Mang sa light materials sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 ang hapon. Mga kabombo, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kahanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Biyernes, no? Pet sa 9 na kita karon sa bulan sang Disyembre, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, mga suki, pila na lamang kaadlaw na bilin kag wow, mag-aabot ng atong sinimadugay na nga ginahulat ang adlaw sang Pasko, the 25th of the month of December 2022. Mga kabombo, no? Pila na lamang kaadlaw we have. This is 6 dias, 16 days to go before Christmas. Yamakon mo na, no? 16 dias na lang, no? 16 days to go before Christmas. Kamusta ang aton siniiya nga preparar? Ang preparasyon, nagapinamangkot kami tugina, ho? Mga sidelights ba na namon sa... Siyempre, kamodera ang amon siniiya nga ginapulo pamangkot. Siyempre, kami amuman no? Kay as much as possible, mag-celebrate makita sa Christmas. Although, ari kami diri at padayon nga mag-servisyo sa inyo. We have also our own families. That is why nagapinamangkot kami tugina ni Bombo and Sindo Sorilla. Kamusta, Miss Jazz, ang ginapamakal para sa Noche Buena, no? Sa tungang gabi balasang Disyembre 24 kamatabok na sa Disyembre 25. Amo na ang amon sining ginhambal ti basta makabugtaw lang kay sa aton sininamataan nga kostumbre kon tradisyon or aton sa Christmas practices, no. Nagabugtaw gid man kita hiya, no. Ginapabugtaw kita sang gamay pa si Bomboan, nagambal siyang ginapabugtaw gid siya ni nanay kay ni tatay niya kag pakaunon. Ti amo makita sina mga kabombo, no? Para rehos makita makarelate kita ti makabugtaw gid kita sina iya bisan nga naka pangtulog da kita no aton siniya nga outfit pangtulog. Although iban nagaano gid ja, nagasuksok gid ja sang bag-o nga bayo, no? Pero kalabanan sa New Year na naiya mga kabombo, no? Sa Christmas bugtaw lang kita, may salu-saluhan kita nga simple pagkaaga. The following day amo na naiyang da medyo bulubongga na mga kabombo is because nati may nanging tradisyon na sa pamilya nga mag-get together and then makahinatagay sa regalo, no? Exchange gifts mga kabombo. Kay sa New Year amo na iya nga grabe ged ang pagsug-alaw naton sang bagong tuig dira na day naghimugasa
no ang mga pagkaon. Although sa mga pamilya yang ati may ikasarang no sa mismo Noche Buena pa lang ya damo-damo na naiya, and they're wearing also new clothes, no, kay ang iba nagapalauli pagka the following day amo na ang Christmas ti December 25, amo na naiya nga magatililipon ng bugos ng pamilya, no. Ang Christmas tree ni Lola kay ni Lolo ti puno sa mga regalo. Ang mga apo nagalululantaw na ara da balang ila siningangala no mga Christmas gifts underneath the Christmas tree. Wow, may mga ano pala, may mga angpaw, no, may mga envelopes nga pula nga nakabutang dra kay ti si Lolo kay si Lola, si nanay kay si tatay naga panghatag, no, bilang regalo sa mga kabataan bisan pa sa mga in-laws, no, sa mga kabataan, sa mga apo, sa apo sa tuhod. Ti I'm sure makarelate ka mo dira, no? Si Miss Jess makarelate gid kay I came from a very huge and big families, no? Damo kami, pulo kami kabilog ti nagano na damo pagid kay nagdamo ang mga apo kag apo sa tuhod. Ti gina look forward ti ginaiyang Christmas, mga kabombo. Kabay pa nga mangin na okay lang kita, importante da okay kita, wala kita sang antos nga balatian, okay gid ang tanan, no, safe ang tanan, maka-get together kita. Para sa ako nyo, solve na ko na iya. Good health, and everybody is present, and everybody is happy, no, kag makadalikyat pauli ang iban, ang iban hindi gid makapauli kay ato sa iba na pungsod, pero okay lang na, no. Subong ya, the world is becoming smaller and smaller, no? Our world is so big, but it becomes smaller and smaller as time passes by. It's because of the high technologies, no, modern technologies, mga kabombo nagagamay na ginang kalibutan, no, ang mga utod ta, mga paryente ta nga ato sa abroad, pwede gid makaupod sa aton siniyang celebration sa Christmas Day through our social media, no, may video call, may Zoom, di makainupdanay sa gyapon with big big TVs, and of course ang inyo sa mga teknolohiya nga pwede gid sila kaupod sa aton bisan virtual lamang, mga kabombo. Pero namin gid nga makapauli, no? That's the very essence of a Christmas. It's a family celebration, just like other people sa bugos na kalibutan, mga kabombo, no? Kaina si Ma'am na Joy Tolentino sa Bombones sa Utubag ug gilamang aton si Bombo International News correspondent from Ukraine. Naghalinto siya kay may linaway aran siya subong sa France. Thank you so much, Ma'am Joy. Kag sa esin nga family dira sa may Isabela, mga kabombo ko sa family sa Nia Abi dito ya sa may Iloilo, kay tumandok siya sa Iloilo. No, kay ina sang aga ti ara man ang aton siniyang nangin Bombo International News correspondent, mga kabombo, no? Kag thrice a day na, mga kabombo. So gina-invite ko, mga kamo, no, to share also your experiences there sa kundiin kamo iyan na hamtang subong pungsod sa bugos sa kalibutan, no? Just give us message, just give us a ring, mga kabombo, no? Para nga ma-accommodate kamo namon, ka maka-share kamo together with your pictures and videos, no, kung paano mag-celebrate sa Christmas ang mga nakilinlain nga rasa sa bugos na kalibutan, mga kabombo, no? Kaga ang amon sin nga treat sa inyo kung gusto ninyo nga mag-share, no, kung ara kamo dira sa pungsod, mga sa iba na pungsod, mga overseas Filipino workers, ang treat namon sa inyo balik, maka-greet kamo early Christmas greetings sa mga nabili ninyo diri nga mga paryente, pamilya diri sa Pinas, mga kabombo, no? Maka-greet ka mo, live pa na iya, makita na inyo sing itsura via Zoom or via our special communication, no? Video call kita, mga kabombo. Makitaan hindi lamang diri sa bugos sa Pilipinas, kundi around the world. That is why we call our segment Christmas Around the World. Piara pa kita sa New Year, to damo kita kung gusto nyo da aber magmensahe lang kamo kay amon kamo i-accommodate, no, parang maka-greet man kamo sa inyo sinyang families. Okay, so advance Merry Christmas, mga kabombo. It's already 16 days to go before Christmas. Before kita magpalawod, before antes kita magbasa sang inyo sinyang mga true to life stories sa ginpadala diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, gina-invite ko man kamo, may mga Christmas kamo nga hindi malipatan, abi. May mga experience kamo
sa bulan sa Disyembre o kung during itself sa Christmas Day, no, may mga previews kamo nga mga experience sa kabuhi na hindi nyo ginmalipatan, why not, no, aber, i-share diri sa kapon lamang, i-email lamang, no, email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. In small letters, again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man nga isulat, no, sa yellow pad, ipadala sa koreo, no, sa post office, i-address sa kapon lamang program, care of, or sa Bombo Radyo Bacolod, care of kapon lamang program, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Pwede man kamo kakadto diri dulo dalikket, no? Butang na kamo sa inyo sa face mask kag idaho diri kay Miss Jaso ang inyo siniya makasaysayan. Why not mga kabombo, i-share ta samtang nga buhi pa kita agon nga mapuslan man bala, no? Kaina ano kita sang masubo nga balita nga ang paborito nato nga si Jovit, no, nga aton siniya nga singer with a very powerful voice. No, nagtaliwan ti sining namon sino maghambal nga sang una, ari pa na di siya. Nanging guest siya naton sa aton sini ito igan nga nga handog, no, handog concert, free t-shirt sa Bombo Radio Philippines one time, no, diri sa may Bacolod sa Mascara Festival. Nanging guest siya naton mga kabombo, ti wala kita na kay balo nga pila after how many years ano na siya, no, mga mapatay na siya, no. Ti amo nang ginatuwag bala ang realidad nga ginatuwag nga wake up call para sa aton nga ang aton si kabuhi malipot lamang, no. So let's make a difference samtang nga ari kita diri sa kalibutan. No man kita, we're not perfect, where imperfect people are perfectly welcome. Mga kabombo, no, hindi kita perfect pero sige lang ang importante sunod kita sa kung anong luyag sa Dios para sa aton to follow His precepts, no, ang iya siniyang mga rules and regulations diri sa kalibutan para nga ti kon bawi o nya kita ti kundi handa kita mga kabombo, no. Ano lang gid katapok sa aton siniyang kabuhi, kamalipot lamang ang kabuhi. It's already a gift from God kung ara ikaw sa 80s, no, sa edad nga 80-90, mga centenarians pati doon bulubudlay na subong kay ang tao subong niya ang maximum nga edad more or less mga 70, 60, no? Early pati si Jovit. He is very young. Kaya mo na mga kabombo nga ti samtang ari kita diri sa kalibutan, no? Enjoy naton Life is still beautiful despite of mga kabombo. That is why nga i-share naton samtang ari pa kita diri sa kalibutan, i-share naton ang aton si makasaysayan agon nga mapuslan man kamakatag sang inspirasyon, no, sa aton sini nga mga kabombo nga nagapamati. Okay? Sige. So again, welcome diri sa aton si pang-Biyernes edisyon sa aton palatuntunan kahapon lamang. Antes man sa tanan nayari man ay mga kabombo ho, ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon. Para gid sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton siniiya nga mga suki. Another nga duet nga ambahanon bala, no? Naging compose sa aton sige pabugal nga local artist si Sir Ed Miraflor Jr. Kahapon aton to gin sa nagligan adlaw, no, ang Someday When I Am King by Sir Ed Miraflor Jr. Subong naman another duet naman, no, siya man ni nag-compose si Sir Edgardo Miraflor Jr., no, kag ang inimbahanon naman naging duet ng Charles Kevin Tan and Alexis Perales. Ang ambahanon 2, duha, dalawa, darwa. Mga kabombo, a beautiful song, isa ka love song, mga kabombo. Kag ato na tuwon during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2016 edition, mga kabombo, ang ambahanon 2. The inspiration behind the song 2 is that I was playing with words and I come up with a statement or with a phrase that says, there's no us minus you. So, there ako nakarealize nga, and there are many ways of writing about love. So why not? It's like more of a mathematical approach. Ang life ko is like a puzzle and we could only be complete if we could find the special someone.
someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of his lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and I together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of his dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and I together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. Our hearts in perfect peace. Come back and make me complete. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So Tell me what's good and forever without the two and I together. What good is me without? what's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Wow, katahom mga kabombo, no? Isa sa mga masterpiece ni Sir Ed Miraflor Jr. Aside from Someday When I Am King, sa diin nga ti isa man ini ka duet, no? Gina-duet man na day Tim De La Rama kag Jasmine Gatoslao. Inan man niya another duet, no? Ang Ambahanon 2, produkto naman niya sa Bombo Music Festival 2016, mga kabombo. Composer Sir Ed Miraflor Jr. kag ang nag-interpret ang duo Charles Kevin Tan and Alexis Perales. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life complete. Tahom, no? What good is the heart without someone to love? Tutuod gid man, no? Anong pulos ang aton si tagipusoon kung wala kita sa may ginahigugmaman? No, heart, it symbolizes love, no? Ang pagpakita, kapagpabatsyag, ang pagbatsyag, no? Sa ginatawag gugma, no? What good is a heart
without someone to love? What good are these arms without someone to hug? Ang aton sini mga kamot, hindi lamang ginatrabaho naton ni adlaw-adlaw nga tanan. Mga kabombo, ginagamit naton adlaw-adlaw nga tanan, pero ang special niya sini nga function is to hug someone. Kabudlay kung wala kita sang special someone nga ihakson, no? Hakson sa aton sini nga duha ka mga kamot. Pwede man lang ang hindi kanya sila nga mga utod ta. No? Special someone man na. Special people in our lives, no? Our families and our friends, our neighbors, no? Nami nga maghinaksanay bala sa tion sang Christmas kag New Year, mga kabombo, no? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you missed? So tell me why ain't got no rhythm, just blue. Who am I? No, there's no us minus you. Wala sang us kun wala you. Di ba ang word us is US, no? So, there's no us minus you. S na lang nakaroon bilin. So, kinanglan namin gidya nga may upod kita. Not necessarily nga tinubyo, nubya, asawa, bana, kundi someone, no, nga mapalangga naton and someone nga ti magaupod sa aton tubtob sa katubtuban, mga kabombo. No? Two, mga kabombo. You're my missing piece, our hearts in perfect beat. Come back and make me complete. Wow ka nami, mga kabombo, no? Sa aton sining mga dear listeners, compose na kamo dira kay diri sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Mga kabombo, kung madala ka mo sa top 15 sa aton si kaugalingon na paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs forever and ever as long as nag-exist kita diri sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Mapabati ang inyo siniiya nga na-compose ng bahanon nga madala sa top 12 rather, no, sa aton siniiya nga Bombo Music Festival. Compose na kamo dira samtang wala pa kita. No, who knows, sa madason nga tuig 2023 ma-pursue na to ng aton situigan nga paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs. Bombo Music Festival, ginapabugal tagin. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabalik kita, anay, buya ako, anay, sa pila ka mga panumdom. Magabalik kita sa aton siniiyang kapon lamang today in history. And of course, ang aton sinipinaka menu, no, ang aton si main menu, ang inyo sining makasaysayan. Pagkatapos, gid lamang sini. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas, kaangay sang France, Switzerland, and Italy, apang naluyaga na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gyapon niyang inyo alagad si Miss Jazz. By the way, sa aton siniiyang nga mga naga-entra sa aton siniiyang promo ang 1-2 Panalo Part 21 na kita mga kabombo, no? 21 ka tuig na ini nga nagapanghatag sang dalagko nga mga papremyo ang aton sining nga promo. Imagine ha, dugay-dugay na gid kag 21 years naman nga nagahimo kita iya sang mga milyonaryo. But silingon sa sining nga tuig mahimuon naman kina nga milyonaryo sa grand draw, no? Sa sining aton sini katapusan last quarter nga promo ang 1-2 Panalo. May ara kita nga daan sa 6 million pesos worth nga papremyo, no? Nationwide mga kabombo. Kag kalakip na diri sabayan sa aton 6 million pesos worth nga cash siyahan, no? Kalakip na diri ang 1 million pesos bilang aton sini nga grand prize mga kabombo. So if you want nga magmangin milyonaryo kamo mga kabombo, no? Himo na kamo subong sa madamong entries kay ongoing pa ang aton siniiyang nga promo mga kabombo kag everyday may nagadaog pa iya nga mga winners naton, daily winners naton. In fact, akon nga lawagon sa liwat ang aton sini nga winner number 2 for today mga kabombo, no? Gin lawag kaina sang kaina sang aga, no? Ni Bombo Daniel Lecciones 11:38, no? So congratulations sa imo sa liwat. Alfie Hilado sang Purok Lubi, Barangay Caridad. Baw ang akon sini kasi Manuayos, taga Syudad Sambago, no? Tuto Alfie Hilado, ikaw ang aton sini nga winner. So you have 6 hours to claim your prizes. So kinahanglan kadto ka diri kay tulo temprano pa man, pero kinahanglan niya ano ka diri, no, hingagaw na. Pero take it easy, no? Maghalong lang gid sa pag-travel. Sa liwat sa kay Toto Alfie Helado sang Purok Lubi, Barangay Caridad, Bago City, ikaw ang aton siniiyang second winner for today. Kuhaan na diri ang imo sa premyo ho, antes pa man nga ma-forfeit ini kay ti anom lamang ka oras ang aton siniginhatag sa imo iyang panahon to claim your prizes, no? Ang iya sini nga proof of purchase nga daan ba ang aton sini nga ginainom gid subong kay perti ka tugnaw diri sa amon ho kay centralized nga daan yung amon sini aircon kag plus pa nga ti gaulan tugnaw man ti nagtugnaw na gid diri sa sulod mga kabombo. So we are drinking coffee, that aroma of coffee. So iya sini gamit proof of purchase Nescafe. So sa liwat Alfie Hilado sang Purok Lubi, Barangay Caridad, Bago City, claim your prizes na. Kagakaina, no, may ara kita sang wala nakahingabot gid. No, amo ni ang budlay kay ang aton siniiyab lang pagdaog, nagdaog na kita pero bangod kay wala kita nakakadto sa natalana nga oras mga kabombo. We allotted enough time for you to claim your prizes, no, 6 hours. So sa mga naga-entra dira, ang isa pagid ka sekreto nga hindi naman sekreto, no? Pamatigig ka mo ya, wala untat kay bisan maglakat ka mo, of course, natural lang na nga may ara kita sa ginakadtuan, no? Maglakat ka mo iya, may ibilin gid ka mo kinanglan nga mamati, no? Agon nga malawagan ang inyong singalan, at least makahibalo ka mo sa gihapon. So kaina na forfeit ang aton sini nga another winner. So we drawn another another winner nga ibulos, no? Naggabot kita sang aton sini iyang another winner, no, bilang bulos sa aton sini nga forfeit nga premyo or na forfeit nga pagdaog sa isa naton ka daily winner. So ari ang aton sini iyang ginbulos ay ho. Congratulations sa imo, John Ray Parcon. John Ray Parcon sang Barangay Panukoy, Bacolod City, no? Ang aton sini iyang nga ginbulos sa winner naton nga na forfeit. So ikaw nang aton sini winner, no? John Ray Parcon.
John Ray Parcon sa Barangay Panukoy, Bacolod City ang iya nga proof of purchase Nescafe. So kwaon mo diri John Ray ang imo siniya nga premyo agud nga makuha nimo ang imo si premyo kag hindi ma-forfeit, no? Ari man lang ikaw diri sa may Bacolod, no? John Ray Parcon sang Barangay Panukoy, Bacolod City, ikaw ang aton silitag bulos nga winner sa winner naton nga wala nakahingabot, no? Wala nakakadto diri on time mga kabombo. So congratulations once again sa kay Alfie Hilados ng Puroklubi, Barangay Caridad, Bago City, and John Ray Parcon sa Barangay Panukoy, Bacolod City. Antes kita magbasa sa inyo siniiyang sulat, ari anay ang pagtuki naton sa isa ka panid sa maragta sa aton siniiyang kalibutan. Let's go this time sa aton sa world history. Mga importante nga mga hitabo, mga kabombo, no? Mga importante nga dates sa mga important people, no? Mga events, no? Nga ara ginakapagtit sa aton siniiyang world history. Kadto kita mga kabombo sa aton siniiyang world history for today, no? Sa kaangay nga petsa. Subong adlaw, Disyembre 9, the same day today, that was 1868. Mga 154 katuig na nakaligan. Uy, kadugay na gali, no? When we say traffic lights, mga kabombo, tuman gigid ka importante. Every day, si Ms. Jazz ga-commute ko, just like you, naga-commute ako. Kag pilaman ka mga areas nga malabyan naton nga may traffic lights, no? Pero sa prangka nga sugilanon, ha, mag-ano lang kuya sang akon siniiyaman nga pananawan. Kung kaisa bala, no? Basta hindi na maghinara-sara sa mga tao, kag hindi lang tuman ka traffic, much better, mas free-flowing ang traffic kung wala sang traffic lights, kag sang mga traffic enforcers, kapiyar ka mo. Sa mga lugar ba nga okay, malangya bala ang dalagan, kag hindi man niya siling nga grabe gid ang nagalalabay nga mga biyahero, mga traffico sa aton sini nga major thoroughfares, no, sa aton sini nga diri sa particularly diri sa may syudad sa Bacolod, no. Mas free flowing ang paglabay naton sa mga lugar nga wala sang traffic enforcers, kag wala sang traffic lights. Pero syempre kinahanglan gid niya ang rason ko nga may traffic lights kita. So kinahanglan gid ni in order nga mangin order man ang dalagan sa lakat sang traffic sa aton siniiya nga mga lugar, no. Pasalamat kita kay may traffic lights. Ako niya man lang ni mga side lights, no, kag sa nasiling ko na gani naga-commute ako every day. So damo kita malabyan nga malugar nga may traffic lights. Kaya pagay ko kay isang tag 199 ang paghulat. I just wonder. Pero sige lang, wala makita sa imaluan sa ginatuwag lang nga mga rules and regulations sa traffic. So, ara na yan sa ilaya ang renda, no? Makontrolar nila ang pagdalagan sang trafiko diri sa aton nga tagsa ka mga lugar, no? So, speaking about traffic lights, mga kabombo, you know what? Today, no? 154 na ang katuig na kaligad nga pinakauna nga traffic lights sa bugos sa kalibutan, na very first traffic lights around the world nga gin-install, mga kabombo, ginbutang, ginusar. Subot silingon 154 na kita yung nag-ausar sa traffic lights, no? Gin-install sa gwa inipaya, ay kabongga, no? Special gid sila ya. Sa gwa pa iniya sang palasyo sang Westminster, no? Sa London, sa England. Dito gid una gininstalan, dito gid una na kausar sa ginatuwag nga traffic lights. That was December 9 of the same date today, 1868, no? The very first traffic lights are installed outside the Palace of Westminster in London, resembling railway signals, no? They use semaphore arms and are illuminated at night by red and green gas lamps, mga kabombo. When we say traffic lights, no? Traffic lights, pwede man siya matawag nga traffic signals, pwede man siya matawag nga stoplights or robots. As they are known in South Africa. Panawag gali isang traffic lights dito sa South Africa.
sa mga tumandok robots, mga kabombo. Naga-signal, no? Naga-signal nga device nga ginaposisyon sa mga road intersections, mga kabombo, sa mga pedestrian crossings, kag iban pagin nga mga lugar, mga locations, agud nga makontrolar ang flow sang trafiko, mga kabombo. Kag sa nasiling na naton ang very first nga traffic lights, no? Ang aton siniya nga maragtas diri. Ang kahapon lamang sa traffic lights, no? Ang world's first traffic light, ang manually operated gas-lit signal agin install dito sa may London. That was December of 1868, the same day today, December 9. Pero abi ninyo mga kabombo, pagkatapos to bala, pagkatapos di gin-install siya sa sang Westminster sa London, ang first gid nga traffic light nga ginusara sa bugos sa kalibutan, no? After a month, no? Less than a month gani, mga kabombo, ahay, naglupok. This very first traffic lights installed for the very first area dito sa London, it exploded less than a month after it was implemented. Ahay, tayo hindi pa wala pa na wala pa bala na perfect mga kabombo. As time passes by, sa kada muuna sang tinuig, mga 150 plus na gani, 150 plus na ang nakaligad, subungan ti mga traffic lights yan, nami na gid, no? Mga kabombo, no? So, naglupok ini mga kabombo after it was implemented, injuring its policeman operator. Ahay kay may nag-operar pa sa aton sa very first traffic lights agin install dito sa London. Ang police nga nag-operar, no? Ay nasamaran kay naglupok ang amo nga very first nga traffic light nga na-install sa bugos sa kalibutan. Sino ang ginakilala nga taghimo or inventor sa traffic lights, mga kabombo? Ini siya amo ang taga Chicago sa Illinois sa Estados Unidos. Ang American inventor nga si Ernest Serene, mga kabombo, from Chicago, no? He patented the very first automatic traffic control system sa tong 1910. Kag ini ang nag-usar sang words nga stop kag proceed, mga kabombo. Although neither word was illuminated, no? 1910 pa lang yagali, mga kabombo, no? Sang pagkatapos sang gin-install abi, nag-abot ang tuig 1910, mga kabombo. No, si Ernest Serene sa Chicago, amo ang nag-patent sang first automated traffic control system, mga kabombo. Kag nag-usa ini siya sang termino nga stop and proceed. Ang traffic lights, mga kabombo, suno sa iya siniya nga kahapon lamang, sa iya sini nga maragtas, no? Traffic lights follow a universal color. As we all know, ang universal color code nga naga-alternate, no? Right of way accorded to users with a sequence of illuminating lamps or LEDs or LEDs or the three standard colors, mga kabombo. Of course, para sa aton sa bagong henerasyon, no? For your information, FYI, ang green light, no? Amo ang pag-allow na to proceed sa traffic, no? Sa direksyon nga kadtuan sini, no? Ang green light, go, meaning go. Ang red light, mga kabombo, of course, prohibits any traffic from proceeding. Stoplight, no? Kag yara pagin, mga kabombo, ang amber light nga amo na nasubong ang orange light or yellow light, naga-warning na, nagahatag sang signal sa mga biyahero, no? Nga about to change na to red, no? Sa, like for example, ang green light, sige pang traffic. Once nga mag-orange na, you have to stop. Pero kalabanan, may nagaka-aksidente because they are, no, ginahingagaw nila. No, bisan nga orange ng light, meaning ga signal na nga red na, nagahiningagaw pa, mga kabombo. That is why ang mga aksidente sa dalan ti amo na kalabanan, mga kabombo, no? So that's the simple history
of our traffic lights. At least nakaibalo kita mga kabombo nga dito iya sa London, England, una agin install very first traffic lights nga ginusar kag install mga kabombo sa aton siniya nga bugos sa kalibutan, hindi sa Pilipinas, hindi sa Amerika, kundi dito sa London, England. That was December 9, 1868, 154 years ago. May ara kita sa nibaluan mga kabombo, no? FYI, labi na gid sa mga bagong henerasyon. By the way, antes ng tanan, antes kita magbasa sa aton sini nga sulat, yari anay ho ang aton sini iya nga Pampagood Vibes, ang aton sini nga Afternoon Delight, ang one-of-a-kind video presentation sa Bombo Radio Philippines, our family here, and of course sa mga nagpaambit sa ila sini nga mga hindi malipatan nga mga Christmas photographs and videos, aton inilantawon sa liwat. Ang ambahanon nga O Pasko na, no, amo ni siyang background sa aton sini nga special presentation, What is really Christmas? This is it, mga kabombo. Take it away. Bombo, Mike. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasanggang, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Pagkain! Laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama. Nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o
ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, oh, mas maligayang Pasko. Anong saya, ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! Tuman ka heartwarming mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga special video o Pasko na, no? From our family to yours, Bombo Radio family, o diri sa amon mga kabombo, advance Merry Christmas. We have only 16 days to go before Christmas. Dali na lang gid mga kabombo, no? Pero antes pa man sang Christmas, di pa dahil kita sa pagmabuhi. Hindi sila nga ti daw amo na lang na ang aton siniiya gina escoher. Escoher, no? Pero ti ang aton diriya pa dahil kita sa pagmabuhi, no, nagaserbi lang ang aton siniiya nga Christmas spirit bilang aton sining inspirasyon, mga kabombo, no? Sa mga maluyag dira bala magpadala sa ila siniiya nga mga eksperyensya sa kabuhi during Christmas, pwede kamuya kapadala, no? I-email lang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Kag pwede man ipadala pinaagi sa yellow pad, i-address sa kahapon lamang program. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Yari na mga kabombong aton siniiya nga sulat sa sininga hapon, ang aton sininga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Sir Ram. Si Sir Ram is 47 years old, bao akasimanwa ko pagidho, taga Bagos City. Si Sir Ram, ay sinikasaysay niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati. Sa imo sinipalatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Ram and I'm 47 years old. Yari kami dire, Miss Jazz, nagapuyo sa syudad sang Bago. Ang akong sinikasaysayan, Miss Jazz, siguro daw kaangay man sa iban balang nga, ti makarelate gid sa mga mag-asawa. Binagid kun ang imo sa partner, no, ang ato iya sa luwasang pungsod. Bali suli kami sa akon siniiya nga asawa, Miss Jazz. Hindi ko lang hingadlan abi, no, ang akon siniiya asawa. Suli kami kay sa tudtod lang ako una ang nagplano sadto nga magtrabaho sa abroad. Kay no choice kami sa akon siniiya wife kundi bangod kay kinahanglan gid kay ang amon sini nga apat ka mga kabataan para nga matagan man sila namon sa nga maayo man nga buwas damlag Pero bangod kay nagka-problema ako, Miss Jazz, sa akon siniiya nga health. Kag dito na nga ang akon sini nga wife, no, nag-take sang challenge. Kag ginambalan niya ko nga kung pwede ikaw lang ikaw bantay sa aton sa mga kabataan. Kay ako ya ang may dako nga tsansa na magpa-abroad. Kaya sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, ang wife ko, is, ini siya, Miss Jazz, ng Arab lang, may isa ini siya ka commerce graduate, kag ang nagapangita sa to nga sudlan niya sa office mo. Why gid siya problema, kay may know-how gid siya, Miss Jazz.
rason man nga ti gin grab niya ang opportunity. Para sa akon, medyo alang-alang ako that time kay kung sa ano pa Miss Jess na alang-alang ako sa akon sining responsibilidad bala sa mga kabataan. Although, ara man ang akon sing mother-in-law nga ari sa amon sini iya nga balay naga-estara. Ang akon sini iya nga mga kabataan Miss Jess, very close gid sa ila sini iya nga iloy. Ang akon sini asawa paglakat dito na nga daan niya problemado na. Grabe gid ang hibi sa amon si mga kabataan. Ti ako naman Miss Jess, wala kami sa nasiling ko na wala kami choice para manini sa ila kag supposedly ako mo galing kay nagka-problema, hindi pwede mapilit, hindi pwede. So ang pwede amo sad tong akon sining wife. So sa kaluoy sang Dios nakalakat ang akon sining asawa. Kag sa prangkang sugilanon, okay ang dalagan sa amon si pagpangabuhi. Plus pangati ako diri ang ginkadlukan ko nga pati sa mga kabataan ko. Mga butanan, okay gid ko, pasalamat ako sa asawa ko kay ti siya niya Miss Jess ang ang disciplinarian. Ako yati kung sa ano pa ang mga kabataan ko, pag gusto gid sila sa akon kay hindi ako stricto. So suli naman kami sa gyapon sang wife ko nga instead nga ako ang mangin strict, siya ang nangin stricto. Ako naman niya ti okay lang no kung mangakig ko ti laka man lang pang wife ko to Miss Jess tili pero tigri-tigrihon to ya rason man nga nagakurog tong amon si makabataan sa iya. Ti nagdulot ged nangin butana ng amon si makabataan no. Ang akon sining kamanghuran that time ti tuman pa ka gamay. Salamat ako sa akon si mother-in-law ang mother sa akon sining iyang wife. So both silingon Miss Jess nami man ang dalagan sa amo sing pagpangabuhi that time. Kag ti syempre Miss Jess ang amo sing handom ngati maka bulig-bulig sa amo sini iya nga mga galastuhon. Ti okay gid ang akon sini nga asawa. O galing Miss Jess ang nagka-problema ini siya sa iya man nga health. More or less ay sini pagtinar didto mga 3 man lang katuig. Kag nagdesisyon kami nga magpauli na siya. Kay daw hindi man siya bala Miss Jess able kay ang iya sini nga mga mata nga kinahanglan niya gid sa iya sini trabaho kay ara siya sa office. Di kinahanglan niya gid magpauli na kay nagka-diferensya ang iya sini nga mga mata. Although na daw na na correct man pero hindi na gid amo no kag damo nga mga instansya nga apektado na ang pagtrabaho sa akon sing asawa bangod kay hindi na siya maayo makakita kag she was that time dealing with the small numbers no sa ila sining office ti nabudlayan na gid siya mismo Miss Jess that time ang naghambal sa akon nga ti mapuli na lang ako dira sa prangka nga sugilano Miss Jess ang amon sini gintukod nga balay ti padayon pa ini tubtob sa karon padayon pa ini ginahulog-hulugan namon amon sini iya nga house and lot. Kaya mo ang isa sang amon sini nga problema sang pagbalik na niya diri sa Pilipinas abi kay ti for good na nga hindi na to siya kay hindi na siya bali able gid no nga amo gina nga just like before. So amo nang amon sini nga problema hasta sa subong. Kaya mo na Miss Jess ang pag-abot sang akon si asawa ti lipay man ang tanan labi na gid ang akon si makabataan ug galing kay ti ari na nagsugod ang amon sini nga problema kung diin kami makuha sa amon sin iya magdalastuhon, mga balayran, sa amon sin kuha nga balay kag duta, kag ang basic needs sa mga kabataan Miss Jess nangita ako sang trabaho. Kang akon si asawa amo man. Ti ara man na amon sin iya nga ang iya sin Iloy, akon si mother-in-law, ipadayon ang amon sin iya nga pagpangabuhi. Una-una, nabudlayan gid ako Miss Jess kay una naman siya pangita sang trabaho. Dira siya sa may Bacolod, nakapangita na siya sa isa ka lending company, ara siya sa may admin, ara siya nakatrabaho dira Miss Jess. Ti okay gid. Sa uli Miss Jess ang dugay-dugay na nga wala pa ko gyapon ay abiyan nakapangita sang trabaho. Nangin problema diri ko na hisayran sa akon sing asawa nga daw naglain ang yasin nga pagtamod sa akon. Ara bala Miss Jess nga daw masamiya na lang ako ya ginahikay-hikayan.
Kaya sa subong Miss Jazz, samtang nga nagasulat ako, wala pagid ko nakapangita sang trabaho. Hindi lang ako nalamian, bala Miss Jazz, nga rason nga nagsulat ako, kay gusto ko mag-pour out man sa akon siniya nga nagalain ang akon si buot sa asawa ko. Ara bala Miss Jazz, bangod kay ti, siya na ang provider namon, siya na ang nagatrabaho, ako yung wala. Though, hindi na bala amo Miss Jazz sa iya sininga pagtratar sa ako. Unlike before nga ti, sang trabaho pa man ako diri, kag naguntat ng tugani Miss Jazz, kay ti nagkadto ko sa Manila, kag nag-process kung tani sa akon si papeles nga magkatrabaho sa luwas ng pungsod, o galing kay ti sa akon si medical exam nagka-problema, at ti amo na eventually nga siya, ang akon si wife, amo ang nakalakat. Ti asa subong Miss Jazz, ti ang papel ko sa sulod sang balay, sang wala pa siya, nanay kag tatay, thanks sa akon siniya nga mother-in-law. Pero sang pag-abot niya, amo manggihapon Miss Jazz, sambot anga daw ka bugat lang gid sang ano sa akon niya, nga wala pagi kuya kapangita sang trabaho sa prangka nga Sugilano Miss Jazz. Pareho kami na sang asawa ko, kag nakita na kami dira sa may Bacolod, nagakuha kami sang kurso nga komersyo. Adungan man kami abi nga Miss Jazz ya graduate, amo nang rason ko nga angati sang uli nagluyagay kami. Isang uli Miss Jazz amo na kuntani ako na siya ginsudlan ang yasin gin-applyan nga trabaho sa abroad, o galing kay nagka-problema ako, ti siya way problema kay ti knowledgeable siya, rason man nga nakagwa siya kag asal to siya 3 ka tuig nga nagtrabaho abi didto. Kaya mo na karon Miss Jazz ang akon sini nga problema, no? Gusto ko lang magpautwas nga hindi na gid amo ang yasin iya nga pagtratar sa akon. Nasakitan ako sa mga gestures na bala Miss Jazz. Di ako naman niya, akong kaisa bilang isa ka lalaki, kag supposedly padre de pamilya, nagaka-apektuhan ang akon siniya Miss Jazz nga pagkatawo bilang bana man kag bilang padre de pamilya. Amo nang rason ko nga angati at sa subong, grabe gid ang pagpangita ko sa trabaho. O galing Miss Jazz kung kaisa nagakabugto ang akon siniya nga pag-intende sa asawa ko. Nga daw amo na ginaabi ang iya siniya pagtanaw sa akon, na pigawan na gid siya sa akon Miss Jazz. Sa prangka nga Sugilano Miss Jazz, first time ko ni nga ginpautwas kay wala gid ko ni sang may ginhambalan, wala siya mismo, wala ko man siya ginhambalan, wala ko gin prangka asawa ko kay hindi ko gusto bala Miss Jazz nga magka-conflict kami. I'm so thankful gani kay ti siya ay ang nagatrabaho. Ug galing may mga ginahimo siya nga para sa akon, sobra naman. Kag nagakaigo man ang akon sa ego bilang isa ka bana, bilang isa ka lalaki, kag padre de pamilya. Of course, Miss Jazz, I'm thankful and grateful at ara siya na kung mas lain pa siguro kung duha kami wala trabaho. Pero kung tani madumduman sa asawa ko nga bana niya ko, kag hindi niya man ko abi pagtami-tamihon Sa nasiling ko na Miss Jazz ka ang akon personalidad, hindi ko mahilig away. Cool gid kuya katama, rason man nga makabataan ko ganit daw nagasalig man sa akon sini nga pagka-cool nga tatay. Pero kung kaisa Miss Jazz nga nagakaabusuhan. Miss Jazz, paano ko ni hambalon ang asawa ko nga hindi man siya ma-hurt? Kaya nakulbaan ko ba sila magka-problema kag mambal siya nga, hindi na lang ko yung magtrabaho, ay ikaw da trabaho, kay imo niya papel bilang padre de pamilya. Ang akong si Miss Jazz nga pangayo sang laygay, amo ni, anong buhaton ko nga mapautwas ko man sa asawa ko, nga daw, hindi na gid amo ang yan siniginahimo sa akon. Paliugatagi ako sang laygay, Miss Jazz, no, ang tagpadala si Ram. Ram is 47 years old, sang syudad, sang Bago. You know what? Sa aton sinipag-asawahay, mga kabombo, bisan ano pagka-moderno sang panahon that we are all equal footing, no? Ang asawa kag bana, kung anong mahimo sang bana, mahimo naman subong sa asawa, no? Hindi lang silingati siya kay lalaki lang amo na iya, siya lang na makahimo. So subong ya ang voice of us women, no? Tunog na gidya. Kaya we are also being protected sa mga layi, no, sa bahin sang aton sini nga pagkababayi, no, ang aton si pagka women
And of course, ang kabataan man, children, no, ti may layi na yang nagaano sa aton di sini nga mga diretsyo, no. Pero sa sulod sang balay, mga kabombo, no, let us always remember nga bisan parerehos na kita, no, may voice man ang asawa, may voice ang bana, no. Pero let us always remember nga sa aton siniya nga ano bala nga kultura nga ang mag-asawaya ang lalaki ginaiya, no, amo ang pangibabaw, no, sa pag-asawahay. Although ang lalaki hindi man magmangin abusive nga daw wala nagijaya tingog ang asawa ya kay iya na lang tanan, no, kag under the sayang ya siniya nga asawa, no. Ang aton lang diri nga ti ng masculinity nga ginatawag, ang padre de pamilya ya ibutang ginasaya sa pedestal, no, ang bana kag ang tatay butang ginasaya sa pedestal kay ti amo nang aton siniya nga kultura din sa Pilipinas mo, no. Ang bana ya siya ginaya nagapanguna and siya ginaya ang provider of the family, padre de pamilya. Next ang asawa, ara lang yan ang asawa, no. I'm sure ang mga ano diri mga kababayenhan nga grabe gid jang ma-disagree sa akon. Pero ti amo niya ang gusto sa Dios sa aton, no. Husbands, love your wives. And dala na da ang pagrespeto kag tanan-tanan kag ang asawa amo man, no. Pero sa inyo, no, sa inyo abi Ram kag sa asawa mo, daw suli tuod, no. Daw ikaw ya ang ginahimo nga daw under the saya ka sa asawa mo. Well, since we're running out of time, ang imo dira nga pamangkot kung paano mo na ma-share. You know what, ang isa sa mga ingrediente, no, importante nga, one of the important ingredients of a successful marriage is the transparency, no, sa inyo nga duwa. Wala dapat sa maitago. So, buot silingon, ang imo sa problema, wala na sang liwan nga makasabat sina ang imo sini nga asawa, no. Kalain baya nga may ginatago kada gali nga kalain sa buot sa asawa mo. You should be one, no. Kinahanglan wala na iya, hindi na pagpadugayan pa kay eventually kung amo na ti mangin problema ginana, no. Kagkabay pa nga ti maka-intindi ang asawa mo nga basi bala pila ka adlaw arab lang naglabot sa punto nga okay lang ang bana ko day ara sa balay ako di ti kung ano di ang gusto mo pero let us always remember mga asawa ha, ang aton siniya pagtanaw sa bana tiya sila ginadaya, no, ang aton siniya pagtahod, pagrespeto, sila ginadaya kati sila ang padre de pamilya, no, mga kabombo. So kabay pa nga pinaagis sa lang gid maayo nga pag inistoryahanay, no, kay I'm sure you're just a cool guy, no, imo sinang personalidad ti hindi ka mahilig magpangaway ti istoryahon mo siya, no. Have a heart-to-heart talk with your wife, kag prangkahon mo siya paano na may baluan nga nagalain nagli ang buot mo daya ka daw gina tami-tami mo lang siya daw gina under desire mo siya hambalon mo siya nga daw amo ni ang ginahimo mo sa akon, ho, hindi ko na namian, amo ko na sa bana ko, no. I'm sure makarelate ka, hindi ko yahan na namian sa ginahimo mo ni sa akon, no. Amo na kinahanglan free flowing ang communication, no. Ang transparency bala kay duwa ka muna dapat ya mo, no, sa through thick and thin duwa ka muna. So kinahanglan ti mag heart to heart talk ka sa imo sing wife ka para may baluan niya nga ti hindi naman amo ang ginahimo niya sa imo, no. Bilang respeto na lang, no, sa imo bilang iya sini nga husband, iya sini nga spouse, no. Kag bilang respeto man kasi ikaw ang amay sang inyo sini nga mga kabataan. Open, there should always be an open communication sa mag-asawa para nga as early, no, kung may mga problema, may lainay buot, no, masettle, hindi na pagpabwasan pa kay budlay na eventually, no, mangin conflict ina kaga wala kita sang we're not wala kita naghambal nga ti gusto tayo binulagay kamo dira pero amo na as early as this para mapahilayo bala ang pagdako sang problema. Communication is the key, mga kabombo, sa pag-asawahay. So wala kita sa panahon, mga kabombo, it's bye-bye time na, but before that ari-ana yung aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Sir Ram sang Bago City, thank you so much. Padala man kamo sa inyo si makasaysayan.
Yan ay makabombong aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Mark chapter 8 verse 36 that nagahambal. For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Wake up call para sa aton. Manggad. Okay, get, no? Dili sa kalibutan, poder, no? Power. Ang 3 Gs bala, no? Kung maamo na. Pero aton dumdumon nga pagbawi sa Diyos sa aton, pagpugday ta, pagkapatay ta. Wala gi kita sa may idalon dira, no? Kag kun ano man ang aton siniiyang nga mga fame, no? Nga gina-enjoy sa karon, hindi ni naton mabaylo sa aton siniiyang nga life eternity sa ginatawag, no? For what shall it profit a man if he shall gain the whole world yet loses his own soul? Isa ka wake up call, mga kabombo. At hindi iniyang aton sing pangabuhi dis kalibutan, we're just pilgrims here. Umalagi lamang kita diri, ang importante ang aton sini nga kabuhi sa pihak nga kinabuhi. O pasalamat kita sa aton siniiyang nga mga manggad, no, ang aton siniiyang nga fame, no, ang aton siya fortune, pero hindi kabay pa nga hindi ini amo ang maga-dirihir sa aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan. Ang importante daya nga kung papatay kita, din kita makadto. That's the very important message sa sini nga dinalan mga kabombo, no? Anong tama lang na ang aton siniya pagka-famous kon mapatay ta didto tayo sa naga-indakal nga kalayo, I hope. No, sa piyak nga kinabuhi, that's eternity. Wala na sa katapusan pa, no? Magpangabuhi lang kita diri sa kalibutan ng sang insakto, para nga maglakat kita sa piyak nga kinabuhi didto tiya upod sa aton siniya nga mahal nga makaako ang Dios. Nakita sa panahon is bye-bye time na inisagapon nyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. O sige, maano na lang ko, Bombo Mike, ready ka pa dra? Okay. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Una nga hatag. 100. Hari pagin. 200. Isa pa. 300. Hari pagin. 400. Last na lang. 500 peso. Okay. And yari ang balde nga may unod nga grocery. Salamat. Ako si Jimmy Abilino sang Barangay Singkang Airport. Nagdaog sang 500 pesos kag 500 na grocery. Damogin salamat sa Bombo Radio kag Star FM. Bakal ko ni sing grocery kag bakal ko maintenance. Sa Barangay Singkang, maginta na mo sang promo sang Bombo kay sigurado magdaog mo. Basta radio, Bombo, number 1. Number 1, Star FM is all for you. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri nagin construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtob 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini. No? Antes man kita iya pamati sa aton si matahom nga drama, yari anay ang aton si Pag Award sa aton sini iya isa sa mga daily winners naton for today, December 9, 2022. Without much ado, arigla pakilala ko sa inyo ang aton sining winner, si Mr. Alfie Lado sang Purok Lubi, Barangay Caridad, Bago City. Alfie, good afternoon. May ngapon. Aha. By the way, magapamangkot, single or may asawa na? Single pa. Habang single? Bilang? 5'8". Oh, may 5'8 versus 4'11. O, doon ka okay man lang. Anyway, mga kabombo, no? Without much ado, kay, by the way, ginawag kakainan ni Bombo Daniel Lecciones mga alas 11:38. Ikaw gina nakapamati? Yeah. Yes. Ikaw gina kapamati? While driving. Ha? While driving. Okay. Anong trabaho ni Alfie? Actually, population worker ko sa sa Capitol, sa Lagon. Sa sa PAPDEV division. Din ka sa nabatian mo nga ginawag imong singangalan. Drive ko motor sa PSB. Ay, okay. So doon Salvador Benedicto, sa Salvador Benedicto pa. Yes. Tapos nagburhot ka di. Actually ginapo ko tanay galing kay sige ulan, sige mo ko pasilong. Abtang ko 6 hours ang ulat. Ginawa ko makadali-dali. Basta ako sa mga kuan Ahay. Kaya muna kayo bisa nagabinubo ang ulan sa gwa. Dili nagabubo man pa premyo, no? So, without much ado, Alfie, ari nang imo si una nga premyo worth 1,000 pesos ini. Ang 500 pesos cash. Are you ready? Yes, I am. Okay.
Una nga hatag. 100, Ika-2. 200, Ika-3. 300, Ika-4. 400, Ika-5. 500. Di ng 500 pesos ni Alfie? Ari na. Okay. Yan hon nga by the way imo siya 500. Well, siguro ibakal nasudan kag pangdugang-dugang sa mga needs naman sa balaya. Gasolina. Aha. Kaya mga butanan nga bata idaho kay nanay yung kasi Yes. single ka mo. Oh. By the way, may girlfriend. Go welcome. Nga premyo. Ari ang imo sini iyang isa ka balde, no, sang Orocan worth 500 pesos man nga groceries. O kita mo na ang hambal mo to gina may pampagwapo pa. Ma plus gwapo pag ikaw kay mga kabombo gwapo siya no, di ba la? Agree? Ha? Abi pakita abi. Ang imo sini nga pagkagwapo. Abi ang malanao kay ako. Oh, see? Gina-joke ko lang ni si Alfie kaya daw ginakulbaan pa siya kuno kag medyo daw ba first time o tisingali pag ginay mo sining balde nga worth 500 pesos nga groceries ano man balo man diri Ino yung damo nga salamat no sa Bombo Radio nga nagpatigayon sa sining raffle kabay nga madamo pagid ang inyong mabuligan. So Merry Christmas. Thank you. Sige. Basta Radyo Bombo number 1. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio! Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ote, manira na lata tiyangge, Tagoy? Hindi. May napinsaran ako nga paagi matan. Ano nga paagi, Tagoy? Kinanglan nga makaibalo ako sa ila plano. Kinanglan ko nga mag-spy sa ila. Ano ka makaspay sa ila? Kaya hindi ka gani makapalapit sa ila, tiyangge. Ay isila na iya sa akon. Nakaspy ko gani sa garison sa hapon sa una. Kag ang taktika sa hapon sa una, amo mo nagyapon ang gamiton ko. Nano na nga taktika, Tagoy? Kita ka na sang sako ngayon na, oh. Masulod ko dira para hakwaton Manila ko. Tanawa lang matana, tanawa lang. Kung sa ano ako makasulod sa ibabaw, nga hindi ako nila makita. Nakatigayon din si Tagoy sa pagsulot sa sako. Gintabunan niya ialawas ang dahon sa saging. Sixto, ara pang isa ka sako. Ipasulod pa ninyo ina sa balay. Ipasaka diri.
buhat ba? Ato na. Nakasulod gid si Tagoy sa ibabaw. Arin ako sa sulod sa balay ni Baricoson. Wala sa makaibalo nga arin ako dire sa ila balay. Baw, kadamo sa saging ba? Hilaw pa nga mga saging, ho? Uy, ba? Nagapalapit. Calvina, amoy ning saging nga naghalin sa mursya. Mursa pag di nihalin. Maayo, kay pulos dalag ko. Sa pilakadlaw, luto na ini mo. Lantawon ko lang kung may mabakal pa kay buklan. Basi magsiling si Tio Tagoy nga sunod-sunuran ta. Sinapak mo man ang buklan nga ina. Abaw. Pasalamat ka lang kay hindi ako makabalo sa imo. Uy, abaw. Aray mo ba tiis nga daw? Sus! Ang ugat sa iya batiis, oh. Ang iya barikos. Do sa lago kadalag ko. Abi, himilon ko ining saging. Hindi. Ginkakap ni Barikoson ang saging. Halala, basi pati ako makapkapan niya. Hindi. Ay! Huling! Nga, Calvina? Hindi bala ang saging kun hilaw, matiga? Ang saging nga iniya daw latoy, daw talong. Oo, Calvina. Tigaan akong hilaw. Hika pa bala. Bebe. Hindi. Ano ni? Ay! Tuod, no? Daw laing nga saging inihaw? Ay! Hala! Ano to man? Dumay naglisik! Hindi. Mabistog ko sa nimo. Mabistog ako. Mabistog ko. Junior, hindi magbato, ha? Hindi gid magbato. Kabalo na ko sa ngimuon ko. Ang kamot ko na lang ang itaya ko. Ay! Nano niya klase sang saging man? Siling dalag ko. Gali kay gamay sa idalom? Ay! Daw amo ini kadako sang iya ni buklan mo. Daw tudlo lang kadako? Hindi. Bahugan hikayan pa ako sang wala sang uyaw. Wala sa kabalo nga tudlo ko lang matuod na. Buwas ko na lang nga karon ang mga saging nga ini. Para nga makita ako kung ano kadalag ko ang unod. Ang maayo pa, Tia Alvina. I-display na lang natin sa guang saging nga ini. Bisan hilaw. Hulat to na lang natin nga maluto, para makibot si buklan nga madamo gali kita sang saging. Kag luto na. Kag para maanad ang tao nga diri mabakal, kay sa una pa lang nga adlaw, ihatag ko na nga libre sa ila tanan. Hala. Matan, kinanglan kong bulig mo. Nga, Tio Tagoy? Kabalo ka matan, mga tagsang saging buwas si Barikoson, libre, wala bayad.
Kagkabalo ka bala nga ang gusto ni Baricoson amo nga tumbahon ako? Ngaw, nano na siya NPA? Hindi nang but ko silingon ha. Gusto ni Baricoson nga putuhon ang aton nga negosyo. Kag mahimo ako sa pagi para makabalo sa iya. Ano nga package, Tagoy? Amo niyo, buwas, malakad ka to sila ha. Makaong ka to sang saging. Kag mapakuno-kuno ka nga gaubo. Kay ti, may hilo ang ilang saging mo. Oo pero basi kon makabalo si Chalvina, ha? Amo na gani, nga sekretuhon talang. Ha? Man ang lalaki nga pareho sa ato niya, dapat magugpong kita. Ati, sige. Pero, ang bayranay, sigurohon tanay, ah. Nga gusto mong bayad daw? Pila ang gusto mo? Bisan, 50 pesos lang, ah. Ati, okay? Isa pa, hindi man lang ikaw ang konsabo ko, madamo pa. Kagpatod, makibot gid si Baricoson buwas. Ara na. Gina-display ng di Baricoson kaguling ang ilasaging nga luto na Aba, puro yelo ba? Kadamo sa nagapili, ho? Kadamo tao, puro nagahipos lang sila. Pili na! Pili na kamo! Kag ang inyo mapilian, inyo lang! Alvina, oy, saka si Pera. Alvina, pare man ang ako no ah. Duha ka sipe. Ako no iso ka si Pera. Tuwan niya nga wala ni bayan? Aba, do hindi pa siya magpati nga libre eh. Oo, wala inibayad. Padya ka ini sa inyo. Kay man, maayo ka mo nga manog utang. Hindi pareho sa iban nga manog tunto. Amon na, nga wala kuya ginatubuan sang bukol. Ate, oo, barikos lang. Sige na, pili na kamo. Pili na. Kaon kamo sa saging nga perte katamis. Nga daw kalamay. Sige lang, Baricoson. Imo subong. Pero ako naman karon sadya ginipro. O, ara na siya. Oh, matan. Nga nga bag-o ka lang, haw? Pungko na, ka magkaon na sa saging. Baw, dayon ng pungko di matano. Kang magkaon sa saging, nga daw sa amo. Oh. Ti man, kundi wala sa may nagbakal kay Tagoy. Ginalangawan ang yasaging. Kay tungod, nagpakaon ako sa ila sang libre. Kag hindi na sila magbakal kay Tagoy. Oh, matan? Naano ka? Kalain sa sulok-sulok ko. Nagapalang dulamang panulo ko. Dalayo ko sa balay. Kaya mapatay ko. Oh, Diyos ko!
Nagalaway si Matan kayo? Chalbina, naglain man ang pamatsyag sang iban nga nagkaon ho. Ang negro, nagputi na. Mapatay na gid ko. Dalahan niyo ko sa ospital. O Diyos ko, Chalbina, anong buhaton ta? Ay, matan. Naglain gid ang pamatyag mo, haw? Hoy, pero kailan ko to ba? Para nga masuka ko sang saging. Ay, abahuling! Wala na sa nagabakal sa aton saging. Kay ang tanan nga nagbakal, nagsululuka. Siling nila ang imo saging. May bulong kuno. Nagkaon man ako sa saging, pero wala man niya nagsakit ang akon tiyan, haw? Ambot man ganit, Chay, Bahuling! Mapirdigin kita sini! Mapirdigin kita! Wala! Chalvina! Dito naman sila nagbakal kay Chotagoy, ho? O sige mga suki. Pili na kamo. Bakal na kamo sang saging nga tamis. Kaglabaw sa tanan, wala hilo. Ang wala sang nguya nga buklan? Ginakalipay niya ang natabo sa akon? Ha? May ilang? Makabalos kina ako sa imo sa pila ka adlaw. Nakita mo na? Nakita mo na, Matan? Basta gani ako ang magdiskarte, wala na isang palso. To, tanawa, Tanawa ang ila saging. Ginadamog na lang nila sa baboy. Hindi na siya magbaligya, manperdi na. Pero kita giyapon ang nabilin nga manugbaligya saging. Ay, na lang dira ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio! Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pilas Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyo mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali.
Bahin sa nagligad, nahibalaan ninong Danilo nga na-recruit sang hindi maayo nga grupo si Brad. Apang maayo lang ka natukiban sa mga pulis ang hideout sang amo nga grupo. Kag ginraid nila ini. Kag si Brad naman, naparehab, kag may tsansa pa nga mag-ayo. Diri sini nga bahin mapadayo lang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Tingwao na to niya mag-ayo pa si Brad sa rehab. Sikreto ining nakuha ko nga info halin sa mga pulis, Miriam. Gani hindi mo ini pag ipanugid-sugid kay bisan sino, ha? Apang anong ginabuhat nila, Danilo? Ano na lang ang ginabuhat sa mga pulis? Ginabuhat nila ang ila katungdanan. Kag kita wala kita sa buhaton. Kundi nga suportahan si Brad. Kinanglan niya maayos siya. Mag-aayos siya sa rehab. Kag magbalik ang husto niya nga kaisipan. Amo lang inang aton buhaton, Mirin. Kinahaglan magbalik si Brad sa husto nga banas. Matuod ng miring? Mapauli na si Brad halin sa rehab? Maayo na siya? Oo, Selena. Nagsiling ang doktor nga maayo na siya. Kag mahimo na siya nga makapauli diri sa balay. Ay, salamat. Salamat kay makapauli na si Brad. Kamusta ka na ng Selena? Bawo maayo gid, Brad. Maayo gid. Ayo gali. May ginluto ako nga paborito mo. Ginprituhan ko ikaw sang saging. Gusto kang magkaon? Oo, nang. Nagutom na ko eh. Madali lang ha. Kay handa ko pang lamesa. Ay, salamat. Salamat kay naumpawan na si Brad. Hindi na siya adik. Ano ini man? Doon sa hindi ako makatulog. Pamatsyag ko. Doon sa naggilas ako. 12:00 na inis ang gabi ho. Apang wala pa ko yung makatulog. Ba? Nakabati ako sang hunis ang pispis. Doon sa hindi man inabukaw. Madamo dira sang kahoy sa likod sang balay. Kag madamo ako sa mabatian ng mga pispis dira. Apang daw lain man ina nga pispis? Daw hindi man ay nabukaw? Kag ang mga mayaya. Daw wala man ina nagahunay kong gabi. Apang daw sa hindi gidya among nabatian ko mo. Mabangon ako kag maggawas sa bintana. Apang hindi ko lang pagbuksan ng bintana. Malingling lang ako. Nan, Ari na ako sa may bintana. Karon, buksan ko inila sang jutay Ara, bukas sa jutay. Malingling ako sa palibot. Wala man ako sa nakita. Bukas ang bintana sa kwarto ni Brad. Hindi. Si Brad. Nakita ko siya nga nagpanaog halin sa may bintana. Ato, nag-amat-amat siya padalusos.
sa kalalangan sang lubid nga nahigot sa may bintana. Ba, ato, naglumpat siya sa duta. Kagara, nagatiid siya pakadto sa mga kakahuyan. Hindi. Anong puot silingon sini? May ginapakigitaan bala siya nga tao? Ba, ara, nakita ko naman siya. Madasig siya nga nagbalik. Kag nagsaka naman libat sa bintana, sa kalalangan sang pisi. Sino ang pakikitaan niya? Sino? Nagbalik naman bala siya sa iya bisyo? Hindi ako manugid Hindi anay ako manugid sa ginhimo ni Brad. Sugod sa magwa siya sa rehab. Diri lang siya sa balay. Wala siya naghalin. Kag nagapati kami nga maayo na siya. Kag normal naman ang iya nga mga hulag. Parehos ang una. Apang nasatuman ko sa iya, kung wala nagatulog sinong Danilo sa iya, kinatulog niya inis ang masakit. Akig siya kay nung Danilo. Kasakit kisang panulok niya Sa pamatyag ko, do sa patio niya ini. Hindi, kalain Do sa ginapaabot ko nga, may malaing nga matabo. May ara gid. Nakita ko ang ginbuhat ni Brad nga pagpanaog paagi sa bintana. Apang wala ko gid inigin sugid kay nung Danilo. Kag nasatuman ko man nga kung magtulok siya kay nung Danilo, may kaakig ini nga natago. Sa pagpadayon ko pagid. Selina, sa Domingo, masimba kita. Dalun naton si Brad. Si Brad nang? Maupot na siya, haw? Nga, hindi. Nagasimba man na kami nga duha pirmi, Makadiyos na iyang akon, apo. Nang? Nag-ayo gid bala siya sa pagkaadik niya? Aboy ng siling sang doktor si Lina. Kita mo wala na siya nagahalin sa balay. Nagabasa na lang siya perme kag nagapamati sang music. Kag nagapasalamat gid ako sa natabo sa akon, apo. Salamat kay nag-ayo na siya. Kagabi, ginpanilagan ko naman si Brad. Kag amo man gihapon ang natabo. May nagapanawag sa iya nga kung sino. Kag nagapakuno-kuno ini nga pispis. Kag dason, nagakadto siya sa kakahuyan. Kag wala man ako makakita kung sinong iya ginapakikitaan. Apang nakahibalo ako nga hindi ina maayo. Pero, hindi man ako makapanugid kanday ng mirin. Tugod na hadlok ako. Ay, ang maayo pa. Mapauli na lang ako sa amon. Morning, Law. Oh, Brad, apo? Nakabugtaw ka na gali?
Opdi ako sa pag-inom sang kape. Kaya dugay-dugay malakat na ako sa akong ubra. Nga hindi ka na lang mag-retire, lo. Para nga makapahuway ka na. Kaya may edad ka naman mo. Ma-retire gid man ako, apo. Pero hindi pa supong. Pwede ka man nga makasulod sa ibang ulubrahan, lo. Pero abis ang kalanaan. Pwede ka man nga mangin manager sa kalanaan, lo. Mayon na kay wala ka sang madamong reklamo nga mabaton. Inano galing. Hindi kita malikawan nga may mga customer nga mareklamo sa imo. Kaya hindi sila makasawa sa niluto mo. Tama kasin. Kay man, nagataas ang ilang dugo. Wala ka bala na namian sa trabaho ko, Brad? Wala, lo. Tugod ang trabaho mo ngayon sa isa ka estasyon, nagabuhat sang balita. Nagabalita ka sa ginapagwa sa mga periodiko nga sala. Sala? Nga sala? Wala sang basihan, lo eh. Kag nga nakasiling ka sina. Bangod maalam na ko, lo mo. Maalam na ko. Sinong nagsiling sina? Wala. Basta nakaibalo lang ko Kag nakahangop na ko. Hindi pareho sa imo nga tigulang ka na. Pero nagasunod ka lang sa kinadikta sa imo sa ibang nga tao. Brad? Amo na nga wala na ako nagataha sa imo, lo. Daw sa sumbi ka. Nagatrabaho ka lang nga wala mo na ibalaan ang ginabuhat mo. Wala ka na makaibalo nga sala ina, lo. Kag nga ginapakasala mo ang akong trabaho. Ang akong trabaho among pagsugid sang kamaturan. Ano nga kamaturan man? Ang sala ang ginapatihan nyo nga Julia? Nakabalo ko sina lo. Nakaibalo na ko sina. Kag wala na ko sina iya nagapati. Kag anong ginapatihan mo? Ha? Ano ang ginapatihan mo? Ang ginapatihan ko, lo, nga sini madugay, matumba na ina nga Julia ang imong ginapatihan. Sa kalalangan sang sala. Ang sala nga pagpanudlo sa mga eskwelahan. Apang subong, wala pa ina nagakatabo. Sa hindi madugay, mawasak ni ina. Bangod sa isa ka tsunami, nga mong mapana sa imong pagtulunan, karbuslan ina sa isa ka pagtulunan, nga amoy na karon nga amoy ginapakigbato. Brad, nahiluan na sang komunistang imo kaisipan. Amo bala ina ang rason nga nag-adik ka? Anong ginatudlo sa imo sa mga tao nga imo ginapakikitaan sa isa kalikom nga safe house? Ano? Wala ko sa may masugid sa imo, lo. Apang nakamuklat na ako. Nakagwa ka na halin sa rehab? Dapat nga nakabalik ka na sa husto mo nga paminsaron. Sino si Javier Sulaiman? Wala ko makakilala siya. Ano nga wala? Ano nga wala ka makakilala? Siya naghatag sang lecture sa inyo kung magtabuay kamo sa isa ka abandonado nga building. Kag hindi lang ina, ha? Nakita dito sa mga pulis ang mga subversibo nga mga dokumento nga naghalin pa sa iban nga pungsod. May ara nga balasahon nga naghalin pa sa Syria kag sa Islamia. Kakundiin pa mga balasahon nga nagasugo kag nagapromote sa isa ka pagpukan nga maabot, sa isa ka pag-agaw sang isa ka nasyon, sa kalalangan sa paggamit sang kusog kag mga army sa nagkalain-lain nga nasyon. Nga ginsuhulan agud nga magsalakay diri mga grupo nga ginatawag mga mersenaryo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo
akong pag-asa. Sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial Jury. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pag. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo.
Diary. Tawga lang ako sa ngalan Maduna. Nagapanuigon sang 70 anyos. May bana kag 3 ka anak. Ang akon bana, tawgon ko lang kay Daniel. Mabuot siya. Kag wala ako magunahuna. Gatalikdan niya ako kag ang amon 3 ka anak. Sang primero, nasa tuman ko nga gabi na siya nagapauli. Kag kun adlaw, wala siya nagatrabaho. Madamo siya sa ginabalibad sa akon. May ulubrahon kuno sila sa ila opisina. Kag kinahanglan, tapuson giniya ina. Sa pagsugod ko gid. Maduna, may isugid ako sa imo. Hindi ka lang magpahinali, ha? May nga, ano ina? Si Daniel bala, may gina-live-in nga babayi. Ano? May gina-live-in nga babayi si Daniel? Oo. Ginsugiran ako ni Lilay nga bata ko. Nakita ako nun niya si Daniel nga nagaupod sila nga duha sang iya babayi. Naga-shopping sila nga duha. Hindi ako makapatis na. Si Daniel, wala nagalikom sa akon. Amiga ni Lilay ang amo nga babayi. Kag nakahibalo ako kung diin sila naga-star. Gusto mo, tudloan ko ikaw kung diin sila naga-star? Hambalon ko si Daniel. Kag kung mamalibad siya, makikita ako sa babae nga ina. Ako may babae? Sino naghambal sina? Sabta ang pamangkot ko, Daniel! Wala ako sa babae. Hoy, Maduna. Ginasubsob ko nga akong ulo sa pagtrabaho. Agod mahatagan kamo sa buwas damlag sa mga anak naton. Pati-pati ka man imo sa kutso-kutso. Nagkakulang bala ako sa pagatag sa sweldo ko si mo, ha? Wala man? Himali ko kung may gina-sideline ka. Pusig mong babae ka. Uy, wala gibla nag-abot sa ulo ko nga buhaton ko ina mo. Pero ikaw yan, makabatas ka pa nga magduwa-duwa sa nasakon? Ano ka klase sang asawa man? Uy, Maduna sa nasiling ko na ya, nagapangita ko isang kwarta. Nagapangita sang kwartang bana mo. Amuhon mo ba ako sina? Nagpati-pati kay mo sa kutso-kutso? Pero pasaliga ako. Wala ka nagatinunto, ha? Wala gani, wala. Wala ko yung tinunto, ha? Wala ko yung babae. Kag hindi ka magpati sa mga sugilanon ngayon, ha? Kay wala na sa kamaturan. Kag hindi na ako gusto, ha? Nga mabatian pa ang bahindra. Hindi na ako gusto nga pato-patuan mo ako sang wala ko ginahimo. Seminar ka? Kag isagid ka si Mana? Sa diin ka mo maseminar? Sa Cebu. Maupod ako? Ay, hindi na. Empleyado lang yung malakat dito. Amo gali? Ihanda mong kadaan ng akon mga dalalon, ha? Oo, Pero, dalan mo sang pasalubong ang mga bata, ha? Ara dayon, Tapos ng isa ka si Mana. Wala pa bala makapauli si Daniel? Wala pa, Nay. Nabalakan na gani ako, eh. Pero base pala, ginpa-extend ang ilang seminar.
Pangusisa to abi sa ila opisina, Madonna. Maayo pa siguro, Nay. Pero, Nay, amoy nang akon suspitso. Ginpa-extend ang ilang nga seminar. Kabay pa. Maduna? Anong natabo? Si Daniel, Nay. Nag-upod sa iban nga babae. Ano? Si Daniel? Nag-upod sa iban nga babae? Nga aban? Ambot man gani, Pero nakabaton ako sa sulat. Ngay hindi ko na siya papangitaon. Kay nag-upod siya sa babae nga among ginbaylo niya sa ako, Nay. Kinsi katuig na kamo nag-asawahay? Amo pa sinagbuhaton niya sa imo? Nay, sa mabuang ako. Sa mabuang ako. Abi Madonna, pabakura na lang ang imo nga balatyagon. At tubanga nga may kaisog ang tanan sa kabuhi mo. Batuna na lang inatanan. Kag hindi ka magbulag sa mahal nga Diyos bisan ano pa ang matabo. Kag magpangamuyo ka nga kabay, magsanag ang kaisipan ni Daniel. Kag magpauli siya sa inyo. Nakabaton ako sa sulat halin kay Daniel. Gagidbayaan niya kami sang amon anak. Tungod ng upod ini sa iban nga babaye. Gani, amo na lamang ang akon paghilibion nga nagapanugid sa akon iloy. Sa pagpadayon ko. Te, husto gid ang akon ginsiling sa imo. Nagasalig abi ako nga wala sa nagatinunto mo. Katraidor gali sang bana mo. Kung tanawon mo sa gwa, kabuot kaayo. Gali kay sa sulod dokot. Ote, ano karon ang buhaton mo? Pangitaon mo pa siya? Wala gani ako makaibalo kung diin sila nagpalagyo. Pahiwiti bala? Hindi ko mabuhat, ina. Base pa man lang kung maisipan niya nga magbalik sa amon. Ambot lang. Pero atong babaeng ginupdan niya, matahom kaayo, kag sexy pa. Kag ambot kun bulagan pa niya ato. Ano? Mangita ka sa trabaho sa syudad? Oo, Nay. Bisan paano, kinahanglan nga mabuhi kami. Kag makapadayon sa pag-eskwela ang akon mga anak. Ote, wala ka pagid sang balita parte kay Daniel? Wala, Nay. Ambot kung diin sila nagpalagyo sa babae nga ginbulos niya sa akon, Ay, wala gid ako magunahuna nga among inamatabo sa pag-asawahay ninyo nga duha. Nay, ambot lang. Ambot lang kung mapaeskwela ko pa ang akong duha ka anak. Ari pa ako. Akong mahibalo sa ila. Samtang nagapangita ka sang trabaho. Kag hindi ka magpangalisod. Bangod sa ginbuhat ni Daniel, gabaan man sila gihapon.
Ang masiling ko lang, hindi ka magpangabudlay sang todo-todo. Kinanglan mong pahuway. Nga, doktor? Ano ang balatian ko? Kung nga nagapalang luya ko, Piermi? May breast cancer ka. Cancer? Breast cancer? Oh, Diyos ko! May breast cancer ako! Kinahanglan mo ang chemo. Madala pa ina. Kinahanglan nga hindi mo pagpadugayan ang pagpabulong sina. Oo, doktor. Sige, amo na ako. Sige. Oh, Diyos ko. Cancer. Cancer ang balatian ko. Nga sa kadamo sa balatian. Amo pa ining nagtupa sa akon. Wala ko sang kwarta nga ipabulong para sa akon kaugalingon. Oh, Diyos ko. Nakaibalo ka kung anong nagakatabo. Nakaibalo ka kung ano ka budlay ang ginimo ko. Para nga madala kong akon mga pag-antos. Apang nga kinahanglan pa nga makaangkon ako sa balatian nga breast cancer. Nga ako pa. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 12 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Talagid, no? Sa ato na mga kauturan, mga kabombo, aray na ito sa isa sa mamswerte nga Daily Joe winner nakabot, no? Sa deadline nga ginhatag sa iya sa 6 ka oras. Check na ito nanay, no? Sabay sa Studio B, si Bombo Cherry Grace Santinian, upod sa ato sa ring winner. Bombo Cherry, please come in. Live kita diri subong sa Studio B kung sa diin kaupod diri naton.
ang replacement sa ikauna nga nagdaog subong sa day 5 maposte amo na gani nga sa mga ano ba na naton mga nag-intra sang ini nga draw kabay pa nga mapamatian gid nila sa radyo kag sa FB live naton kung ang ilang nga pangalan ginlawag kay syempre kanugon daan ba 6 hours lang ang ginahatag nga sang Bombo Radio Bacolod kag Star FM para ma-claim ang ini nga award nila Bamba Pons. So kaupod naton subong si Sir John Ray Parcon sa barangay Pahanokoy, Bacolod City kag iya nga proof of purchase is ang Nescafe Bamba Pons. Kaupod sang pagbuubo sang ulan sagwa amo man ang pagbuubo sang papremyo diri sa Studio Big kaupod sang Bombo Radio Bacolod kag Star FM sa 1-2 Panalo Part 21 Bombo Pons. So yari na diri sa atubang namon ni Sir John Ray ang papremyo. So ginakaptan ko diri subong ang 500 pesos cash kag sa atubang namon ang 500 peso worth of gift pack Bombo Pons. So, sir, ready ka na, sir? Magbaton sa iyo mapapremyo. Kamusta kasubong adlaw, sir? Okay, ma'am. Palapit-lapit. Anong pangalabuyan to, sir? Baby Island, kasi sikat sa mo na. Ang imo may misis ka na, sir? Bila bata? Bata. Dua ka bilog nga bata. So, gaskwila. Te, ready ka na, sir, magbaton? Oo. Dito na padugayan, Bombo Pons, no? Te, una nga hatag! 100. Ika-2! 100. Ika-3! 500 pesos. Kag makabaton ka man, sir, isang 500 pesos worth of gift pakalin sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM. So, sir, pag anon mo ang papremyo nga nabatunan mo subong adlaw? Panigana, pang adlaw, pang balon sa mga bata, baka mga sudan, bugas. Bote, may pang sudan-sudan. Te, ari naman mo sudan sa atubang, sir. Ready natin. Sir, anong pasalamat kita sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM? Salamat, yun madamo sa Star FM ka Bombo Radio sa 1-2 Panalo, Part 21. So, sir, mag-invite kita sa mga tagpalamati kag nga galantaw man sa aton nga mag-intra man sila kay pasidason sila naman ang magadaog. Sa mga nagapalamati, maging drama ka mo kay base, isama ka mo sa magdawag sa 1-2 Panalo sang Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio? Basta Radio, Bombo. Number 1. Star FM? It's all for you. Wow! Bombo Pons na nabatunan na ni Sir John Ray ang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack Bombo Pons. Okay, sige, no? So salamat gid Bombo Cherry. Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Sige, salamat gid sa Studio B si Bombo Cherry Grace Santillan. Ang pag-award, no? Sa isa sa mamasarte nga dili jowa na naton sa kalamanang adlaw sa ring kasama na sa pagpanagtag sa mapapremyo. Sige, no? So, karodogado kay balik kita, no? Ato sa ring Bombo News and Views Afternoon Edition magasunod na. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, mayang hapon, mga kabombo negro sa Occidental, kag syudad sa Bacolod. Nagkapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Biyernes, Disyembre 9, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa nga Christmas Downtown, may nabilin, 16 na lang kaadlaw, Pasko na. Kakaroon nito na kita sa ato sa nga mga headlines. Experimental nga one-way scheme padulong kag nagikan sa Lacson Street ipatuman sang bitaw sa sulod sa 90 kaadlaw. Inoras ang truck ban niya ginpatuman sa karon sa Circumferential Road, palawigon pa sang Bacolod City Government. Emergency Response Vehicle sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office ginhulam sang banwa sa Ibi Magalona, CDRRMO head nagpatag agoteriya. Presyo sang manok sa mga merkado sa Bacolod wala nagsaka apang mahina ang baklanay. Settlement may kang tanan sa pagpangawat sa Barangay Singkang Airport sang Corrientes sa Seneco nagapadayon. Isa patay, isa pilason matapos nakadanlog nakabungko ang motorsiklo sa dalan sa syudad sang Bago kaina sang kaagahon. Mga kabombol, ito na kita sa detalye sang mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo glorified. Kagakuraman si Bombo Pon si Espino. Ipatuma na sa Lunes ang pinakamapagbago sa pagsulundan sa Madalanon sa syudad sang Bacolod, agod nga babuhin-binan ang kagutok sang trapiko. Ipatuman ang one-way scheme sa west to east nagikan sa Ginaldo Street padulong sa Lacson Street eastward nga ginlakipan sang 24th, 21st, 19th, 17th, 15th kag 13th Street. May one-way scheme man nga east to west nagikan sa Lacson Street padulong sa Aguinaldo Street westward nga gilakipan sang 23rd, 22nd, 20th, 18th, 16th, 14th kag 12th Street. Ipatuman man diri ang diagonal parking sa south side kag north side. One way man nagikan sa Bisa Quedo Drive padulong sa bahin sang North Capitol Road southward halin sa bahin sang Bisa Quedo Drive padulong sa Dalan Gatusaw kung sa diin mahira sang diagonal parking sa west side lamang. Mangin two-way sa gyapon na Lacson Street north to south vice versa apang wala sang maparking sa tanan nga direksyon sa bilog dalan sang Lacson. One way man nagikan sa North Capitol Road padulong sa Bisa Quedo Drive northward kung sa diin panugutan ang diagonal parking sa east side lamang. Sunog kay Police Major Junji Libay patuman ang experimental scheme sa sulod sa 90 kaadlaw sumugod sa Lunes. So kumala ni mga roads or junction roads ang Lacson nga maapektuhan. The rest why pamanta kay makita ta like yung mga iban diri diretso pa man sa like ang 6th Street dito man pwede kay one lang siya. So wala ta nag tandog or change diri sa side sa east, only west ng sana silinginan ni Mayor. This is 90 days experimental. We're prioritizing the December. Ang kabahin sang pagpahag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Samtang palawigon pa sa Bacolod City Government ang inura sang truck ban nga ginapatuman sa karon sa Circumferential Road. So kay Bitaw Head Police Major Junji Liba, sakop sang truck ban ang Circumferential Road halin sa Segasco padulong sa Bacolod Silay Airport Access Road sa Banga Bata. Sa idalom sa City Ordinance 542, ang truck ban nga ginapatuman alas 6 sa aga tubtob alas 6 kung alas 8 sa aga, kag nag-resume alas 4 sa hapon, tubtob alas 7 sa gabi. Apang ginaplano ang experimental scheme kung sa diin dulaon na ang windows ng truck ban kundi diretsyo na halin alas 6 sa aga, tubtob alas 9 sa gabi. So kay Liba, sakop sini ang tenants nga ukon ang tanan nga truck sa kaangay sang cargo kag delivery truck nga sarang makalabay sa Circumferential Road halin alas 9 sa gabi, tubtob alas 6 sa aga. Exempted naman sa truck ban ang emergency vehicles. Nagadala sa materyales para sa proyekto sang gobyerno. Kagiban pa nga mga marked vehicles samtang hindi gid makalabay halin alas 6 sa aga, tubtob alas 9 sa gabi ang mga truck nga nagakarga sang tubo. Ang violator ang magabayad sang multa nga 1,000 pesos sa first offense, 3,000 pesos para sa second offense, kag 5,000 pesos para sa third offense. Before, under City Ordinance 542, ang aton nga truck ban is 6 to 8 in the morning and ma-window, ma-broke na sa mga adlaw. Then ma-resume na sa 4 to 7. Before, that is under 542. So, as we have discussed ni Mayor kahapon, ang amon implement, also experimental man na. Diretso na ta from 6 o'clock to 9 o'clock in the evening.
si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Sa iban pagit nga mga balita, ginatag sa pinuno sa City Disaster Risk Reduction Management Office nga wala sang pinilian na Bacolod City Government sa pagpaulam sang heavy equipment. Ining kasunod sang pagkwestiyon sa pila ka mga pumuluyo sa pagpaulam sang CDRMO Emergency Response Vehicle sa Banwa sang EB Magalona. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, request ang gipadala sang EB Magalona sa Disyembre 5 kag kagabi lang nakabalik ang equipment bagod nagpahuway pa ang driver. Sunod diri na evaluate nila ang request sa LGU kag ginapangayuan sang travel order ang driver sini bagod opisyal ang iyang biyahe. Sunod kay Pornan, wala ginadumilian ang pagpaulam sa equipment bangod. May matinion nga Bacolod man ang magakinahanglan. Apang aminado si Pornan nga ini ang unang nga kaygunan nga nagpahulam ang city government tubalin sang siya ang nagpungko bilang CDRMO head. Wala naman sang arkilang equipment kundi ginabalikan o kung ginabalikan sang LGU ang gasolina sini kag ginasiguro nga may matulugan na ang kag makakaon ang driver paabot sa nasabit nga banwa. Sa tion nga maguba ang equipment, ang naghulam naman nga LGU ang mapakaayo siniya. Sunod kay Pornan, wala sang pinilian ang Bacolod City Government sa LGU nga ginapahulam sa equipment basta ini ang available kag hindi kinahanglan diri sa syudad. Kung kinahanglan ini sa syudad sunod sa CDRRMO head, hindi ini mapahulam sa iban nga LGU. Actually may request sila, then kita-check ko lang na namon kung pwede namon mapahulam pag kung may available kami ng operator. So, hindi ginapabrahan ka na sa city mayor sa travel order kasi outside Bacolod ang operation. Sa December 5, December 6 kami po travel order. Malias naman lang sa Thursday, pero kagina lang sa nakapuli kung nagpahuway pa sa kagabi. Ang kabahin sa pahig ni Bacolod City RRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan. Bisan wala nagsaka ang presyo sang manok, tuma naman kahina ang baklanay sini sa mga merkado sa syudad sa Bacolod, apisan nga nagahilapit na ang holiday season. Sa interview sang Bombo Radio kay Malu de la Rosa, nagabaligya sang manok sa Bacolod North Public Market sa Dalan Burgos, hindi manami ang lakat sang ilang nga negosyo kung ikumpara sa nagligad nga mga tinuig. Sa karon amo na sa gihapon ang presyohanay sang manok, bangod aminado ang mga ini nga kung mataas ang presyo jutay nagid ang magbakal. Ang presyo ang yara sa karon sa 180 pesos tubtob 200 pesos. Antes ang COVID pandemic suno kay De La Rosa, kung madasig lang maubos ang baligya nila sa manok. Kung sa diin, ubos na ang 200 kilos nga supply alas 9 sa aga. Apang sa karon sa 200 kilos sa manok nga maginabaligya nila sa isa ka adlaw, masobra 10 kilos lang ang maubos diri. Ginalauman naman sini nga sa madason nga semana, mangin maayo ang baligyaanay nga magdamo ang manugbakal. Sa pila ka years ko lang na do subong lang gid na wala nag-shortage sa manok. Before sa pandemic, okay gid siya. Grabe tuya ang namon sa manok, yung shortage kami niya. Do panarado pa kami gani wala kami supply. Presyo sang manok nyo, retail lang or nagsaka? Retail lang. Wala gani nagsaka, kadamo-damo. Gabangaw, di mo pataas ka pa. Kabay pa tani nga next week naging okay na magdamo na ang baklanay. Si Malu de la Rosa ang nagabaligya sang manok sa Bacolod North Public Market. Agapadayon sa karon ang negosasyon sa tunga sang Central Negros Electric Cooperative Bukod sa Neko kag sa Puno Barangay sa Barangay Singkang aga si Barangay Kapitan Rosini Distrito sa bahin sa Surat sa Bacolod tuhoy sa posibleng settlement may kang tanan sa pagpangawat sa kuryente para sa Barangay Hall. Madumduman nga sang tilikdan nga Marso gipasakan sang Seneko sang kaso administratibo si Puno Barangay Rosini Distrito kasubugman ang Barangay Treasurer kag Barangay Secretary sang Singkang Airport bangod sa pagpangawat sa kuryente para sa Barangay Hall. Magluwas sa graft charges ang Seneko na pasakaman sa criminal case nga violation sa Anti-Pilferage Act of 1994 sa nasabit ka opisyal sang Barangay Singkang Airport. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Marcos Baflor, Legal Counsel sang Seneko, nagaparehan sa karon ang negosasyon sa duha ka bahin para sa posibleng amicable settlement. Sunod rigin refer sang Office of the Ombudsman ang kaso di distrito sa Office of the City Prosecutor apang bagadepende pa sa mga settlement sa duha ka bahin. Sunod kay Baflor, posible nga magpangayo sang balayran ang Seneko sa na-consume nga kuryente sa barangay nga nagdangat na sa kapin sa 5.6 milyon ka pesos kabay charges man o kon penalty nga dapat nga bayaran. Sa karon nagahulat pa ini sang go signal gikan sa management sang electric cooperative kung iga-hold o kung hindi na lang pagpadayon ang pag-file
mag-file sang kaso. Sunod diri kung may settlement na, ang duha hindi na lamang mag-file sang kaso ang Seneco apang kun wala ining ang madayon. I can confirm, sir, that negotiations are ongoing between CAP Distrito and the management of Seneco for a possible amicable settlement. Ang ginimo sa ombudsman is in-refer ni nila ang case ni CAP to the Office of the City Prosecutor of Bacolod City. But right now, I can say that kasi kung depende na sa arrangement na ma-reach between Seneco management and ni CAP, so we could have a possible amicable settlement. Ang kabahin sa pagpayag ni Atty. Marcos Baflor, ang legal counsel sang Seneco. Samtang patay ang backrider nga lalaki matapos nga nakadadlog ang motorsiklo nga ilagi nasakyan sa Purok Elga Zone, Barangay Don Jorge Araneta, sa syudad sang Bago, Kainasang, Kaagahon. Ang driver sa motorsiklo amo si Edmar Sedorio, 19 anyos, samtang ang backrider naman amo si Reggie Marfil, 30 anyos, lunsay mga residente sa Hacienda Hibong, Barangay Don Jorge Araneta. Santo sa inisyal nga pangusisa, nadulaan sa kontrol ang driver kag gilayon nga nagdiretsyo sa natuo nga bahin sandalan kung sa di nakabunggo ini sa concrete barrier. Nag-agom sang serious injury ang backrider samtang patay naman ang backrider sang motorsiklo. Balik naman sa Silda, ang isa ka na preso matapos sa dakpan sa bypass operation nga panigayon sa Police Station number 10 sa Zone 12, Barangay Dumanan, Siyudad sa Bacolod. Kilala ang arestado nga si Jade Babaran, 48 anyos, residente sa Rizal Street sa Barangay 26, Siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Major Richard Faritong, Station Commander sa Bacolod Police Station number 10, na priso santo si Babaran sa kaso kapag lapas sa Section 5 gag 11 sa Republic Act 9165 o kung ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 apang ini nakagwa sa tuig 2020, pinagi sa plea bargaining. Na-confiscar sa sospetsadong kapin 10 gramos sang illegal nga droga nga ginabanta na gabalor sa 68,000 pesos. Sa karon yara na sa kustodiya sa Police Station number 10 si Babaran. So, amo ini ang natabo, gin-deliver niya diri sa sa Barangay Handumanan, no kag diri ginatigayon ang bypass. Yes, no, kaagi na ini siya priso sa kaso man nga Republic Act 9165, no, Section 5 and 11, no, kag ini nakagwa na sa prisuhan sang year 2020, kag suno man sa iya, no, sa aton na pag-interview nga nakagwa ini siya paagi sa plea bargaining. Ang kabay sa pagpahayag ni Police Major Richard Farito, ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 10. Samtang makitaan sa mga mall sa Kuwait ang nagadisenyo nga mga Christmas decorations kag amuman ang mayara sang pagtililipon ang mga overseas Filipino workers sa pagselebrar sang Pasko. Sa interview sang Bombo Radio kay Jov Guangco Francisco Villamarin, Bombo correspondent sa Kuwait, apisar nga wala sang Christmas decorations sa ginatrabahuan o kung ginatrabahuan sini, ginapasugtan man siya nga magwa kon mayara ini sang tambungan nga Christmas party. So diri mayara sila sang exchange gifts kag tagsa man sa ilang nagadala sang pagkaon para sa ilang Christmas party, kaupod ng iban nga mga Pilipino. Dugang pa niya, mayara man sang simbang gabi sa Katoliko nga simbahan sa Kuwait, apang wala ini nakatambong bangod sa madamo nga trabaho. Bangod sa social media, aminado naman si Villamarin nga mabuhin-buhinan ang iyang mga kahidlaw sa mga himata nga nabilin diri sa Pilipinas. Oo, sa mall may hara na, tapos sa city may hara naman. Ay may ari diri simbang gabi pero wala ko kakadto magsimbang gabi. Wala time. Na-invite man ako isa sa ako OFW na community. Si Bombo correspondent Jov Guangco Francisco Villamarin, nagikan sa Kuwait. Samtang balita naman nagikan sa France, ginkonfirmar ni Bombo correspondent Joy Fernandez Solentino nga halos anggid lang sa Pilipinas ang pagi sa mga taga-France sa pagselebrar sang Pasko. Sa karon sunod kay Tolentino, masako na ang mapumuli bagod Christmas holidays na sa mga estudyante sa masunod nga semana. Halin sa Disyembre 1, sunod kay Tolentino bukas naman ang mga rides sa France nga sarang lagawan sa mapumuluyo. Mayraman sang simbang gabi sa France nga magasugod sa Disyembre 16, kangay sa Pilipinas ko sa din mayra sang nga katingwa gid nga ma-perfect ang siyam kakagahon agod nga matuman ang ginawish. Sa mga pagkaon nagahimo sang gingerbread kag iban pa nga mga pastries ang mga taga France kung sa diin nagakadto ang mainis sa kasilingan agod nga magbaylohanay sang ginaluto. Ini naman madula ang turkey kag 13 dried fruits sa ibabaw sa namisa sa tion sang Noche Buena. Apang wala sang lechon kundi ang cochinillo lamang. Sa karon nagbahal na ang turkey sa France bangod sa nagsaka nga demand.
Ay, perti ka sadya diri. Like example, sila sang, most especially nila is turkey, di ba? Ang specialty nila. Tapos sa lamisa is puno na sila mga dried fruits. Tapos mga vegetable lang mga likewise dira sa aton bongga diri hindi daw parang pika-pika lang diri sila basta may turkey lang sa lamesa nga ginabutang kag 13 dried fruits. Si Bombo correspondent Joy Fernandez Tolentino nagikan sa Pungsod, France. Kag sa katapusan nga balita, isa sa exercise routine sang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM amo ang pagsulat sini sang mga entries. Nangin maswerte ang 59 anyos nga si Jimmy Avelino sang Block 2 Lot 13, Palmas del Mar, Barangay Singkang Ukon Syudad sa Bacolod sa pagdaog sini sang 500 nga pesos nga cash kag 500 pesos nga worth sang gift pack matapos magabutan bilang winner sa daily draw. So kay Avelino na stroke ini sang tuig 2013 nga nagpabudlay sa pagiyo sang iya natuo nga kamot. Gani ginakabig sini nga isa ka exercise ang pagsulat sang entries kag hindi lamang iniuna ukon ikaduha nga beses magdaog kundi ika-11 na nga kabeses na niya ini nga sa karon humalin tuig 2018 nga paghulog sang entries. Ginpasalamatan sini ang Bombo Radio kag Star FM kag ang sponsor sa pagdaog sini sa nakuha nga premyo. Grabe. Pero lang. Paano ka magsulat? Yung iban ginatamar tayo ibang perma kag mga nagsulat ko para sa bagay para exercise man. Oh, grabe. Nakabulig pa sa imo, no? Okay, kung wala kasing ginaobra, daw ka kuan lang, o ka loya. Oo, so dapat gagiho-giho. Sir, anong mahambal mo sa promo natin sa Bombo Radio? Salamat ako sa Bombo Radio kag Star FM kag sa sponsor. Damo gyud salamat. Nabatian si Jimmy Avelino ang isa katagdaog sa 1-2 Panalo promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligan sa takna alas 5 sa hapon. Inyo nabatian ang kabugusan kapag balita sang Bombo News and Views. Afternoon edition karon nga daw sa Biyernes sa petsan Huwebes sa bulan sa Disyembre tuig 2022. So kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa pagpamati para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Pasta Radio. Bombo kagaron sa ato sa ring Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin 16 diyas na lang Pasko na kagaron sa ato sa ring Bombo News Analysis. Sa ginbasa ni Popo Daniel Lecciones, may tigulo timpos nga pagbangon. Pagbanaag sang plaza sang Kabangkalan, tumanggid nga ginkakunyagan, 51 meter nga tunnel of lights, gindugukan Facebookable para sa mga kabataan. But the story behind, dapat may baluan. More so, ang madalom nga kabangdanan. Sentro diri ang pag-antos sang katawhan nga sa Bagyo Odette, tanan nabihangan. Igpat sang linibo ka Christmas lights, signifikante sa Kabangkalanons lives. Super duper nga pagpang good vibes, way of thanking God that they're still alive. Masalimuot nga sitwasyon, ginbatas sa mga Kabangkalanon. Waterless, powerless, kulang pati pagkaon, tuman nga pagbako, halos wala tupong. Pagbangon gikan sa trahedya, hindi basta-basta. Diyos posible nagpadala, milagro sa nasambit nga dakbanwa. Unwanted pero may special mission. Sa Badomi ni Odette, tanan batakon. Forget all, bangungot sang kahapon, tunnel of lights ang inspirasyon. Sini nga Pasko, adornahan kag pasigahon ng plaza, para Kabangkalanon may buhi nga pag-asa, istorya sang timpos nga pagbangon, ipabugal gid sa mga Kabangkalanon. Through resiliency and optimism, bisan ano nga kalamidad, survive gihapon. Ang ini pangunang-unang pananawa ng ipadala ni Erwin Ambo Dililan sa siyudad sang Bacolod. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol,
coffee kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Oras sa Bombo Radyo Bacolod. 8 minutos na lang nabilin kag magandang nga kita sa takna sang lasay sang gabi. Mayong hapon na syudad sang Bacolod, bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag bilog nga rehiyon 6. Welcome na sa aton sining programa ang Bombo Report sa afternoon edition no sa petsa ng web na kita sa bulan sa Disyembre tuig 2022 kag sa aton nga Christmas countdown. This is kadiyas na lang mga kabombo kaga Pasko na. Handa ng mga regalo ta. Kung wala man regalo, pasalawatan ta ang aton sining kabuhi kay ang pinakamanami kaga pinaka-meaningful nga regalo amo ang kabuhi no kag ang meaning sa nasang kabuhi ang aton sining Ginoong Heso Kristo. So ano aton sining mga balita sining hapon sa balita lokal. Duha patay sa pirason matapos magluntad ang aksidente sa Banwa or sa syudad sang La Carlota. Kag ang St. John Institute diri sa syudad sa Bacolod ang clear na sa bomb threat no kagina sang mga aga or udto may ara sang nagpalapta sang mensahe nga may ara sang bomb threat. So initanan aton nga checkeron no sa aton nga Bombo Field Reporter kay Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, okay na siya? Okay, samtang wala pa si Bombo Cherry sa kamaulanon nga hapon ang aton sining nabatsyagan no kay tungod may ara sang low pressure area kag dako ang chance sining nga mangin-isa ka bagyo sa adlaw sang Sabado. Maghalong gid kay tungod nga ang aton sinidaan nga mga palibot no sako sa pagselebrar sang holiday season. Importante mangin may nalungon kag safe ang tanan kag magpangaman sa sining ang LPA mangin isa ka tropical depression o kon isa ka bagyo. Arna siya si Bombo Cherry. Okay, Bombo Cherry, please come in. Samtang wala pa si Bombo Cherry ang aton sininga. Okay, ara na si Bombo Cherry. Aton siya ng mga balita kag sitwasyon ta sa syudad sang Bacolod sininga oras. Bombo Cherry, please kami. Bombo Grace, mainulanon nga gabi o kon hapon sa aton nga tanan Bombo Grace ti pertige diri ka bugat sang trapiko sa dalan sang Burgos. Bote ang gainulan padaan Bombo Grace ti amo na nga nagresulta ini sa mabugat nga trapiko kag mayara man sa mga pumuluyo naton nga ayawan na hulat sang mga
Manila padulong sa ila puluyan kung trabaho man Bombo Grace. So masubo-subo ini nga balita Bombo Grace sa syudad sang La Carlota kung sa diin mayara sing duha ka mag-utod nga napatay bangod sa aksidente kag isa pilason man Bombo Grace. So bali tatlo ini sila nga ang kasanay sa isa ka motorsiklo dito sa syudad sang La Carlota o kuna sa National Highway Barangay Cubay. So bali patay gid ini nga duha ka mag-utod Bombo Grace no ti ini nga ang napatay ginkilala nga si John Lawrence Misobre kag si Joven Misobre. So ining si John Lawrence Misobre 19 anyos samtang ining si Joven Misobre naman niya 17 anyos kay ang ilaman nga angkas nga nakaangkon man sang pilas ginkilala nga si Dana Fred Locsin 33 anyos. So suno sa investigasyon sa kapulisan nato sa La Carlota nga ginpanganahan ni Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, wala nahibalaan kung hubog bala ini sila nga tatlo o kung hindi kay baliya nang wala nila nakit-an nga ining truck Bombo Grace nga manug parking na sa kilidalan ti nagulpe man sila ng harurot ti nabungguan inila ang truck kag naglusot ini ang ilang nga ginasakyan nga motorsiklo sa dalom sang truck mismo. So amo ni nga masubo-subong aksidente duwa gid sila ka mag-utod ang napatay sa aksidente Bombo Grace. So Bombo Grace, yari ba na pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, hepe sang La Carlota City. Tatlo kita ka biktima nga nagadala sang isa ka RS Honda nga 150 ang color orange. Amo ini si John Lawrence Misobre, 19 ang anyos ang edad kag tumuloy ini sa kanang sang Purok Santan Barangay San Miguel. Kag also ini si si Joven Misobre, 17 anyos ang edad kag Purok Santan man kag ang tatlo biktima mo si Dan Fred Locsin Dalida 34 ang edad kag nagapuyo ni sa Sitio Carolina Barangay 2 diri sa siyudad sa La Carlota. Ini tatlo sakay ni sa isa ka motor nakabunggo ini sa isa ka di karga nga nakapak sa sa kilid sa dalan may trouble ini nga di karga so bago na nakapak ini di karga nagbutang na signal warning device ng driver nato nga si John de la Piña kaga na bunggo gining tatlo sa gito na sang kamatayan sang duwa hindi ka mag-utot nga si John Lawrence kay si Joven Misobre. Cherry, kasubo ni nga balita para sa aton tanan kag gahatag kita sa aton nga kondolensya sa ila sining pamilya especially sa mga ginikanan nga dulaan sang duha ka mga anak. Bombo Cherry, madamo nga salamat. Yes, Bombo Grace, report gikan sa patrol. Ini si Bombo Cherry Grace Atiyan para sa Pamasa Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Pamasa Radyo. Bombo! Maramo gid nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan sa iya sining ginbalita sa aton. So mga kabombo, standby na kamo kay mga sunod na ang aton sining Bombo Network News. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa kugon kag amakan. Mga 246 na katuig. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, Disyembre 9, 2022, araw ng Biyernes. At sa ating Christmas countdown, 16 days to go bago ang Pasko. Sa ating mga headlines, sa ulat panahon, low pressure area sa silangan ng Pilipinas, patuloy na lumalakas at inaasahang magiging ganap na bagyo sa susunod na magdamag. Si Pangulong Bongbong Marcos magiging abala sa biyahe nito sa Belgium sa susunod na linggo. Malalaking kumpanya na balak mag-expand ng negosyo sa Pilipinas, kakausapin ng Pangulo. At may update tayo hinggil sa pahayag ng mga opisyal dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso dahil ang pag-alis sa Social Security System at Government Service Insurance System bilang funding source ng Maharlika Investment Fund, magpapalaki daw sa tsansa ng bill para makausad ho ito sa bahagi ng Kongreso. Laban naman ng Croatia at Brazil mamayang gabi, inaabangan na mga Pinoy naniniwalang kayang talunin ng 2018 FIFA runner-up ang powerhouse team ng Brazil. Ang Department of Health naman may paglilinaw sa batayan ng pagdedeklara ng outbreak ng hand, foot, and mouth disease dito sa ating bansa sa gitna pa rin ng paglobo ng bilang ng mga dinadapuan ng naturang sakit. At sa ating international news, ang Sweden at Finland malapit nang makasali sa North Atlantic Treaty Organization. Sa balitang palakasan, United States Ambassador Carlson nagbigay pugay kay Olympian Heidelin Diaz sa nakamit nitong bagong tagumpay. Ang twist, nakipagsabayan pa sa training ng Pinay weightlifter. At ngayon sa mga detalye. Bombo Weather Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito ho ngayon ang tutok ng atensyon sapagkat yung low pressure area na ating binabantayan ay inaasahan na magiging ganap po itong bagyo sa susunod na mga oras. At may update mula sa Bombo Radio Weather Center, si Bombo JC Galvez. Nananatiling nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayan umanong low pressure area. Ang low pressure area batay sa monitoring ng Bombo Radio Weather Center, tinatayang nasa 245 km east-northeast ng Surigao City, Surigao del Norte, ang sentro ng posibleng maging ganap na bagyo. Makararanas din ng mga bagyang pag-ulan ng Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon o Calabarzon, Ilocos Norte, Apayao, Cagayan, Isabela at Aurora, Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan o Mimaropa, gayon din ang Caraga, Davao Region, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula. Nananatiling mataas ang tsansa ng nasabing low pressure area na maging bagyo ngayong magdamag. Bukod sa low pressure area, nagpapaulan din sa ilan pang bahagi ng bansa ang shear line. May mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa rin na mararanasan ng ilang mga lugar dahil sa umunay katamtaman hanggang sa paglakas ng ulan. Mula rito sa Bombo Weather Center, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Sa iba pang balita, biyaheng Brussels, Belgium si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa December 12 hanggang 14 ng kasalukuyang taon para yan sa ASEAN-European Union Summit. Sa pre-departure briefing sa Malacanang, sinabi ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Daniel Espirito na magiging abala ang Pangulo sa biyaheng ito. Sa unang araw niya sa Brussels sa December 12 ay magkakaroon muna ito ng pakikipagpulong sa Filipino community na tinatayang nasa higit 5,000. Sa December 13 naman ay makikipagpulong siya sa business sector kasama ang ASEAN members at European Union at ang partisipasyon nito sa 10th European Union ASEAN Business Summit kung saan siya magsasalita. Sa December 14 naman o sa mismong araw ng summit ay kasama siya sa maghahayag ng opening remarks, omnibus intervention bilang country head ng delegasyon ng Pilipinas at magbibigay din ng kanyang closing remarks.
Magkakaroon din ng press conference doon at isa ang Pangulo sa 4 na leader na kasama bilang participants habang sa gabi ay dadalo ito sa gala dinner. Ayon pa kay Espiritu, inaasahan din ang one-on-one meetings ng Pangulo sa iba't ibang malalaking European corporation na gustong magpalawak ng kanilang negosyo rito sa Pilipinas. Kabilang narito ang Unilever para sa parcel product expansion project nila na nagkakalaga ng 4.7 milyong trabaho. Mayroon din itong pulong sa isang shipbuilding navigational logistic company na gustong maglagak ng 1.5 billion peso na negosyo rito sa bansa at lilikha ng 500 hanggang 600 na trabaho. Maliban dito, mayroon din itong pakikipag-usap sa ilang kumpanya para yan sa infrastructure at renewable energy at wholesale market para sa interlogistics hub na balak itayo naman sa Clark, Pampanga. Sa mga karagdagan pang balita, naniniwala ang dating economic advisor na si Secretary Joey Concepcion na maaaring magpakita ng malawak na pagkakataon sa pamumuhunan para sa ating bansa ang minumungkahi na Maharlika Wealth Fund kung saan ay may isa sa katuparan ito ng maayos. At sinabi ni Concepcion na ang panukalang Sovereign Wealth Fund na pag-uusapan ng House of Representatives bilang House Bill number 6398 ay isang magandang ideya. Kabilang sa mga benepisyong sinasabi ni Concepcion na nakikita niya ay ang pagkakataong makapamuhunan sa malalaking proyekto at serbisyo ng mga eksperto at profesional. At ganun din, yung mga managers mula ho sa pribadong sektor ay makakatulong dito. Sa pamamagitan ng mga pondong ito, ang mga tao ay maaaring lumahok sa malakihang proyekto. Mga private funds din ang makikinabang sa malaking kikitain. Gayunpaman, sinabi ni Concepcion na para mawala ang pangamba hinggil sa katiwalian, dapat tiyakin daw ng gobyerno sa publiko na ang pondo ay pamamahalaan ng mga taong walang salungatan o walang vested interest hinggil pa rin sa naturang paghawak ng pondo sa nasabing proyekto. Dagdag pa ng dating kalihim na ang iminumungkahing Board of Directors ng pondo o para sa pangangasiwa ng pondo ay dapat binubuo ito ng mga prominente at iginagalang ng mga negosyante sa ating bansa. Samantala naman ang pag-alis sa Social Security System at Government Service Insurance System bilang funding source ng Maharlika Investment Fund magpapalaki sa tsansa ng bill para makausad sa Kongreso. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas handa namang pondohan ng seed fund ng Maharlika Investment Fund. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Tuluyan nang inalis ang Social Security System at Government Service Insurance System bilang funding source ng Maharlika Investment Fund. Ito ang napagdesisyonan ng House Committee on Appropriations sa isinagawang pagdinig kaninang umaga. Tinatigan naman ng komite ang rekomendasyon ng Bangko Sentral ng Pilipinas hinggil sa magiging ambag nito sa Startup Fund ng Maharlika Wealth Fund. Ito ay matapos aprubahan nga ng komite ang amyenda ni Marikina Representative Stella Kimbo, isa sa may akda ng Maharlika Wealth Fund na baguhin ang buong Section 9 o funding provision ng panukala. Tanging Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines at Bangko Sentral ng Pilipinas ang mag-aambag sa taunang puhunan. Nasa 50 billion pesos ang iaambag ng Land Bank of the Philippines at 25 billion pesos naman mula sa Development Bank of the Philippines. Sa kabilang dako, hindi na ang Pangulo ng Bansa ang isusulong na magsilbing chairman of the board ng Maharlika Wealth Fund Corporation o tatawaging MWFC. Ito ang napagkasunduan ng mga nagsusulong sa kamera. Sa inilatag na amyenda ni Kimbo ang kalihim ng Department of Finance ang tatayong chairman ng Maharlika Wealth Fund Corporation. Ayon sa kay Kimbo, ang board of directors ay ng itong MWFC ay magkakaroon ng 15 miyembro. Kabilang dito ang chairman. Ito ay si Finance Secretary, ang Chief Executive Officer o CEO ng MWFC, Presidente ng Land Bank of the Philippines, Presidente ng Development Bank of the Philippines, itong regular members na kumakatawan sa contributors at 4 na independent directors mula sa pribadong sektor. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Ella Luz Timbo.
I propose to replace the entire section to read as follows. Section 9, capitalization and funding. The initial capitalization shall be sourced as follows. I, Land Bank LBE, 50 billion pesos. II, BPE, 25 billion pesos. Triple I, BSP, 100% of dividends to be declared based on income from the preceding year of the effectivity of the Act as computed under the Public Act numbers 653. Yes, Bombo Dennis. No, siniguro naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Deputy Governor Francisco Dakila, na walang epekto sa gross international reserves ng bansa ang pagtambag ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa Maharlika Wealth Fund. Ayon kay Dakila, ito ang dahilan kung bakit kanilang iminungkahi na dividendo ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang pagkunan ng startup fund at subsequent contribution nila sa Maharlika Investment Fund. Ito ay upang mapreserba ang itong gross international reserve at tanging maapektuhan lang ay ang pagpuno ng capitalization ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Pakinggan natin si BSP Deputy Governor Francisco Dakila. Okay. Yung proposal na binasa ko kanina, 100% ng dividends ng BSP pwedeng magamit para mapondohan ang Maharlika Wealth Fund. And after mapondohan na yon, ang proposal ay magkaroon ng 50-50 sharing between BSP's capitalization and the funding source for the Maharlika Wealth Fund until such time that the BSP is fully capitalized. Once fully capitalized na yung BSP, yung declared dividends of the BSP to the national government may be earmarked wholly to fund the Maharlika Wealth Fund. Yung ang pahayag ni BSP Deputy Governor Francisco Dakila. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Naghatid niyan sa atin sa oras na 12 minutos na makalipas ang ika-6 ng gabi. Inihayag ni Finance Secretary Benjamin Diokno na ang Government Service Insurance System at ang Social Security System na ito nga tinanggal na yung bilang pagkukunan ng pondo at may mga iniisip sila na iba pang mga hakbang para dito. At ito umano ay maaaring mag-ambag pa rin sa hinaharap na panahon, ngunit may ilang konsiderasyon. Sinabi ni Diokno na ang dalawang ahensya na ito ay maaari pa rin mag-ambag ng kaukulang pondo. Yan ay sa mga darating na pagkakataon dahil sa kita na maaari din namang makadagdag sa pondo na nakalaan para sa benepisyo ng mga manggagawa. Ang Government Service Insurance System at Social Security System ay tinanggal na kasi mula doon sa mapagkukunan ng kapital matapos nga ang panukalang batas ay makatanggap ng labis ng mga kritisismo para sa nasabing bill na gagamit nga ng pondo mula sa pensyon ng mga kababayan natin. At ito ay pinangangambahan na maapektuhan yung tatanggapin na pensyon ng ating mga manggagawa. Tinawag din itong unconstitutional ng ilan sa mga legal luminaries. Ang Sovereign Wealth Fund na una ay nagkakahalaga ng humigit kumulang sa 250 billion pesos ay pagkukunan ng pondo mula ho sa iba't ibang institusyong pinansyal ng pamahalaan kapag wala na ang GSIS o Government Service Insurance System at Social Security System ay papalitan ito ng ibang source. Sinabi ni Diokno na ang panukalang capitalization ay magmumula sa mga bangko ng gobyerno at ganun din yung iba pang pinanggagalingan ng nasabing halaga at ito ay nasa 50 billion pesos bawat isa sa naturang mga bangko. Sa unang 2 taon kasunod ng pagsasabatas ng nasabing panukala ay mag-aambag din ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng 100% ng idideklara nitong dividendo.
Noong taong 2019 mga kabombo ay nagdeklara ang Bangko Sentral ng nasa 23.05 billion pesos na dividendo na sinusundan ng 15.89 billion pesos noong namang taong 2020 at 17.41 billion noong taong 2021. Tinututukan ngayon ng Philippine National Police ang talamak na bintahan ngayon ng mga imported na paputok online sa gitna pa rito ng kampanya ng pambansang pulisya kontra illegal firecrackers at pyrotechnics para sa isang mapayapa at masayang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Sa isang payag, sinabi ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na kaugnay nito ay inatasan na niya ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na mahigpit na bantayan ang mga nagtitinda ng mga paputok sa social media. May mga ulat kasi natanggap ang pulisya na ilan sa mga online sellers dito ay nag-aalok ng mga paputok na ipinagbabawal sa Pilipinas tulad ng lahat ng uri ng mga firecrackers at pyrotechnics na gawa sa ibang bansa. Kung maalala, una rito ay inuulat na rin ni Philippine National Police Firearms and Explosive Office Acting Chief Police Colonel Paul Kenneth Lucas na nasa 10 katao na ang naaresto ng pulisya dahil sa illegal na paggawa at pagbebenta ng mga ito ng paputok. Habang may ilang follow-up operations din na ginagawa ang mga Regional Civil Security Service units hinggil naman sa modus operandi ng mga smuggled firecrackers dito sa bansa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tayo muna ay umusad dito ho sa mga update natin sa mga binabantayan laro dyan sa FIFA World Cup 2022. Yung laban daw ng Croatia at Brazil, mamaya ay inaabangan na ng mga Pinoy doon sa iba't ibang mga bansa na kanilang sinusuportahan. May mga Pinoy na naniniwala na kayang talunin ng 2018 FIFA runner-up ang mismong powerhouse team ng Brazil. Bakit nga ba? Alamin natin yan sa update ng Star FM Baguio. Naniniwala ang ilang mga Pinoy na kayang talunin ng koponan ng Croatia ang powerhouse team ng Brazil matapos itong makapasok sa quarterfinals. Hindi na bago ang bansa sa pagkapanalo dahil nakarating na ang Croatia sa finals sa nakaraang FIFA World Cup 2018, ngunit natalo ito ng France sa score na 4-2. Sa interview ng Star FM Baguio kay Bombo International News correspondent Sunny Valderrama mula Croatia, ibinahagi nito sa ipinapakitang galing ng mga players ng bansa ay hindi malayong matalo ng Croatia ang bansang Brazil. Ay sobrang saya nila kasi talagang yun talagang gusto nilang mangyari, talagang na manalo yung team nila at saka talagang celebrate talaga sila. Sobrang galing talaga ng depensa rin ng Croatian. Tingin ko aabot kasi sa galawan pa lang kita mo naman maraming mga galing pero nakapasok sila. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Bombo International News correspondent Sunny Valderrama. Makakalaban ng bansang Croatia ang powerhouse team na Brazil mamayang gabi at inaasam na malagpasan ito upang makabalik sa semifinals. Yan ang report mula sa Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ Nico nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Pearl. Sa dagdag pa mga balita sa oras na ito, nakikita ni infectious disease expert Dr. Jean Solante na maaari pa ring ituloy ang pagbabakuna ng 1 hanggang 2 beses kada taon. Ito ay kahit mabot ng target population na bilang ng mga Pinoy na dapat mabakunahan. Sinabi ni Solante na mayroong tinatawag na waning of immunity, kaya kung tutuusin ay hindi tumatagal ang proteksyon ng bakuna. Ibig sabihin, bumababa ang proteksyon matapos na mabakunahan ng 6 hanggang 8 buwan. Ang nakikitang option dito, ani pa ni Solante, ay muling magpabakuna 1 hanggang 2 beses kada taon para lang makasiguro ng proteksyon at makaiwas sa pagkakaroon ng severe COVID. Sa mga karagdagang update, inaasahang lalawak pa ang private capital na papasok para humapondohan ang pambansang pabahay program. Yan ay itinutulak din ng pamahalaan at ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang mga latest engagement. Tiniyak nga ito ni Department of Human Settlement and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acusar. Kasunod yan ng pag-aproba ng Securities and Exchange Commission sa Compliance Asset Backed Securities
ng National Home Mortgage Finance Corporation. Ayon pa kay Acosar, sa tulong ito ay mas magiging madali at risk-free ang full compliance ng housing developers sa Balanced Housing Development Program. Magiging magandang oportunidad din ang nasabing hakbang para sa mga developer sa pribadong sektor upang sila ay maging bahagi ng pambansang pabahay para na rin sa mga Pilipino kaugnay pa rin ng naturang programa. Lalo na't ang pondong mapagkukunan sa compliance ay direktang magagamit sa mga bagong socialized housing projects. Matatandaan na kamakailan lamang nang ilunsad ng National Home Mortgage Program Corporation ang compliance asset-backed securities offering kung saan ay aabot ng 570 million pesos ng securities ang may issue hanggang sa 19 na kwalipikadong investors at real estate developers. Samantala naman, ang Subic sa Zambales handa nang i-accommodate ang libu-libong manggagawa kapag nagbalik na ang naval base. Ang pamunuan naman ng Subic Bay Metropolitan Authority tiniyak na walang prostitusyon sa lugar kapag dumami na ang mga trabaho. May detalye si Bombo Gerald ulit. Iniyak ngayon ng pamunuan ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA na kaya nilang i-accommodate ang lahat ng mga manggagawa na mag-a-apply sakaling matuloy na itong pagbabalik ng United States Naval Base sa Subic Bay. Sinabi ni Subic Bay Metropolitan Authority Chairman Roland Paulino Sr. na malawak naman ang Subic maging ang kalapit na mga lugar na pwedeng tirhan ng mga manggagawang mag-a-apply doon. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Paulino na posibleng magbukas ang 10,000 karagdagang trabaho kapag nagbalik itong base naval ng Estados Unidos doon. Sa ngayon, nasa 170,000 employees daw ang nagtatrabaho sa iba't ibang kumpanya na nasa loob ng Subic Bay Freeport at mayroon pang 47 American locators na piniling magtayo ng kanilang equities sa bansa. Kasabay nito, hinimok naman ni Paulino ang mga local government units sa buong Pilipinas na maghanda na at maghanap ng mga manggagawa na pwedeng pumasok sa mga trabaho sa Subic Bay Freeport doon sa Zambales. Wala ko tayong problema ron. At napakalaki po ng Subic, napakalaki ng Castilleos, yung mga karatig bayan, napakalaki ng San Antonio, at kayang-kaya po ng Olongapo. At hindi lang naman po limited dyan dito eh. Limited din yan. Kasama din po yung mga taga-Bataan, kahit mga taga-Pampanga o Bulacan. So medyo hindi na po mahirapan at kaya nating i-provide yun. At nasubukan naman po dati. Kaya wala po akong makita ng dahilan kung bakit hindi natin magagawa uli na yun. Malaki po. Kaya nga po ang sinasabi ko nga, kung nandyan man kayo sa bahay nyo, sa bayan nyo ngayon, at hindi pa kayo taga rito, kasi po dito, nag-umpisa na po kami mag-training. Mag-train na tayo dyan. Dahil pag na-training tayo, investment yan ng sarili mo. Hindi naman yan yung mag-i-invest ka na pwedeng malugi. Ito wala kang pagkalugi dahil pag in-invest mo to, alam mo na yun eh. Magkakaroon ka ng knowledge. Nasa katawan mo na yan hanggang tumanda ka. Kaya doon tayo mag-invest po doon sa kaalaman, sa knowledge, education. Samantala, tiniyak naman ni Paulino na hindi na maglilipana ang prostitusyon sa Subic kapag dumami na ang patrabaho doon. Una nang nilinaw ni Paulino Sr. na ang sinasabing pagbabalik ng base militar sa bansa ay hindi para sa pagbabalik ng mga sundalong Amerikano kundi ito ay para sa pagtatayo ng mga negosyo dito sa Pilipinas. Ang itatayo raw na Subic Freeport ay ship repair facility at pwede na rito ayusin ang mga barko ng militar ng Estados Unidos. Ang Subic Special Economic Zone kasi ay isa ring viable option sakaling plano ng United States na i-relocate ang ilan nilang kumpanya dito sa Pilipinas. Magbibigay naman ito ng maraming trabaho sa maraming Pinoy at malaki itong advantage dahil sa Freeport logistical advantage. Tuloy-tuloy naman daw ang ugnayan ng Subic Bay Metropolitan Authority sa Department of Labor and Employment sakaling meron silang maitulong sa ship repair facility. Samantala noong buwan ng Abril ay pumirma na rin daw ng kasunduan si Paulino at Philippine Navy maging ng ibang kumpanya para maisakatuparan ang naturang proyekto. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation.
Sa ating international news, may update tayo dun sa Sweden at Finland. Malapit na pala itong makasali sa North Atlantic Treaty Organization. At sa ating balitang palakasan mamaya, may update din tayo dahil yung US envoy, United States envoy na si Carlson, nagbigay pugay ho dito kay Olympian Heidelin Diaz sa kanyang nakamit na bagong tagumpay. At with a twist, nakipagsabayan pa ho sa training ng Pinay weightlifter. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Magtatalaga ng mga opisyal ng human rights ang Bureau of Corrections, BUCOR at ang Commission on Human Rights sa mga pasilidad ng kulungan upang subaybayan ang kalagayan ng mga taong pinagkaita ng kalayaan o ang persons deprived of liberty. Nilagdaan ng Bureau of Corrections at ng Commission on Human Rights ang isang Memorandum of Agreement upang iayon ang mga programa, patakaran at kasanayan ng kagawaran sa mga pamantayan ng karapatang pantao. Sa ilalim ng Memorandum of Agreement na pagkasunduan ng dalawang ahensya na gawin ang mga sumusunod na akbang. Una, magtalaga ng hindi bababa sa isang human rights officer sa bawat security compound ng bawat facility ng bilangguan ng Bureau of Corrections. Bumuo at magpatupad ng isang espesyal na kurso sa pagsasanay para sa mga HRO at iba pang opisyal at tauhan ng Bureau of Corrections upang lubos na muling i-orient sa kanila ang mga pamantayan at prinsipyo ng karapatang pantao. Gayon din sa papel ng Bureau of Corrections sa pag-iwas sa mga paglabag at proteksyon ng mga karapatan ng tao o persons deprived of liberty. At ripasuhin naman ang mga umiiral na patakaran, programa, hakbang at correctional practice ng Bureau of Corrections para matiyak na naaayon ang mga ito sa mga pamantayan at prinsipyo ng karapatang pantao. Ang mga lumagda sa Memorandum of Agreement ay kinabibilangan naman ni Commission of Human Rights Chairperson Richard Palpal Latok, Commission of Human Rights Commissioner Beda Epres, Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang Jr. at Bureau of Corrections Executive Assistant Angelina Bautista. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo at ka-Star Nation, tunguhin natin ang Brazil at ating alamin ang kanilang pagdiriwang ng Pasko sa pamamagitan ng ating Bombo International News Correspondent sa Brazil, si Judy Jade Abehuela. Sa Brazil, ang bisperas ng Pasko ay ang pangunahing kaganapan ng Kapaskuhan. At dahil 54% ng kanilang populasyon ay Katoliko, maraming mga taga-Brazil ang dumalo sa misa ng hating gabi, nagpapalitan ng mga regalo at nagdiriwang kasama ang malalaking pagtitipo ng pamilya sa gabi bago ang Pasko. Ngunit ayon kay Bombo International News Correspondent sa Brazil na si Judy Jade Abehuela, Bicolana, taga Sorsogon, ang pagkakaiba ng Pilipinas at Brazil sa pagdiriwang ng Pasko ay ang Brazil ay may babaeng Santa Claus na tinatawag nilang Mimay Noel. Kabilang sa naging tradisyon ng mga Brazilian din sa panahon ng Pasko ay ang nativity scenes, family Christmas dinners, pagtayo ng Christmas trees at Santa Claus na babae at lalaki. At madalas silang gumamit ng mga paputok upang ipagdiwang ang holiday. Normally, meron ding midnight mass dito. Sa parish namin, we start usually 10 o'clock in the evening to 11 ang midnight mass. Then after that, it will be followed by a sort of family gatherings, and usually there are, meron din exchange gift ang sa Christmas party nila. Pero more on family gatherings lang talaga. For close friends, pwede rin mag-celebrate together with family. We do have displays of
Christmas decors, meron din Christmas trees, meron Santa Claus, nativity scene. Yun nga, Santa Claus dito sa atin, yung Santa Claus natin lalaki lang pero dito meron tinatawag dito kasi Santa Claus, dito tawag nila is Papay Noel. Tapos ang female version niya, tinatawag nila ng Mamay Noel. Ang panettone naman ang typical na Italian Christmas dessert. Inihanda ito na may mga pasas, minatamis na prutas, balat ng orange at cheddar. Sikat ito sa buong mundo, karaniwan itong tinutukoy para sa dalawang pangunahing asosasyon nito, sa Pasko at sa Italia. Ang panettone ay naging ritual sa maraming tahanan dahil ito ang kailang ibinibigay, inihahanda sa mga bisita pagkatapos ng pagkain. Ang pagbibigay ng panettone ay hindi isang simpleng pagkilos ng kabaitan o kindness, ngunit nagsilbi rin itong gesture sa kasaysayan at kanilang tradisyon. At alam niyo ba ng Italy ay kumukonsumo ng 29,000 tons ng panettone kada taon kung saan equivalent ito sa 217 million euros. Dahil nagmula sa Italia ang may maraming kumakain ng panettone. Tamp din sa handaan tuwing Pasko sa mga Brazilian ang Chester. Malaking inihaw ito na ibon. Hindi siya manok, hindi rin turkey. Ito ay inihaw, hiniwa at inihain na parang turkey, kahit na ang lasa ay mas malapit sa manok kaysa turkey. We do have the most popular one, the dessert na pwedeng bilhin or mabibili sa mga supermarkets starting November, sometimes October, is panettone. Kung sa atin meron tayong lechon dito, meron silang tinatawag na Chester o kaya yung Peru. Peru is turkey. Panettone is heritage, is an Italian heritage. Muffin. Muffin na minsan meron siyang dried fruits or chocolate. Feliz Natal! Ito naman ang Merry Christmas sa Portuguese. Narito ang pagbati ni Bombo Judy Jade Abewala sa mga kababayang Pilipino ng Merry Christmas sa Portuguese at sa kanyang pamilya sa Sorsogon. Feliz Natal para todo mundo. Espero que tudo vocês está em paz e celebrando esse Natal com prosperidade e todo joia. Merry Christmas. I'm hoping that this Christmas celebration will be kumbaga peaceful siya at lahat lang kasayahan, joyful celebration. First of all, I miss you all, I love you all, and Happy New Year. Merry Christmas sa inyong lahat. Hope to come home very soon. See you soon. Si Bombo Judy ay 15 taon nang naninirahan sa Brazil. Ang Brazil, mga kabombo at ka-Star Nation, ay opisyal na Federative Republic of Brazil. Ito ang pinakamalaking bansa na parehong South America at Latin America. Ang mga relihiyon naman na kinabibilangan ng mga Brazilians ay 88.8% Christianity, 64.6% Catholicism, 22.2% Protestantism, 2.0% other Christian, 8% no religion, at 2% Spiritism. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Naghatid na po yan sa atin sa oras na 33 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Nakatuon ngayon ang atensyon ng Department of Budget and Management sa open governance matapos bumagsak ang Pilipinas sa pang-8 pwesto sa isang International Budget Transparency Survey. Yan ay para sa taong 2021. Nakasaad sa 2021 Open Budget Survey, ang Pilipinas ay nakapagtala ng 68 mula sa 100% para sa transparency issue. Ika-35 mula sa 100 para sa public participation at
ika-74 mula naman sa 100 na para sa budget oversight. Ayon kay Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman, ang kagawaran ay nakatuon sa patuloy na pagtatrabaho tungo sa isang open and participatory government habang pinamumunuan nila ang Philippine Open Government Partnership. Dagdag pa nito na isa sa puso nila ang unang kanilang ahensya, ang mga rekomendasyon o mga mungkahi ng Open Budget Survey at pag-aaralan ang mga posibilidad na maaaring ipakilala ito sa kanilang mga proseso o i-adapt doon sa naturang mga proseso. Nangako rin ang kagawaran na partikular na itong si Assistant Secretary Rolando Toledo na tataas ang ranggo ng Pilipinas. Yan ay mangyayari daw sa susunod na taon. Naniniwala naman ang isang business leader na ang pagtulak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na buksan ang ekonomiya at lumikha ng mga trabaho ang siyang magiging susi sa pagtaas ng employment rate ng bansa. Ito ang inihayag ni Employers Confederation of the Philippines President Sergio Ortiz Luis Jr. matapos mapansin na ang recovery ng micro-industry sa bansa ay nakatulong sa pagsulong ng ekonomiya, lalo na sa 65% ng trabaho sa Pilipinas na nagmumula sa industriyang ito. Idinagdag pa niya na ang inflation ay nananatiling mapapamahalaan at ang bansa ay nananatiling nasa landas tungo sa pagbangon ng ekonomiya. Batay pa sa preliminary result ng Philippine Statistics Authority sa pinakahuling labor force survey, inilabas noong Miyerkules, bumaba ang unemployment rate ng bansa sa 4.5% noong buwan ng Oktobre. Mas bababa sa 7.4% noong Oktobre taong 2021 at 5% naman noong buwan ng Setyembre. Sinabi pa ni Pangulong Marcos na nakita niya ang maliwanag na mga prospect para sa ekonomiya ng bansa matapos bumaba ang unemployment rate noong buwan ng Oktobre. Sa kanyang bahagi naman, binanggit din ng Pangulo ng Employers Confederation of the Philippines ang pangangailangan na paigtingin ang mga pagsisikap upang matugunan ang skills mismatch at makakaakit ng mga pamumuhunan na lilikha ng mas maraming trabaho. Ayon pa kay Ortiz Luis, ang kamakailang mga paglalakbay o travel ni Marcos ay naging daan upang manligaw ng mas maraming mamumuhunan at humimok ng mga critical investments sa iba't ibang sektor. Sa mga dagdag pang balita, ang Department of Health may mga paglilinaw ho ito doon sa batayan ng posibleng pagdedeklara ng outbreak ng hand, foot and mouth disease dito sa ating bansa. Sa gitna ho yan ng paglobo ng mga dinadapuan ng naturang sakit. Alamin natin anong mga pamantayan at batayan dyan ng Department of Health. May ulat si Bombo Everly Rico. May paglilinaw ang Department of Health sa basihan ng pagdedeklara ng outbreak ng hand, foot and mouth disease sa bansa. Ito ay bunsod na rin ng paglobo na nakita sa bilang ng dinadapuan ng nasabing sakit, partikular na sa Metro Manila sa nakalipas na buwan. Paliwanag ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na sa ilalim ng Republic Act 11332 o ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases upang makapagdeklara ng epidemic o public health emergency sa bansa na isang national concern at kung apektado na rin ang national security, maaaring magrekomenda ang health secretary sa opisina ng punong ehekutibo na siyang magdedeklara naman ng national emergency. Nilinaw din ni Vergere na maaaring magdeklara ng outbreak ang mga lokal na pamahalaan pero dapat ay mayroong scientific evidence base na rin sa surveillance data na nakakaranas nga sila ng outbreak ng sakit sa kanilang nasasakupang lugar. Ipinaliwanag pa ni Vergere na masasabi lamang na mayroon na talagang outbreak ng isang sakit kapag ang kasalukuyang case trend ay lagpas na sa epidemic level. Pero kung titignan naman ang mga naitatalang dinadapuan ng hand, mouth and foot disease sa bansa sa nakalipas na 5 taon ay cumulative ito. Ibig sabihin, naiipon mula sa buwan ng Enero hanggang sa buwan ng Disyembre kung kaya't lumalabas na marami ang naitatalang kaso. Subalit kung titignan naman sa bawat probinsya o lugar, nasa 29% lamang ang aktibong kaso, habang ang iba naman ay nakarecover na mula sa sakit. So for us to consider and trigger a declaration of an outbreak, unang-una surveillance data would support and say na talagang tumaas siya for the past 5 years. But another consideration would be, is it manageable?
can the local government still be able and has that capacity to manage the cases and prevent further transmission? So pag tinignan natin, mukhang nakaka-manage ang local governments natin. They're coping and they're able to prevent further transmission of the illness. Kaya ito pong pagdedeklara ng outbreak, kailangan po talaga merong health component and there is also that political component. Kaya yung outbreak, it will only be triggered or it will only be declared if surveillance data will say that it has surpassed that epidemic level, and also if the cases are already unmanageable by the local government. Iniulat naman ni Vergere na ang mga lugar na nakapagtala ng pagsipa ng mga kaso ng hand, mouth, and foot disease ay doon sa Bataan, Albay, Benguet, Pasay at sa Cagayan sa nakalipas na buwan. We can say also that in these past 4 weeks, meron tayong areas talaga na mataas yung naging kaso. Katulad sa Albay, they had 541 cases. Sa Region 3, Bataan also, for the past 4 weeks, aside from these recent 4 health events, meron silang 188. And then sa ibang area like Region 2, they had 48 cases. Una na ring nagbabalang isang eksperto sa mga magulang at mga bata kasabay ng paglobo ng kaso ng hand, foot, and mouth disease. Ipinunto ni infectious diseases expert Dr. Ronjen Solante na isang mahalagang paraan para maiwasan ang naturang sakit ay sa pamamagitan ng paghuhugas ng kamay dahil wala raw medical treatment o bakuna kontra sa viral infection na ito na dulot ng hand, foot, and mouth disease. Kabilang naman sa mga sintomas ng hand, foot, and mouth disease ay lagnat, mga sugat sa bibig at pantal na mayroong paltos sa kamay, paa at sa puwetan. Batay naman sa World Health Organization o WHO na ang pinakamalalang sintomas na maaring maranasan ay meningitis, encephalitis o sakit sa utak at polio-like paralysis. Subalit payo ng World Health Organization na kapag nakaranas, pasintabi po, ng pagsusuka ang isang bata ay dapat na agad na itong dalhin sa pagamutan upang agad na mamonitor. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, hinahangad ng Manila International Airport Authority na magtatag ng bagong sistema na magbibigay daan sa mga business establishments sa Ninoy Aquino International Airport na tanggapin ang lahat ng uri ng credit card para sa mas madaling transaksyon sa mga pasahero. Inatasan ng General Manager ng Kagawaran na si Cesar Chong ang lahat ng mga concessionaires na naglilingkod sa mga pangunahing terminal ng paliparan sa Ninoy Aquino International Airport na isa katuparan ang naturang pananaw. Nabatid na lumikha si Chong ng isang team na magsasagawa ng mga kinakailangang talakayan matapos manguna si Little Vinvin, ang master concessionaire sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 sa pagpapabuti ng kailang sistema. Inatasan din niya ang pagsusuri sa lahat ng automated teller machines sa Ninoy Aquino International Airport para matiyak na nasa working condition ang mga ito sa lahat ng oras. Tiniyak ng airport manager sa publiko na ginagawa ng Manila International Airport Authority ang lahat para maibigay ang pinakamahusay na karanasan sa mga pasahero, lalo na sa pagsisimula ng holiday season kung saan may inaasang pagtaas ng dami ng pasahero. Pinayuhan din niya ang mga air travelers na maglaan ng sapat na oras upang pumunta sa paliparan, 2 oras bago ang kinakadagdag pag-alis para sa mga domestic flight at 3 oras para naman sa mga international flight. Hinikayat din ni Chong ang mga pasaherong panghimpawid na subukan mag-check-in online at sinabi makakatulong ito sa pagpapagaan ng mahabang pila sa paliparan. Baba tayo ng mga karagdagang ulat. Yung Metropolitan Manila Development Authority, mga kabombo, ay nagbigay ho ng mga paalala. Yan ay para sa mga motorista na babiyahe sa mga lansangan. Ngayong nalalapit ho ang Kapaskuhan, yung mga alternate route na idinideklara ay mas maigi na gamitin ho ito para maiwasan yung heavy traffic ngayong panahon po na ito. Napapalapit yung holiday season. May ulat si Bombo Chill Emprido.
Nagpaalala ang Metropolitan Manila Development Authority sa mga motorista at mga babiyahe sa EDSA ngayong nalalapit ang Kapaskuhan. Una rito na una na sinabi ng Metropolitan Manila Development Authority na mayroong 470,000 na sasakyan na ang bumabiyahe sa EDSA kada araw at inaasahan pa na mas tataas ito habang papalapit ang Kapaskuhan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Colonel Bong Nebriha, ang commander ng New Task Force Special Operations and Anti-Colorum Unit, maigi daw na mag-ingat lalo na't papalapit na ang mga selebrasyon o mga Christmas party ngayong buwan. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. Paghahanda, this is already crunch time, this is already the implementation phase ng lahat ng mga polisiya, lahat ng mga programa na ipinanukala namin para sa Kapaskuhan. No? Unang-una dyan, yung adjusted mall hours, November 14, nagsimula na yan together with the nighttime deliveries. Pinasuspend na rin po natin yung mga excavations ng mga utility companies na hindi lang po dapat nilatakpan yan, kundi i-restore. No? Then likewise, in-adjust po natin yung duty ng mga enforcers natin, ginawa na po natin hanggang 12 midnight. Yung aksidente naman natin, pag marami talaga sasakyan sa kalsada, dumadami din yung aksidente. Parang proportionate yung number niya. No? But anyway, ang so far naman, yung mga aksidente natin, wala pa naman kami na itatala na talagang fatal, no, kung tawagin lately. No? Marami nagkakabuka, nagkakasagyan, sa sideswipe, pero so far ganun lang yun. But hindi, we're not putting our guards down kasi nga ito, this is the week na puro Christmas party tayo, no, mga reunions. So marami sa ating mga kababayan kadalasan nakainom na, lasing na, nagmamaneho pa. Yan po yung in-anticipate natin na sana naman po walang maaksidente ng mga kababayan natin on their way home, coming from a party, at sana po walang madamay din. Ano? Marami kasi mga naitatala namin aksidente before, lalo na pagkapaskuhan, marami nag-iinuman. Even during the pandemic, marami nagdadrive ng lasing, mga nakainom, ano? And yun nga, no, nakakadamay sila ng mga inosenteng pedestrians, mga inosenteng nagmumotor, nadadamay nila, yun pa yung napapatay nila, no, and yun ang nakakalungkot doon. So anyway, patuloy naman ang pag-i-inspect o yung pagsasagawa ng checkpoint ng ating kapulisan at saka ng LTO para tugunan yung anti-drunk and driving act natin. Nakiusap rin ng ahensya sa mga babiyahe o mga shoppers na gamitin ang mabuhay lanes at mga alternative routes para sa maluwag na daan sa araw-araw na pumapasok. Pakinggan pa natin ang kanyang dagdag na paliwanag. And maliban dyan, patuloy po ang ang pagsasagawa ng clearing operations sa mga mabuhay lanes and other alternate routes para sa ganun, yung mga kababayan natin may magagamit silang daan kung may ipit sila sa mga main thoroughfares. Actually, napakiusapan natin mga kababayan natin na mag-shopping lang o mamamasyal na yung Kapaskuhan to take these mabuhay lanes and alternate routes to give way for the commuting public na papasok ng trabaho at papasok ng square. Mga kabombo at ka-Star Nation, patuloy pa rin na nakabantay ang ahensya sa mga daanan bilang pagtugon sa dami o pagdagsa ng tao sa Metro Manila dahil sa holiday season. Ano man ang inyong minamaneho, importanteng maging maingat sa lahat ng oras at pagkakataon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilemprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Nagpahayag ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa kahandang magbigay ng 30 billion pesos hanggang 35 billion pesos para sa panukalang Maharlika Wealth Fund. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa panukalang Maharlika Wealth Fund Act, sinabi ni Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Francisco Daquila Jr. na magmumulang halaga sa mga debidendo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Nang tanungin kung ang tinutukoy niya ay ang humigit kumulang na 30 billion hanggang 35 billion
billion pesos na dividendo na naunang naiulat sa pagdinig, sinabi ni Dakila na ito na ang estimate na initial contribution. Matapos magbigay ng initial na contribution, sinabi ni Dakila na 50% lamang ng mga dividendo nito ang ibibigay ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa Maharlika Wealth Fund dahil ang iba pang 50% ay ilalaan ito para sa capitalization ng kagawaran. Dagdag pa dito, sinabi ni House Appropriations Panel Senior Vice Chairperson Stella Kimbo na maaaring umabot sa 150 billion pesos ang paunang pondo para sa Maharlika Wealth Fund. Una rito, nilalayo nitong palaguin ang labis na pondo ng mga institusyong pinansyal na pinapatakbo ng Estado sa pamamagitan ng mga pamumuhunan ng ating bansa. Papatayo ng mga karagdagang ulat mga kabombo sapagkat yung issue dito sa Pag-ibig Fund at iba pang mga posible na maaring maging kaagapay ho dyan sa sinasabing mga panukala ay naming kulang ang gobyerno sa inventaryo ng affordable houses. Alamin ho natin ano nga ba estado ng mga proyektong ito na kaagapay ho ng pamahalaan pati na ng mga kababayan ho natin. Alamin natin ang ulat ni Bombo Alaysa Eclarinal. Mariing inamin ni Pag-ibig Fund Chief Executive Officer Marilyn Acosta na kulang umano ang ating gobyerno sa pag-iimbentaryo ng mga affordable houses dito sa ating bansa. Ang paglalaan ng 250 billion pesos na ginawa ng Pag-ibig Fund ay titiyak sa tagumpay ng pambansang programa sa pabahay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sadyang idinisenyo para sa mga Pilipinong walang tirahan. Sinabi ni Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar na binigyang diin ng Pag-ibig Funding ang inclusivity ng flagship program na nagtatarget na makapagtayo ng 6 million housing units bago matapos ang termino ng Pangulo pagkatapos ng 6 na taon. Saad naman ni Chief Executive Acosta, halos lahat umano ng syudad ay mayroong umuokupa ng mga informal settlers. Dagdag pa niya, hindi naman daw ibig sabihin na kung ikaw ay informal settlers, ay hindi ka na Pag-ibig member. Binigyang diin pa nito na ang nasabing nilaan na 250 billion pesos ay hindi lump sum umano na ibibigay para sa mga local government units ng ating bansa. Narito at pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Chief Executive Officer Acosta. Hindi ito lump sum na ibibigay namin sa LGU. Dadaan yan sa masusing pagsusuri ng kung papasa siya sa technical and financial feasibility, and then staggered ang release nito. We release based on collateral value and based on percentage of accomplishment. Actually, halos lahat ng cities dito sa Metro Manila, meron na silang identified areas presently occupied by informal settler family. So sa halip na itong ating mga informal settler families ay i-relocate sa malayong lugar kung saan sila ngayon magpapatayo ng mga medium-rise building. Pwede silang maging beneficiary. Ang unang uutang sa Pag-ibig Fund ay yung local government unit para mapatayo niya yung medium-rise buildings. Dagdag pa niya, hindi pa naman nakaredy ang nasabing pera ngunit malakas ang kanilang loob na mag-commit ng halagang 250 billion pesos dahil talagang pagkahandaan umano nila ang halagang ito. Una na rito mga kabombo at Qatar Nation, ang nasabing paglalaan ng Pag-ibig Fund ay magiging malaking tulong para sa mga taong nangangailangan ng bahay na walang kakayahan na magpatayo nito. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
Sa dagdag pang mga balita, libo-libong supporters nagsagawa ng peaceful rally doon sa Baguio City. Si General Bantag nagpasalamat. May pag-uulat ang Bombo Radio, Baguio. Salamat ang suspended Bureau of Corrections Chief na si General Gerald Bantag sa kanyang mga supporters na nagtitiwala sa kanya sa kabila ng kinakaharap niyang kaso na may kaugnayan sa pagpatay sa radio broadcaster na si Percy Lapid at ang middleman na si June Villamor. Nagsama-sama kaninang umaga dito sa Baguio City ang iba't ibang sektor at organisasyon na sumusuporta kay General Bantag mula sa Cordillera at Region 1, kasama na rin ang ilang international organization para sa peaceful rally at parade bilang pagsuporta sa kanya. Sa panayam ng Bombo Radyo Baguio, sinabi ni General Bantag na ang kinakaharap niyang kaso ay hindi niya lamang laban kundi laban ng sambayanang Pilipino, lalong-lalo na ang mga mahihirap. Ating pakinggan ang naging panayam ng Bombo Radyo Baguio kay General Gerald Bantag. Lahat, nagpapasalamat nga ako, Luzon, Visayas, Mindanao, sa buong Pilipino, sa lahat ng Pilipino. Hindi naman to laban ng Igorot lang eh. O ng Ilocano o Panggalatok. Nakadugo ko. Para ito sa maliliit at ordinaryong Pilipino. Dahil kung kaya nila sa akin yan, lalong kaya nila sa maliit. Di ba? At ang tagumpay nito, tagumpay ng maliliit din. Mantala, sa panayam naman ng Bombo Radyo kay Attorney Rocky Balisong, legal counsel ni General Bantag, hinihintay lamang nila ang tugon ng mga complainant sa ipinila nilang motion for inhibition noong Lunes, Disyembre 5. Una nang sinabi ni Attorney Balisong na gusto nilang malipat sa ombudsman ang investigasyon sa kasong kinakaharap ni Bantag dahil naniniwala umano sila na magiging bias ang pamunuan ng Department of Justice. Ating pakinggan ang naging panayam ng Bombo Radyo Baguio kay Attorney Rocky Balisong. We will just await for the comment, no? Kasi yun ang order ng panel of prosecutors. They ordered the other parties, the NBI, the PNP, and the Mabasa family and the Palanya family to file their comment within 7 days from last Monday, from December 5, to file their comment on our motion for inhibition. So, kung ma-receive namin yung comment nila, we will be asking the panel also for us to file our reply before it will be submitted for resolution. So, pagkatapos nun, kung hindi sila magpa-file ng rejoinder, a comment to our comment, baka isasubmit na yan for resolution ng investigating panel. So, malalaman natin kung anong decision nila, kung igagrant pa nila yung motion for inhibition natin o hindi. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo RK Bantiding para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas and consistent number 1 dito sa syudad ng Baguio. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Nagbigay pugay si United States Ambassador Mary Kay Carlson sa bagong tagumpay na nakamit ng Pinay Olympian na si Heidelin Diaz. Matatandang nakakuha si Diaz ng 3 gold medal sa World Weightlifting Championship na idinaos doon sa Bogota, Colombia. Nagpaabot din ng good luck wish ang US envoy at yan ay dahil sa natanggap na parangal ng naturang kababayan natin at bahagi ito ng paghahanda niya para sa Paris 2024 Olympics, kasama na ang paglahok doon sa mga qualifying events, kaya nagpaabot ng good luck wish ang US envoy. Pagbabahagi pa ni Carlson nung nagkita sila ni Heidelin ay hindi niya naiwasan na mamangha, kaya naman nakisabay na rin siya sa ilang pag-iensayo nito. Pati dumano ng envoy na mabigat ang pinagdadaanan ng isang manlalaro tulad ni Diaz, kaya labis ang kanyang paghanga sa mga tulad ng Pinay weightlifter. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na itala mga kabombo ang 55 pesos 39 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay pumapalo mga kabombo sa 7 pesos and 14 centavos. Singaporean dollar 41 pesos 09 centavos at ang
Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 79 centavos. Ang euro ay umaabot naman ng 58 pesos 71 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 16 days to go bago ang Pasko. At yan na po ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Evening Edition mula sa Bombo News Center, Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Sa ato sa mga kabombo kag mga ka-Star Nation, may nabilin 16 dias na ng Pasko na. Maramong gid na salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines sa nagtime. 4 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi sarad sa ang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan. Nagaplag na ang zona libre. Karon niya daw sang Biyernes sa petsa 9 sa bahin sa bulan sang Disyembre, tuig 2022. Sa kamaulanon iya makabaran nga daw diri sa aton sa nga pagpagalagad, no, diri man sa bahin sa aton sa iya nga paratundunan, no. So ini bagod man sang sining ti kahapon, no, natulpangdan nga isa man lang ini ka low pressure area apang suno sa bahin sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Administration. Kon pag-asa, no, dako ko na ang tendency sa diri makabaran nga mangin isa ini ka bagyo.
sa sulod sang 40 o sang 24 oras. No, so along kita sa aton nga mga kauturan, no, do medyo mabasa, madanlog nga aton sa ring dalanon, no. So sa mga drivers, no, nga nagaplauli sila tagsak mapuluyan, no, ay nahinay lang kita mga sir, no, kay ti makalabot man kita sa gihapon sa aton sa padulungan. 5 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Duman sa ato sa pagpalagad sa palatuntunan na Zona Libre. Ano nga ito labing talpangton pila ka madragkuhan nga mabalita sa top stories of the day, madragkuhan balita sa patag sa Nampang. Di balaon naton karon iya makabanan, no, kay ti sa bahin sang quarterfinals na kita, no, sa diri sang FIFA World Cup. FIFA World Cup 2022 nga ginapagan dito ay makabanan sa bahin sang area, no, sang Pungsod, Qatar. Ang konsadente sa quarterfinals, no, ti amo na ninggin lakipan iya makabanan, no, sa mga kapungsuran, no, na kwan ini no, na qualified iya sa bahin sang quarterfinals, no, sa aton man sa iya nga mga taga permatic at the same time, no, sa aton sa nga mga kabombo. So mag-witness kita karon, no, sang siring hinampang, no, sa di makabanan sa bahin sa aton sa iya nga mga kabombo. Sa quarterfinals sa Skadyog Hampang, no, sa Bogagabi alas 11 oras diri sa Pilipinas, encuentrohanay, no, ang Croatia kag ang Brazil. No, so subong na adlaw, no, Disyembre 9 tuig 2022. Samtang karon naman sa kagahon Disyembre 10 na ina. Grabe, no, do kasan ula to nagpitsa 1 bumbo Mike, pero pizza 10 na buwas, no. Alas 3 buwas ang kagahon ang Netherlands versus sa Argentina. No, so dragko nga mga teams ang bilin sa nila makabanan sa bayan sa ato sa liga pagpalagar. Walo na lang ini ka mga teams. No, siyempre hindi ba Japon madula ang defending champion ang Pungsod France. No, grabe, no, sa pila ka mayampang ang ilang kuan bala, no, nga star player nga si Mbappe. Gina-reserve gid nila kati hadlock ang coach sa makabanan sang kuan, so sang France nga ma-injure, no, makaangkon sa injury ang makabanan si Mbappe, ang ilang star player, no, diri ni sa finals magampang giding sa quarterfinals. Gina-reserve kuno iya ang kuan diri, gina-reserve kuno ang puwersa, no, sa diri makabanan sang Pungsod France, no, nga kon sa din ti kon na taon naton, no, ang maka-encuentro diri makabanan sang France ang Pungsod England. Oh, grabe Domingo naman ni sila no, mag-encounter na sila diri sa aton nga mga kabombo. Pero karon ti kuantas ang tiyempo, no, sa di makabanan ka makakuha kita sang dugang sa nga mga forecast sa ato sa nga coach, no, ti taga Bacolod man, no, si coach Dennis Estaniel. Man sa aton sa nga para tuntunan, no, para at least maka-istorya kita bisan pa paano, no, sang football diri sa bahin sa aton sa nga pagpalaga. Samtang gaduga pa sa diri nga mga balita kami impormasyon diri sa aton sa nga para tuntunan. No, so ang punong barangay sa barangay 16 diri sa bahin sa Surad sa Bacolod kay ti ang sanggol ang panlungsod, no, nagpapanaog sa 6 months sa suspension sa kay punong barangay Joseph de los Santos, damo ni sang nagbulos, no, pagi sa rule of succession sa kay the late Kapitan Nelson Ligaya. Punong barangay Joseph de los Santos, no, sa barangay 16 may suspension iya sa sulod sa 6 ka bulan. Ini matapos siya makabaran nga tigay papanaugan sa sang suspension pagi sa konbangod sa pagpiki sa mga dokumento para sa budget sa barangay 16. So do pila kuno ka bulan nga waay masulduhan ining mga opisyales, no, sa barangay 16. Lakip na ang SK chairman, mga BHW dalaman. No, so bagin filean na sang kaso kagin papanaugan sa suspension, no, matapos nga matulpangdan no, guilty gid siya sa ginhimo, no, so nagsumpa kay na si Councilor Councilor Kagawad, no, Kagawad Stella de la Peña, ang number 1 Kagawad sa barangay 16, no, OIC Puno Barangay Anay. As of this time, samtang suspendido si Kapitan de los Santos sa sulod sang 6 ka bulan. May mga upod ba ito gina sa DILG, no? Pagi sa kay DILG Bacolod Director Marideth Joy Madayar.
may mga konsihal man to pero mga paaman ini nga mga konsihal. Mga paaman ini nga mga konsihal no sa didi makabanan ang kuana no ang nag-upod to. Te sige no so sa ato sa ring mga the same time sa ato sa ring mga kabombo muning pila ka mga impormasyon nato na no so ibalaon ta na basi makalabot kita karon sa pahayag no kag mismo ang tingog no ni Kagawa de la Peña OIC Subong sang Barangay 16. Samtang duga pa sa diri nga mabalita may impormasyon may schedule interview kita sa aton sa mga makabanan no nga kuana no nga presidente Chief Executive Officer no sa diri makabanan sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry may interview kita iya makabanan no sakay kuana no sakay Mr. Frank Carbon ang tabi sa reaksyon iya makabanan with regard sa bahin sang sining nasabit iya nga kuano no nasabit iya nga Maharlika Wealth Fund kay gudi sa una to nga plano ang pundo sa GSIS kay SSS no daw gamiton ini kay butang sa bahin sang Maharlika Wealth Fund na nag-angkon sang narisari sa didi makabanan nga mga kuana no nga reaksyon sa bahin sa ato sa nga bataga permit at the same time sa ato nga makabombo isang ulihigin dula na lang ini no ining Maharlika Wealth Fund nga pundo nga kwaon sa bahin sang ahensya sang Social Security System ang pension funds no sa Social Security System at the same time sa bahin sang Government Service Insurance System kon sang GSIS ti naisairan man iya makabaran nga ti ang magapungko nga chairman diri hindi na lang ang aton sa nga presidente no si Bongbong Marcos so hindi na lang sa magapungko bilang chairman para gati out of delicadeza sa niya nga ginatawag kag ti of course no sa aton sa man nga makota the same time sa aton sa nga makabombo no so kuan ta masasang reaksyon no kanong ilang nga mapahayag diri ang mga patiganon nga one-way traffic scheme diri sa syudad sa Bacolod subukod sa Lunes sa sulod sa 90 kadlaw kon 3 ka bulan ara man sa pagsinapol makabaran ang sektor sa Marigosyante kay grabe gid ang traffic naton subong no so ti kay Disyembre no noted naman ina nga basta Disyembre gani no ang tanan nagaginuwa no kay ti tanan ana mga bonuses mga perks nga napangbato no sa aton sa nga mga kaunturan diri sa bahin sang bulan iya sang Disyembre. Kag of course no sa diri makabayan sa aton man sa nga mataga problematic at the same time sa aton nga makabombo. So ang reaksyon di karon iya sa bahin sang kuana no sa bahin sang pag-circulate sa madamo nga kwarta na. Bisan diin ka lang no diri sa bahin sa syudad sa Bacolod ti inflation naton sang tilikdan bulan sa Nobyembre nagdagat sa sobra 7% no sa mga pinakamataas so far no nga inflation rate sa Pilipinas. Ya presidente daw nagapanagang man to nya daw hindi man matabo nga recession. Nya nagtaas sa inflation rate naton pero hambal ni presidente Bongbong Marcos no salingyati ang unemployment rate no kuan man no nagnubo man. Kay madamo man kuno na sang mga nakaangkon iya sang trabaho after sang 2 ka bulan nga pandemya. Of course no sa didi makabanan sa aton nga mataga pramati no mga panugyan naton ususubong ang mga pagpangbiktima naman no piki nga kwarta pagpanginto scam kag mga kabalayan tay ni tagid na pagbayaan nga wala sang tao kung may mga importante man kita so dapat nga hindi gid ya maglawig may budlay na karon. Sige, no? So iban pa karon nga mabalita, ma-follow up sa mga kabanana. Sa nga patrol sa aton na pagpalagad kay Barangay 41, no? Gideclared as a drug-free barangay. Pata reaksyon ng kapitan niya makabanan sa Barangay 41 sa syudad sa Bacolod. 15 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa liga palatuntunan na pabalik naton no? Ang pagpaagda naton sa aton nga mataga pramati, no? Sa aton nga parayon nga pagpasakop sa mapapromo no sa 1 to Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM.
gani naton karon diri sa ato sa ring pagpanaga. Standby ka mo dira. No, tagta na pila ka mapanumdom, mga kabanan, balikay kita, no? Dugay-dugay lang na goromay. No, balikay kita pagkatapos gidamang sang pila ka mga importante nga mga pahibalo diri sa ato sa ring palatuntunan. Tutok na kita sa madetalye sang mga balita. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon ukon makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa masami kung kita ang Ang nagaka... pagpalagat, oras sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Sige, no? Karudugay-dugay may kopod na ton Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o konsang ABCCI. Pero medyo may init-init pa ining diskusyon karon niya makabaran sa sining Maharlika Wealth Fund. So sa parte sa business sector no kung ano ang ilang matag reaksyon dire with regards sa sining ginaduso no sa ang sining administrasyon ng Maharlika Wealth Fund. Anyway, di ni bag-o no kay sa mga previous ako sa mga pagkuha naton sa mga archives ni diri makabanan ti sang una gali no do ginaduso may ini may gin-file ni si former Senator Bam Aquino sa isa nga bill pero daw ay lagi nag-prosper no and then lately lang si Senator JV Ercito Estrada no ang nakapile man iya makabanan sa sining nasambit iyang hagna pero galing kay ti sa sining nga tiyempo no mula ni iya makabanan ang timingan no nga tinapinsaran man sang bago nga set sang officials no lawmakers naton sa House of Representatives. 32 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi man sa aton sining pagalagan. Grabe man doging kakibot Mike abo mo Mike Leuga nay no doging kakibot man sang tanan ang ining pagtaliwan no sang isa ka singer kagati siyempre ini blang halin gid bla sa pigado nga pangabuhi no so kilala niyo man siguro Jovet Baldovino sa huben nga edad no 29 anyos no ini siya ang nadulaan sang kabuhi ko nagtaliwan na winner ni siya no sa isa ka talent no sadto na isa ABS-CBN ang Pilipinas Got Talent daw isa ini ka reality show pero daw siya gining pioneer no nga nag pangibabaw iya makabanan no sa bahin sang sining nasambit iya nga nag reality show no so ti grabe man siya no magkanta sang mga sa Air Supply no tapos ang winning piece ni Too Much Love Will Kill You so Faithfully ang iya sang The Journey no so ti may mga report ni sa makabanan nga ti naga-suffer gali ni siya sang sang hypertension. No, kon may high blood sa iya makabanan, no? Ini si ang singer si Jovet Baldovino. No, so lately lang ti daw no? Daw ano ni siya nga naga-post man siya, no? Upod sa iya naman sining asawa. Kay may asawa na ni siya. Nagdamo-damo magid ang kwarta nga natipon ni Jovet Baldovino sang time sa iya nga kasikatan no so ti galing kay ti mo na no it could be nga simpo na nagidman although ti kun may mga paghalong masasgulingon niya siguro aware man na siya no nga ti may hypertension siya no kung taas sa iya nga blood pressure no so ti galing kay na timing agid so do nag-collapse na ini siya no so din makabran sa isa ka man no I think those showman ini ang iya siring gin kantuan. So subong ang pamilya ni Jovet Baldovino sa di nagakasubo gid no kay after sa iya to kadalagan may ara sa sang 2 million pesos
Kay damo-damo gitong nagboto sa iya, no? Kay ti sa Texter's Choice, no? So daw dako-dako mo tong porsyento ang ginkuha, no? Sa iya, no? Ti daw kuan gito na tipuhan gito siya sang kadamaan. Kay ti mo nablahalin sa pigado, no? Ti may talent gali, no? So nga kahatag man kalingawan. Sabahin man sang kuan no, sabahin sang mga fans maniya, no? So ti ini siya, no, ang binawian na, no, sa Esay Kabuhi. So 2010, no, sa ining reality show nga nagdaog siya 2010 ti after sa tong nadagaan niya 2 million pesos ti nang milyonaryo no to siya, no? Hasta nga ti damo-damo naman ang iyang mga engagements, no, sa bahin sang iya makabanan nga career, no? So ti daw ginkibot no, ang tanan man iya makabanan sa music industry sa bahin sang sinpagtaliwan sang singer, no, nga si Jobet Baldovino. Rest in peace, no, Jobet Baldovino. Ay kumadumduman ninyo, no, nangin dinapit man aton isang bisita diri sa aton nga handog concert bala sa Bombo Radio kag Star FM sa Mascara Festival, no, celebration ti ko magsala dugay-dugay na to do 2010 I think, no, or 11 nga ari diri makabanan, no, si Jobet Baldovino sa Bacolod, no, imbitado tagid, no, sa aton sining handog concert, no, sa Star FM kag Bombo Radio sa Bacolod City Public Plaza, no. So ti naghatag ini sang kalingawan, no, sa mga tumalanaw man, no, sa handog concert sa Bombo Radio kag Star FM. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 37 minutos na. Nakaligan sa takna kalas 7 sa gabi sa aton siring pagpalagad nga ang taman, no, ang linya ni Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chambers of Commerce and Industry. Why pa sa kasulod to? Sige, no, ginangkanangan naton iya makabanan, no, ang iya sining linya. Kay daw may ara mini sang balato sang kuan mo sang messenger niya, pwede mada siya. Kay sining gabi malas 6 kuno na burnout sa iyang area, pero daw nagsiga naman mga burnout subong daw kadasig naman lang, no. Sa mga burnouts nagasiga man Japon dayon. So basta hindi lang maglawig no, kay ti basta maglawig gani, no, tanan nga buyayaw ya kuan mo mabuyan sa tinaga sa mga konsumidores mo. Di anhon ta na abi. Di bla. So yan. Sa piya kaniya ang Chief Executive Officer, CEO sang MBCCI, Sir Frank Carbon. Sir Frank, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bombo Ponce, mayong gabi. Yes, sir. Oo, mayong gabi man si Ima. Yes, sir. Salamat gid, no, sa sining time, Sir Frank. Anyway, dito kan ano ang kuan man panindugan sang business sector with regards sa administrasyon ang ining Maharlika Wealth Fund, no, Sir Frank, ano, kay na ang konto sang kuan ano kritisismo atong pagsiling ati ang pondo pondo sa GSIS, ang SSS, no, kwaon kag ipan sa butang sa Maharlika Wealth Fund. Pero sulihi dagin dula matugin revise man, ano, again amendment sa mga lawmakers naton. But sa sining programa, Sir Frank, sa administrasyon para sa inyo, okay man ang ining Maharlika Wealth Fund? Daw at this point of time, nga very ang economy sang bilog nga kalibutan kag ang Pilipinas daw digid very stable. Daw gasling kami hulat-hulat kita anay pastablihon ta, no, kay gamito nila nga aton da mga kwarta sa Central Bank, ang aton da nga mga reserve fund kinanglanon ta man, no, sa aton lang kuan, no, transaction, international transaction. Hindi ka kabalo sa sitwasyon subong mo kuan peso gasa ka dollar ga panaog kung basi daso naman nga bulan ang dollar na magasaka na everything sa mga reserve inanglanon mo na and everything, no. Kaya okay na to, kaon na lang nila to ang aton kwarta tani daw ilabtan pa to nila, you know. Iya to ya people's money tong SSS kag kwanti subong daw ang mismo man Central Bank duwa man sila gani and everything. So sling namon, give it a little time, studyuhan ta
basta mag-stabilize ang ekonomiya sang bilog nga Pilipinas, no, kag bilog nga kalibutan before kita mag-istorya, no, sang natawag nato na nga sovereign nga wealth fund nga pang i-invest ang atong gobyerno. No. Ani, no? Kay kung kanunta ang aton aktual nga problema, subong mo di dapat ang unahon, no, Sir Frank? Number one nga daan, mas laban ang aton nga import sa export. Okay. Diba? Halos tanan pagkaon mo, importations tanan. Anong gina-exporta daw? Wala man ta, except sang labor. No? Service sector ng labor ta, tao, and everything. Kung tanan ta nga pagkaon, kinanglanon, pati na gani isda, pati Bombay daw, you need muna reserves, dollar reserve, para nga kinanglanon muna. Nga kung mabakal ka, you have ready, no? Nga reserve. Then, kinanglanon mo man na siya to finance ang imo nga mga kautangan and everything. Oo. Hindi ta mag-default. Kung mag-default na tayo, hindi na ta kautang. Subong, we have a very good rating. Makahulam kita. Gapo, no? Sa manubo-nubo nga interest. Pero kung mag-default nga dada, mga ang interest mo, magpaulaman ka, pero magamahal kayo. So, very expensive ng everything. Daw hindi pa chimpobla kay ang finance economy sang Pilipinas di pagid very stable, worse amuman ang bilog nga kalibutan, no? Oo, may invest ka da sa iban nga currency or iban nga industries outside sang Pilipinas. Basi madisgrasya ka, suba-subok timpo. Oo. Biskan gani ang Norway nga ginambala nila. Pamirdig subong ang Norway man. Nga walpan. Kung nabasaan nyo, no? Sa ining 2022, kadako sang drop nila. Nag-invest la sa shares of stocks, ting shares of stocks, puro man na so ang value sang ilang kwan, dako man, panaog. Kung ang ila pamirdi sa Norway and everything. So, kwan man na may risk go man na, hindi na siguro maginansya ka, depende na how you handle, kag ano man ang ekonomiya sang bilog nga kalibutan. Kay your investment, most likely, bilog nga kalibutan outside sang Pilipinas ang investments mo para maginansya ka. Kay sa pahayag nga para dasig kuno, no? Like say for example, ang releasing sang pundo, no? No need sa mabidding kung may ara na tada, no? Pabor man na sa aton kung may mga infrastructure projects kita, damo trabaho, no? Sir Frank, pero galing ko isan ang tanan gada ang nagihot ta subong mga may duda gidayon kag Malaysia ang pumuluyo. Ang subong-subong nga kwarta ginagiyo ta, puro ni utang. Puro ni utang. Hoping in the future makaginansya kita dako kaga mata-mataman mo bayra na. Amo man ang sovereign fund, gusto pa nga kung may kwarta kitang extra, i-invest pa para magdugag gid ang kwarta sa Pilipinas for two things, makabayad sang utang kag investment dire sa sulod sang Pilipinas to infrastructures and other industries together. Pero galing kay na search taman dire ang nagakuha na sinisang sovereign wealth fund ining mga pungsod nga mga manggaranon kag may mga surplus, Sir Frank, no? So daya way nga question, pero galing kay Pilipinas daw damo pa yung aton utang gani subong sa surplus ta. Correct. Tama ka. Ang ila na yang ginakuan like sang Norway, ila na ginansya sa ila nga oil, natural gas, oil, ginansya sila. Tingin butang nila na as a reserve fund, the sovereign fund, gamiton lang for investments. Ato niya gamiton tang investments nga laban ta gani utang. Anong i-invest ta? Imagine 13 trillion pesos ano. So ang utang mo subong muna 13 trillion. So mas nami pagid siguro kung ang ining mga billionaires di sa Pilipinas kuan abi sang kwarta sang gobyerno nabla, no, para at least may ara man tablas ang pasalamatan, no? Kati hindi bla? Hindi gina sila, nasiling sila kung iban nga tao malang ang may invest ang akong kwarta, kun ako na lang. Kaya tag pa iban nga tao. Nagdamo ganina kay kabalo ko magtipig sang kwarta ko, karon yatag ko si ibo. No, i-risk ko, ako ni kwarta. No? Ako na lang ma-invest eh. Pareho man na sang SSS kag pag-ibig ta.
May ara taday sa GSIS. mga direktor na amo na yung ga-invest upton representative na nga ga-invest ang kwarta ta. Kung subong ti kwaon nila pa invest ang iban nga tao, ti daw kabudlay no. Oo. So muna no. So ti galing kay mga target naman to ang ining mga bangko ti sin ko basi magkalawadan kwarta ang bangko sini kay ang bangko kwarta man ang isang tawo da. Land bank naman to kag ang kwan. DBP? Kag ang DBP pa anta ti supposed to be taning land bank DBP. Amo man isla mapinan sa mga industries. Ti kung kwaanta na ang ila ipaula magagamay. Naman. Di mangita naman na sila source sang outside the country nga mabaro naman sila para nga ipaula Manila. Ti kung kwaa mo na karon kag-invest, kaya mo na, meaning this all may risk go. Negosyo mo, i-invest mo to, hindi ka lawag sa DBP o land bank, kay dalo mo sa iban. Hoping nga magdako ang interest mo to ya, dako ang ginansya mo. Hindi happy sila sa interest nga ginakuha, nga ginaganar sa land bank kag DBP. So kailangan kwaon nila kag ibutang lang sa iban kay base magdako-dako to. But that tells may risk go mo na. Oo. So ang gwa siniti daw sugal no daw sugal. Sugal na siya. Way ta kabalo kung madaog ka o kung hindi. Tiyan mo man sa Marlica Well Plan, ita kabalo kung mag-prosper ini o kung hindi. Oo. Ang kabudlay galing magsugal sa sininga chimpo tungod sa ekonomiya sang bilog nga kalibutan. Ang Europa kay balan man to guro ga balang-balang man to. No? So, hindi sa ganito kabalo kung hindi sila makuha asang ila to bakal gatong para sa ila nga mga kuryente. Oo. Sige. Pero hula ta ton. China gani suwonga balang-balang man to kay tungod sa COVID man to puro lang to lockdown. I don't know Amerika, bati kung Amerika daw ga balang-balang man to ito. Oo. Pero wala to naton ini. Anyway, kung ano mga tikang nila to, no? Kalabot man na Japon sa mga common tao, Sir Frank, no? So liton ta diri Sir Frank bakulod sa gihapon istoryahan tang traffic kay daw ara kagidto sa pagpresentar sa BITAC or I think sa part sa business sector member kamo sang BITAC, Sir Frank? Ang BITAC as Bacolod Traffic Advisory Council. So daw ara kagidto sa tubang ni Mayor Albi, no? So anong reaksyon mo sa sining plastar nga mga plano man sa traffic naton diri sa Bacolod? May data na sila, may datos nga historically basta holidays starting na ni sang mid-December istagi na daw mid-January ang volume sang traffic ta nga gasulod sa Bacolod dako gid kayo. Di subong gani nga why pa holidays gutok na no damo nagareklamo sa traffic ta. Di nagpangabay gid si Juan Mayor Albi nga bistudyuhan tani paano nga ang problema sa subong hindi na magdako. Let's do something. Tatlo to ang ginhatag ya nga solusyon. Number 1, kwaon ang mga obstacle sa dalan, meaning ang illegal parking kag illegal structure sa dalan, labi na gid sa Lacson. Kaya ang Lacson ti main thoroughfare mo, north kag south, dira ga sulod, gwa sulod, no? Correct. Which is Mayo. Sinya, ang parking sa Lacson, ibutang ta na lang diri sa kilid dala ang balada. First street, second street, third street, ista sa pila na ka street, 27, 26. Imayo man, oo. Tapos ina nga mga dalan, utra-utra, one way. Pras ba sa reversa, sa El Fisher, kung kaagi ka? Yes, sir. Ang dalan nga, nga 15th Street, pakadto sa Lacson. Ang 16th Street, gali pakadto sa Lacson. Ang 15th Street, I think pakadto sa Aguinaldo. So one way siya, pero makaparking ka na sa 15 kag 16th Street. Maka-double park ka na. Di mayo man, so in short, hindi ka kapark sa Lacson, for diri sa side street, sa first street, second street, third street, basta nga may lusot-lusot lang, pwede ka na kaparking. So, one way. No? So, basta ko guro, no? Ang mas magligwa ang aton nga main Lacson, no? Magmus na. Oo, maligwa git. Kaya
kung parkingan mo pa, ti, subong kwan mo lang na da, 4 lanes. Oo. Kung parkingan mo pang 1 lane, kung nag 2 lanes na, nag-double park. Di, kung magagutok ka, ang traffic mo da. Kay ang 4 lanes, sige mo 2 lanes. Tama man, kwaon ni siya. Amo man ang aton to dito sa Banago, major man na mo. Yes. Kwaon oo. to man to, Banago na, mga illegal structures na da, kilidalan. Kagdamo man da illegal parking man eh, kwaon man na. Amo man ang aton, Aguinaldo ka, Gatuslaw. Oo. Paanto man da na mga illegal structures kag illegal parking. Kaya one way taman ang Gatuslaw kag ang Aguinaldo eh. Aguinaldo pagwa, pagadto norte, ang Gatuslaw I think pasulod. Oo. Okay. So, na-allowed, So, ang ining mga street ni hindi na-allowed nga lutsan inada kaya mo nang isa sa mga nagapakos ang traffic. correct, yes. So, oo. So in short, medyo gatiyog-tiyog ang traffic. Hindi wayga at kinobangay binunggoanay. So kung gatiyog siya, carousel, di ko ni way kwan sa gabal, no? Kay tiyog-tiyog lang siya. Oo. Oo. So Sir Frank, okay man sa business sector kada may public consultation pa ni buwas. No? Kay ti may mga establishment bala nga ti along Lacson Street nga may mga parking area na sila iabla, okay lang na? Ang ginapaan taya parking ang sa dalan. Dalan. Kung may imo kaya nga parking imo private, ang imo bla nga building ya gin may setback na, no? Hindi na ya dala na, imo na ya private na ya ang ginhimo ya parking. Allowed imo na ya mo parking. Ang ato niya kwaon taya ang sa dalan ga parking. Kung imo na iya parking kay may setback ka, private mo na iya nga ba kuan nga duta, allowed gid ya. Pwede ya. Ang ara iya sa dalan ang hindi ta pag-allowed. Oo. Okay. No, kay nadumduman ko liga especially kung mag 6 PM onwards na, kay ti may mga kwan kita da, no? May mga restaurants, so okay lang na makapark? 6 to 9. 6 ang aga, is to 9 siyang gabi. Oo. But in short, pero sa kilid, subong sa kilid man kami ka parking tanan. Makaon ka sa mga kwanda, bar 21 or sa ano nga kwan. Sa kilid man tatanan ka parking, ara man. Oo. Oo. So ti mayo gid ano. So 90 days okay ni sa part sa aton business sector, no? Ining experimentation. Base silingan ni Mayor Albi, si 30 days lang. Nice testing kay basi after mid sa January basi wala naman traffic kay normally among mala ng traffic mo the second half of December kag first week lang gani sang January pagka second week of January daw wala na giyo. Oo. Isa pa naman singe damo slapyan ti untat na ta. Kag isa pa Sir Frank, medyo naggutok-utok may dalanon naton kay ti ini modernized jeepney kag may traditional jeepneys pagig kita. Correct, yes. Kay nagdugang ang aton mga jeepneys. Oo, pero ang aton nga traditional ara mangyapon. Oo. Okay. No, so what about ini sa part man sang sa Conference Road kay ining truck ban daw okay man ni sa inyo? Kay ti basi madilatar ang mga negosyo sa nila. Kay daw all day gid nga truck ban? Hindi. Ang suglanong sa nagaligad nga adlaw or sining adlaw, ang problema na isalin sa Bangga Cory malang ista sa dalan pasulod sa homesite pala da. Oo. So ang problema mo lang tong nga dako ang cane trucks. Ikaduwa ang mga 20-footer. Alin sa Bredco container, no? Nga vans. Ikatatlong iya sang Pepsi na bala kay daw lagpa gina mga wing van daw 40-footer gani na. Kagang iya man San Miguel. Oo. Kag of course may ara man da iya sang daw mga dump trucks gahakot bala-balas pato sa construction. So ang solusyon to pag abot sang alas 8 sang aga, ista alas 4 sang hapon, i-allowed na sila magsulod ang halin sa norte, halin sa Istibla, halin sa Murcia, kag ang halin naman sa Sor. Pero amat-amat lang. No? Every 10 minutes linya sila danay
somewhere dito sa Sigasco, may linyas la to. Mm. Ang SOR, ang sa Norte, diri sa Bata, linyas la da. Ang kuha naman, I think, dito na yon siguro sa guwa sang Murcia to, no? Malinya naman tong mga tubo, cane trucks. Kag pagkaabot sang alas 8 sa ngagap, amat-amat every 10 minutes guwa ang mga trucks. Every 10 minutes sige guwa. So in short, hindi total nga ban. Regulated lang para nga hindi tamaan during that peak hours of 8 to 4, amat-amat lang sila dapag yun. Aha. Okay. So every 10 minutes may gasulod sa circumferential road ta. Oo. So hindi wala total ban ano everything. Aha, sige. Anyway, last na lang ari na lang ano, kay daw kanami na subong sang ano to kung may negosyante beta batian subong nga daw kapigaw gid do sa negosyo kay daw bisan ano lang may establishment subong Sir Frank daw wa sulod ang tawo ga lalawas. Do okay na? Quali ang dako subong negosyo nga nagasigigid saka ang food business pagkaon. Ang non-food, ang gabligya sapatos, bayo, no? O kag non-essential na tawag bala. O kung makadto ka sa mall, ang tawag la department stores. Amo nang way patawo. Kay ang kwarta subong ara lang sa pagkaon. So natabo, sige pagitsaka sang pagkaon na everything. That's why ito kami gani kaya ina sa sa NGC man ga istorya kung paano nga hindi mag presyo sang pagkaon maglupok tudo-tudo. Kay kung maglupok tudo-tudo ining mga pobreta kasi hindi nagig sila kasi bakal beyond the reach na tawag nilang pagkaon lang nga presyo amak mo. Gasiling tong monitoring siyang aton market. Ang kasag nabot na 300, tuwa na sila 20 lang. Ang nga sa asa, no? Luwag ta na, salmoniti, no? Tani barato na nga presyo po, nabot man 250 to 300. So, maabot ang chimpo kung hindi mo na mapunggan ang mga ordinaryo to mga tao, the lower 25% sa atong population, basi hindi nakasarang magkaon 3 ka bisis sa kadlaw. Subong ganin na bala na mo, mayara na lang 2 na lang ka bisis tungod man sa kamalan. So, ang istorya sa to, punggan anay. Ang presyo hindi paglupok kaysa subong nga daan nga presyo nga taas na bigyan siya na ng aton nga mga negosyante. So hindi na lang pagpalupokon sinis Disyembre. So that nga kung may magsulod pag nga dugang nga kwarta tungod sang bonus, 13-month pay kag extra nga gastos ang middle class, upper middle class, makadto man sa non-food nga negosyo, atong gabligya bayo, sapatos, mga low travel nila, gift giving, bakal sila no kag mga kaon-kaon sa gwa. So in short, ang negosyo sini nga holidays, hopefully magdiretso sa January next year, hindi lang food items ang mag-aayo, kag din non-food also, ang mga department stores, no? Oo, kay kung mag-abri na sila, kag daw makita nila nga nagabinta na sila, in short, ma-hire na sila tao. In short, may additional kita nga job opportunities sa non-food business. Tungod sang increase in money in circulation sining holidays. No? So kay by 2023 ni daw amo nagibaning sila nga pag-clear ta nagid sa COVID and hopefully malift na ang pandemic by the starts of year 2023, Sir Frank. Oo, base wala na gid ta pandemic pero in fact subong ang giyota daway naman pandemic eh. Ang pag-waste mo sang paggamit mo sang mask imo na lang niya kwan, no? Oo, voluntary na lang. Oo. Voluntary na lang na and everything. So daw kwan na gid man nga aton, daw contain na gid man ang kwan pag-spread daw ay na gid man tanto. May ara man da gamay-gamay na lang. So in short daw ang tao pag-iyos ang tao daw libre-libre naman. Di daw nami kaysa negosyo mayo na siya. Kung ang tao mag-iyo, at may kwarta pa gid, si kuni ang bintahan ay mayo. Pag binta mo mayo, kung ma-hire ka man tao nga dugang, di kuni damo man trabaho. Magdamo ang tao, damo trabaho, kuni ang kwarta, gadamo ang circular, no? Oo, amo na ang the whole idea. Ipagwa sa negosyante sa mga korporasyon ang kwarta para sa mga bonus ka 13th month,
no sa mga empleyado kag ti i-circulate naman na ipamakal naman no sa mga empleyado. So do kanami lang no. Nami ko Pero kung ganda, kadlaw Disyembre na lang no. Nami tani ko Disyembre na lang pero perme. kung ganta Bombo Pons ang pagsaka sa pagkaon. Hindi na siya maglupok nga ang baboy nga tag 260 basi magdabot bala 350. Ti why na may mabakal sina? No? Wala na may mabakal. Ti kun way may mabakal, mapirdi naman Pwede atong sila. mga baboy. Ang ila tong mga trabante mo untat naman. Ti amo na tiginanlan. At i-level lang nga masarangan sang aton konsumidor. They're willing to pay. That's what we're trying to do now. Kay luwag ka magbaligya, pero tantaw mo how much ang atong consumer are willing to pay or pilang masarangan sa iya nga bulsa. Kaya kung hindi masarangan, di ka pagbaklo, maperdi ka man. Correct. Ang baboy mo to, wala, sige mo pakanon, hindi mo maiyaw. Sige. Anyway, Sir Frank Mayogid, no? At least nakadiskusyon kita, no? Subong gabi sa part may asang business sector. Salamat gid Sir Frank. Kag mayong gabi. Paluyag lang kami magpabalo nga Yes, sir. hindi ka mo mag-worry about number one sang traffic. Kay all of this is para magtaway ang traffic, hindi kay magamo. Kag in fact, sige, this is trial, gani. The next 3 days, i-adjust pa ni as we go along. Kaya hindi mo makitang problema kung hindi mo pag-implementar So, in the next 3 days or maybe 4 days, sige pa, adjust. Ista nga, ma-fine-tune good. Naton ang aton traffic. The whole idea is patawayon ang traffic para nga ang tao sa gwa, no, sang Bacolod, magasulod. Kay kung siya daw kagamong traffic, hindi na siya magkanto di. Correct. Usik sila chimpol, nga gasto gasolina ko na, gatiyog-tiyog ko, di ko kabalo, kundi ko malusot. Yun namon hindi, magataway ni. That's why kanto na ko mo sa Bacolod, dala dyo tong kwarta nyo kung dari gusto sa amon. Okay. Sige. The whole idea. Make them easy to come, enjoy, so that they'll spend here. Kung mag-spend sila kung dako atong bintana umayo. That's the whole idea. Sige. Sir, mayong gabi sa liwat kag salamat. Sige, Bombo Pons, thank you. Malangan naka-istorya lawat sa imo. Mayong gabi kag Merry Christmas Advance Merry Christmas. Sige. Salamat gid. No? Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI. So no, amo to kay gusto ko gid kuan sa action regard sa traffic kay ara sa sa tupad ni Mayor Albi kahapon sa presentation sang BITAC o kon Bacolod Traffic Authority Council sa Bacolod City Government Center. Okay man na sa ila, no? So to kumendak panay kita. Why lang guro no sa implementation sugod sa Lunes kabay pa nga nakapanay kay sa dissemination ti ko piada man siniho. No, do gid ya oras o ti sanom na sila meeting kahapon presentation or sang Miyerkules. No, ti tapos patuman pagka Lunes, no? Ti medyo kulang-kulang gid. Although kita gabulig magita sa par sa media, no, for the state, no, broadcast to para nga maging aware man ang tanan kay ti sari-sari ning kasulod di kada adlaw mo. Sa sudad sa Bacolod binagid nga subong Yuletide season nagapadulong, no, sa Yuletide season ti damo na kwarta ang mga tawo. Nagapangumpra na diri sa bahin sang sa bahin sang sudad yasang Bacolod. Kaya reading sentro sang negosyo sa probinsya sa Negros Occidental diri sa sudad sa Bacolod as capital city. Sige, no? So at least klaro may mga presentasyon magitada no sa one-way traffic scheme sa Bacolod Traffic Authority Office sa pagpumuno ni Police Major Junji Liba. 3 minutos sa kalagad sa takna sa sa gabi magabalik kita pagkatapos ginamang sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO na ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan?
ang pagsakit sang aton tiyan. Ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sige, balik na rin mga kabaran sa aton sa ring pagkalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 24 minutos na. Nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Temperaturohan na to na, no? Sa ring ato sa ring segment, no? Sa ring makaba ato sa ring segment ng Christmas Around the World.
Wow, si Ma'am Christina Wycamp, no, may kaupod na ton iya makabran, no? Sa subong nga gabi diri sa aton sa ringa palatuntunan, araktamente sa bahin sang Germany. Standby! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kung tawgon. Paano naman mag-celebrar sa Pasko ang mga taga Germany sa Central Europe? Federal Republic of Germany. Sa langit na 7 ka oras, no? Kita yung makabaran nga abanse sa Germany. Ang Federal Republic of Germany, ang capital among syudad sa Berlin, ang ginapamunuan sa karon sa ilang presidente nga si Frank-Walter Steinmeier. Isa ka makabig mabakod kag mangkaranon nga pungsod. Germany has the largest economy in the whole Europe. May populasyon ini nga nagdangat sa 83 milyones. Pagon mayroya sa mga pumulo diri mga Kristiyano kag minority lamang sa karon ang mga pagtuluuhang Islam. Masadya kag madinuago ng pagsuulog sa mga German Pasko. Ang Christmas celebration sa Germany nagasugod sa petsa 24 sa Disyembre kung sa Christmas Eve. Kung sa diin diri nagahinatagay sa regalo ang magpamilya kag mag-abyan. Sa daw sa Pasko sa petsa 25 nga ilag natawag Easter Freitag. Tubtob na sa petsa 26 ang malayo nga mga family members nagapla uli sa ilatag sa kamabalay para magtambong sa family gatherings and reunions upod man sa mga suod nga abyan kag nagainupdanay man sila sa pagsimba sa pagsinalo-salo sa mga German sa tion sa Pasko pila sa ila traditional Christmas meals ang ginalkapan sang ila main dish nga nahuman sa pato, gansa, rabbit nga medala nga madelicacy ang isang apple kag sausage sa stuffing, red cabbage kag potato dumpling. Nakabala-bala ka mo nga sa tion sang Christmas Eve at the third German preparation ang nagakaon gid sang potato salad nga may sausage. Typical kag kinandan nga ang dessert o kon pagpangyami sa mga German. Amo ilang ginatawag nga Christmas Stollen, which is considered as one of the best Christmas pastries in the world. Meraman sila sa ginimo kada Christmas nga Santa Claus nga human sa chocolate. Kag sa sining nga tuig nakahimo ang confectionery industry sa 151 million chocolates Santa Claus. Frohe Veni Nakti. Amo ini na ang pagtinamyanan sa mga German sa Merry Christmas, official language nga German. Sa sining nga matinaw niya mga kabaran, may kaupod na naton si Ma'am Christina Wycamp, direktamente sa bansang Germany. Ma'am Christina, gote na band. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Opod mo si Bombo Pons. Hello Bombo Pons, guten Abend sa mga listeners mo kag mga viewers mo sa Facebook Live. Yes, thank you so much gid, no, Ma'am Christina. Advance Merry Christmas, no? We have 16 days more to go before Christmas. Kamusta honta, no? Ang Germany sa subong nga tinion, Ma'am Christina, I hope nga Christmas na dira subong. Oo, Christmas na di subong Bombo Pons kay sang December 6 nag-celebrate kami di sang St. Nicholas Day. Oo. Bali, mga kabataan sang gabi sina mabutang na sila sang mga winter boots, mga stockings nila sa gwa. Tapos, pasudlo na sila. Dugay-dugay may manuktok na. Ti ang mga kabataan, sa ilaya pag, gapating sa Santa Claus mo, gapating sila. Ti pagpanuktok na da, ma'am, bala din, oy, ara na si Santa Claus, may dala na nga gift para sa mabuot ng mga bata. Ti pagwa na nila ang ilan ang mga boots, ang ilang mga stockings, puno sa mga chocolates,
mga regalo halin sa ila mga lola, sa ila mga lolo kag sa mga ginikanan man. Wow, nami, no? So exciting man. So I know nga ti ang Germany, no, almost Christians, no, Ma'am Christina. And tindi gid malipod, no, nga daw amo-amo gid ang pagselebrar man niya sa Christmas diri sa aton sa Pungsod Pilipinas, ma'am. Pare-pareho pero mas nanamian ko sa aton ya Bombo Pons kay nga damo ya bala makita mo nga mga tawo sa gwa. Hindi ri subong tugnaw. Ikon mag-Christmas na kapin pa ang Christmas Eve, tipo na tanan sa sulod sang balay. Kung ang balay mo may fireplace, dito na mapainit-init kay ti siyempre tugnaw. Tapos ang old tradition sang una, nga Christmas Eve na siya, ma-put up sang Christmas tree. Amo nang old tradition sa una. Dason maluto, dason ang mga kabataan pagwao na siya sa gwa. Tapos pag sulod na nila, ready na ang Christmas tree, dason ang mga gift ara na sa dalom sang Christmas tree sang una na. Pero subong ang ilay ang amo dia tradisyon niya nga kung may available na mabakal nga Christmas tree, gabakal na dason ready na para sa Christmas Eve. Oho. Wow, no, kanami gali, no, mag-amo sina, no. So anyway, ti daw kuan ko di daw excited ko sa mga gina-prepare ninyo. No area, no. Pero na pato, gansa, kag rabbit, no. Ma'am Christina, ginaano ini nga klase sa pagluto? Hindi ko ya kauyon sang rabbit, ya Bombo Pons. Hindi ko kauyon, ti ang banak ko, kag ang akon nga ugangan nga lalaki, nanamian na sila magkaon. Ako naman, kag ang ugangan ko nga babayi, hindi kami kauyon. Ti, ang amo na gina-prepare, kuha na lang kun potato salad, tas may sausage. Yes. Kamo ginang tradisyon sa mga German diri para mag-celebrate ang Christmas Eve. Tapos kung may red cabbage na dason ara ginaiya ang patatas kay amo ginadiriya ang tradisyon nila nga pagkaon Bombo Pons. Oo, so less ang rice, no? Ako kun anad naman ko kay 25 years na ko di, kaon naman ko patatas, ang rice wala na. Okay. Iti ang patatas is kuan man na source man sang carbohydrates or protein, ano? Oo, mga root crops. Okay. So ang ginaano pagluto na ang pato, ma'am, kag ang gansa, kag ang rabbit, gina-fried, gina-litson, paano na siya? Ang rabbit na nakaluto ko di Bombo Pons, bali ginagisa na siya. Pagisa mo na ginabutangan na sang sauce nga red wine. Kay balaan mo ang rabbit. Daw adobo sa gali. Oo, langsa na siya mo. Dason, kung kisagi na huluman na siya namon sa gatas. Kay langsa ang rabbit. Langsa. 24 hours na siya nga huluman. Pagkadason nga adlaw, prituhon na siya, medyo prituhon. Butangan na siya sang sauce. Tapos, inang may ara ka din nga patatas, nga boiled nga patatas. Dason, kung inang may aran, sila nga daw dumplings nga, potato dumplings nga ginapares. Okay. What about ang gansa kag pato, amo man? Ang gansa kag ang pato do pareho na sa aton daw lechon, ginalechon bala Bombo Pons, ginabutang sa oven. Tapos amo na. Tapos amo man nagyapon. Oo. Dason may red cabbage kag may patatas na pares. Wow, katahom ano. So, what about ini abi, no? Kita nga mga Pilipino daw basta may mga party, bisan party gini kag Christmas ning madula, may spaghetti kita, may fruit salad, no? Ma'am Christina. Sa amon diri wala kay tina-adapt ko naman ang mga German tradition kang ilang mga pagkaon. Kung gusto ko yung mag fruit salad, hindi man sila bikauyon, Bombo Pons, ang fruit salad. Di sila kauyon. Ti okay lang na sa akon kay magtipon kami sang pamilya ko ti almost German foods kina siya tanan. Correct. Exactly. No, so kanto kita no sa misa abi no kay every 24th gali amo ginang inyo man nga pagkuan sa mamisa. Ano to kon sang una kag subong gina-allow na o makadto gid abi sa simbahan or
ti may mga online naman subong, no? Social media naman nga mga live coverage, no? Ma'am Christina. Diri sa amon Bombopons daw nag-reduce naman ang corona diri. Oo. Dason ang mask daw wala na, voluntary na lang. Ti 24 Christmas Eve kay diri sa amon nga village wala kami di Katolik nga simbahan. Protestante na di bali malakat pa kami, biyahe pa kami sa neighboring namon nga village. Oh. Ito na iya ang Katoliko nga simbahan pero okay laman na kay daw wala man gid diferensya, dako nga diferensya between sang Katolik kag Protestante. Di 24 10 o'clock nagalingganay na tawgon ang mga tawo masimba. Tapos pagpuli nila, salo-salo sila sa ilang mga ginprepara para Christmas Eve, Bombopons. Oho. May mga kwan madaabi activity ang mga kabataan nga daw ti pero na no papakabit medyas kay may Santa Claus man, no? Nga among maghatag sang regalo, ma'am. Ang regalo Christmas Eve na siya, Bombopons. Oo. Ginabutang na siya sa dalom sang Christmas tree. Ay, Tapos wow. pagkatapos panyapon, buksan ang mga regalo. Oh, so mansig butang lang, no? So ano ginikana lang ga prepare sa mga regalo? Lola kag lolo, ginikanan para sa apo kag sa mga kabataan. Oo. Pagti ka nami, no? So ti ko mag-amusin ni, no? Do every ano gid ni ma'am, every December do ginaano kamo? Winter kamo da subong? Oo, winter kami tugnaw di subong Bombopons. Oo. Sa nagligat nga mga adlaw, nag-snow siya pero hindi pagid matunaw pa siya kay ang duta hindi pagitama katugnaw. Oo. Tunaw pa siya. Oo. Mas nami kung naga-snow, no? Nga dungan gid sang Pasko abla. Ay kabay pa kay Oo. amo ginang wish ko yang White Christmas Bombopons. White Christmas gid. Mm. Okay, no? So, anyway, may mga parks man da, no? Like sa abit sa capital city ang Berlin, may mga ginset abi nga park nga daw amo ni abi lalagawan nga allowed ka mo dira, no? Nga maka-go on with the family, kag makalagaw-lagaw, no? Ma'am? Bombopons, sa ang pandemic, wala ginuntat ang Christmas market sa mga cities. Okay. Di subong, nag-open sila. Di na-miss na sa mga tao. Kanami sina Bombopons, sa isa na ka city, may lugar na nga ang Christmas market. Makakaon ka ta mga German foods. Dako ang mga Christmas trees, mga lights, makita mo, mga red wine, mainom mo dira Bombopons, ti subong ara na siya. Kag kada villages may ara man nga Christmas market pero once a month lang nga gina-celebrate nila. Pero sa cities until December 23. Oo. So kadto ka lang da pero dala ka kwarta mo. Mamakal. Oo, hindi libre. Oo. Pero ginadugo ka, imagine. Oo. Okay, siyempre, duwa ka tuig daan Bombopons, wala kami Christmas market. Oo. Subong open na, damo lipay ang mga tao, kaya at least na batyagan nila ang spirit sang Christmas. So more on foods lang, ma'am, ang mga nights market nyo dra? May mabakal ka nga mga Christmas decors. Okay. Sari-sari, Bombopons, damo ka mabakal. Amo na dala ka lang kwarta kay grabe ka mahal di subong. Mo gani. So bagay ang cost of living dira, no? Amo na siling ta Germany, mas dako-dako, no? Ang cost of living. Nang ti kay gabayad makami di euro Bombopons. Kay euro ang ginabaton, euro man ang ginabayad. Oo. So I mean bala Mahal gabi subong kamal. Oo, kamahal gid, mahal, no? Kami kita dis Pilipinas daw bago lang kita nag experience sa isang birthday pagsaka, perti gani ang kwan, no? Ang reklamo, no? Pero galing ka sa inyo da, ma'am, daw okay naman lang, do na anad naman lang kamo magdugay, no? Wala ka naman mahimo Bombopons, kumud-kumud na lang kita. Basta na lang kita sa kum. No? So anyway, what about sa mga katigulangan, ang mga pagpati man nila dira, no? Ang mga Christina ginagina istorya abi, no, sa mga gagmay nga mga kabataan, mga same sa Japon, ining mga
makabaton ka regalo sa Pasko, no? Greet ka sa Merry Christmas. Oo, amo man sina. Oo, sa mga kabataan, balo nga kinahanglan mabuot ka. Kung hindi ka mabuot, hindi ka pagtagaan regalo ni Santa Claus. Oo. Ti mapati man sila bombopons. Amo na nga ti pakip mabuot gina sila, ti kay ang ginatanaw nila ti regaluhan sila mo. Ti subong kay kuana inang tawag sa nagani o inang break na? Daw nag-update na tabala. Oo. Nag-update na ta bombopons. Ti ang mga kabataan subong ya sa mga ginagmay nga mga regalo, okay pa sila pero subong ya ti naga-demand sila. Ti kinahanglan na amo na ang regalo pero depende laman na sa pagpadako sang ginikanan sa kabataan. Okay, no. So kung sa bagay, anyway, chocolates, no? What about the chocolates? Bisano lang klase. Oo. Damo ini subong bobopons inang may chocolate nga Santa Claus. Tapos sari-sari nga mga inabalang stolen bread. Stolen bread, ari pakitaon takas ang ako nga gin-bake nga Christmas nga biscuit. Amo siya kay amo ni ginanamian sang mga older people dire, mga ugangan ko, amo na nga naghimo ko para sa ila. Wow, kanami, no? So katahom gali, no? Ay anong color? Chocolate na? Bread? Hindi, ano lang ni siya inang daw biscuit lang siya bombopons. Biscuit. Oo. Biscuit lang siya. Anong panakot na, ma'am? Flour, Oo. harina, butter, dason sugar, tapos may itlog, tapos may baking powder, dason imasa na siya, masahon na siya maayo, tapos may mga forms kami diri nga Christmas tree, may Santa Claus, may stars, tapos if forma na siya, ibutang sa para sa back oven, sa oven na 10 to 15 minutes, tapos na. Oo. Wow, amo ginigorong tiyempo sang pagpangayo ko recipe sa imo. Ay, okay, wala gid problema. Bumupons ihatag ko gid sa imong recipe. Hapos-hapos lang. Okay, daga namin, no? Ano niyang design siya na? Star? May Christmas tree. Oo. May stars. Katahong Wala gali, siya. no? Sa color pa lang nga daan, do makaon kagid. Kaya mo na yung paborito nila, bumbupons. Oo. Gali ka. Oo, kanami. Oo. Ay, daw Christmas tree gid siya gali, no? Kag star. At least. May nami kung Christmas kay ti damo nagatambok ko kay ti siyempre damo pagkaon bumbupons. Along-along lang to sa mga sweets foods, mga chocolates. Oo. Mga matamis bala, no, ma'am? Oo, sige. Ti daw kanami, no? Bagay ti, how many years? 25 years? Siling mo nga ti amo nang gina-celebrate ninyo every year. Oo, 25 years na ko diri bumbupons. Wow. Kami good, no? So anyway, ti at least ano, Ma'am Christina, nabalaan na mo no ang mga kwandera, no, mga hilikuton, no, sa tion niya sang Pasko. Ano ni gani, no, mag-pronounce ako siguro sala ako ni mag-pronounce gina sang Christmas greetings inyo dira. Merry Christmas, Ma'am Christina. Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. Correct. Okay, sige no. So, with this, thank you so much, Ma'am Christina, no. Basi may mga greetings ikaw, just go ahead. Salamat kid Bumbupons. Advance Merry Christmas sa brother ko dira ang si Christopher Laurico kag sa iya pamilya dira sa Barangay Handumanan, kag sa iban ko nga pamilya, kag sa mga kaabyanan ko dira. Advance Merry Christmas. Hello, and God bless us all. Salamat kid Bumbupons. Merry Christmas. Sige, no. So, Frohen Weihnachten. Ma'am Christina, welcome direktamente sa bayan sang Germany. Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents.
Sige, salamat kid. 43 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Check Tanis Time. Report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Sa patrol din man sa ato sa Liga Pagpalagad, no? Na-interview ni Bombo Cherry ang OIC Kapitan, no? Okay, dali ligid. May correction lang ko I stand corrected, no? Sa dili makabaran sa aton sa nga mga kauturan. Ari gali no? Sala lang to ginaakon. Sang napatay si Kapitan Junjun Ligaya, no? Nagbulos sa iya ang first kagawad nga si Erwin Arila. Kaya napatay manigali si Sir Erwin Arila sa operasyon dito sa Metro Manila, no? And then ang second kagawad nga si Joseph De Los Santos, amo naman ang nagsaka. Grabe, no? Ang kwan balaya ang rule of succession sa Barangay 16. Dudripla ko kita nga daw ubuson yang 7 kagawad sa barangay nga mga kapitan no? So sang nagbulos si kagawad Joseph De Los Santos, si kaduang kagawad bulos sa kay Kapitan Arila, former retired police inisa, no? Si Sir Arila. So nagbulos si kagawad Joseph De Los Santos, number 2. Kay subong kay suspended man siya, busla naman siya sang kwan, ano? Busla naman ini siya sang third kagawad. Do maamo man ang apelyido daw may Dila. Galing kay De Los Santos niya. De La Peña. Kagawad Salid Pinuela, no? So De La Peña, no? So amo ni siya. So rigid, no? So amo ni ang aton nga kwanto gina nga correction, no? Thank you good sir, no? Sa sining kwan ano nga duga nga ma-informasyon. Sir Jonard de la Cruz, good evening dira sa imo sir. No, sige. Check na to, no, si Bombo Cherry Grace Santillan. Kay Drian interview naman niya ang kwan, no, ang kapitan sa Barangay 41 diri sa sudad sa Bacolod kay na drug cleared na, no? Ang Barangay 41 gi-declare na. Drug cleared na sang PDEA. Ay bulong tayo bihap man sa kapitan kung ano mang ilang mga ginhimo, no? Pabasan ta na yung PDEA. Si Bombo Cherry sa Piakalinya, sa patrol, please come in. Yes, Bombo Poste, Barangay 41, kaisahanon nga barangay diri sa syudad sa Bacolod nga naging drug cleared barangay, Bombo Poste. Ginkalipay man ini isang ilang punong barangay nga siya Kapitan Sally Penuela. Kung sa diin, syempre, Bombo Post, ang ining barangay 41, gamay malang ni nga barangay, Bombo Post, matisunod sa iya, mga more than 1,000 population lamang ini ang ining barangay. So pero dako man nga kalipay sang punong barangay o kung iloy isang barangay, Bombo po sa barangay 41 kay syempre nangin drug cleared ini sila nang last nilang drug cleared, Bombo po mga tuig 2016 pa, pero 1 week lang to ya hasta, Bombo po sang ilang drug cleared barangay o kung nasang tuig 2016 kay pagka tapos ang isa ka semana may nadakpan na dayon sa barangay Takuling, pero gingamit nga barangay sang nadakpan is barangay 41. Pagpungko sugod ni Kapitan Sally Penuela sang tuig 2018 didto na ginpadayon man niya, Bombo Pons nga clear ining barangay nila sa mga tao o kung mga pumuloy dito nga nagagamit sa illegal nga droga, Bombo Pons. Pagsiling mo ka drug cleared barangay, so why na ginaya sang user, why na sang pusher, no? Kag drug lord dira sa imong nga barangay. So nagpa-accredit ini sila sa PDEA. Nag-apply sila for yes, Bombo drug cleared. Pons. Yes, nag-apply ini sila, Bombo Pons. To may ara sa 5 kabilog nga surrenderies. Kuan man sila drug test bala, Bombo Pons, nangin negatibo. Ini sila subo ang ining 5 ka surrenderies. Para ma-picture out sa aton matag permati. Ang barangay 41, anong mga landmarks sa Bombo Cherry? So, Bombo Pons, ang ining barangay 41 atubang inisa sang Bacolod City Government Center. May ara dira sa may bangga lang nadabalang agamay, Bombo Pons, sa tupad sang isa ka gasoline station at ubang gid mismo sang barangay ako na sa Bacolod City Government Center. May lulutsan kada, Bombo Pons, barangay Villamonte pa na, pero may mga footwalk kapangagyan kung sa diin may
boundary dira sang Villamonte kag amo ng Barangay 41 ti dira na likod na da po sang Mega World. Te dira na daayon ang Barangay 41 ti makit-an naton didto ang area ti dikit-dikit man ang mga panimalay didto Bombopons pero makit-an mo man nga kamingaw man kay syempre nang do hindi ka man bala madlok miski dulong Bombopons kay syempre gasalig ka man nga drug cleared a barangay ining Barangay 41. Te kay nasuno kaya Kapitan Sally nga nakulbaan siya kaya base bala ang deliberation bala mapalya pagid Bombopons te pero kaluyan nga nangin nakapasar ini sila bilang drug cleared a barangay diri sa syudad sang Bacolod kag nagaisahanon pagid sila ya Bombopons nga drug cleared barangay te ginapasalig man niya nga kabay pa nga magsigi-sigi ini nga tigatong Barangay 5 doging clear man to basi subong lang nga tuig no. Kaya Barangay 5 na drug cleared naman nimo pero basi na may violation naman to. Yes, Bombopons. Subong Bacolod sa 69 barangay, isa ba lang palang ang 41 nga na cleared naman liwat? Bombopons? Oo, isa non na ni or may iban pang upod? So amo lang gini nga barangay Bombopons diri sa syudad sang Bacolod ang nangin drug cleared. Sa 69 barangay? Yes, Bombopons. Amo lang gini ang isa ka bilog, nag-iisa nga barangay nga nakapasar sa deliberation kay ina. Check kanibing record sa PDEA no. Bobo Cherry kay bala mo batch by batch ini mo no nga releasing sa PDEA nga drug cleared na sila no. So para nga at least kuan kita. Sige lang i-check ta lang ni sa PDEA no pero ang balita subong kay ti sa Bacolod dugang ang Barangay 41 nga na-cleared sa droga. Yes, Bombopons. Amo na ginpasalamatan gid ini ni Kapitan Sally Penuela. Padayunon ni niya nga programa man Bombopons kag tutukan gid niya kaupod sa mga opisyalis man sa barangay nga wala sang may maggamit sang illegal nga droga o kun magbaligya sang illegal nga droga dito sa Barangay 41 Bombopons. Okay. So Bombopons, yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Kapunong Barangay Sally Penuela sa Barangay 41. Tap. Wala na to. I-rekta na lang sabi, no? Para nga Okay. Standby. 50 minutos sa kaligad sa takna kalas 8 sa gabi. Dirman sa ato sa ring palatuntunan, no? So, kagawad, kapitan, no? Ang kapitan ng aton subong nga kwan nga interview sa Barangay 41. Diri sa Baysod at Bacolod. Sally Penuela. Payman kada sa bala nga ang amon bala nga pagpangabudlay daw 2018 mi nagsugod bala mo tapos may nagka-graduate tapos may ara diyan na bilin kada ka bala kay ka mga dungulis gid bala. Pero man ayo napasalamat man ko abi sa LGU naton sa kay labi sa kay General Tabuhara sa kay kasi yaman nga mga sa kay Colonel Gabana sa kay Sir Gohi nga bisan paano bala grabing ila nga man mo bali ang amon nga mga surrenderes abi kanami sila kay nang ginabalik-balik nila kami bala tapos gina-share nilang ilabi nga mga inagihan sa daw na man nila nga daw kanami gali batyagon nga amon na lang tapos may naga ulikid man sa ila tapos kanami sa kamatyo ko kagaina pero ang kulba ko ara pag deliberation na bala kasi nga basta may kulang sa mga papili so kagina na nga nagasalalakot Ma'am Talipay kag kulba kagina kati first time nga natabo bala sa akon bala nga amo na bala nga daw sa bala nga nag drug cleared kami tapos sa 1261 barangays kami na to kagina ang ato didto kag bilang nanay sa barangay daw Lipay makusakon man mga surrenderes. So ano ang mga programa ginabuhat asang barangay para mangin drug cleared ini? Ang ginhimo namon ma'am ang bali sila ang mga kabataan binang sa kundi daw kundi nag-surrender sila abi tapos nang ginamonitor naman ng ila mga madulan sila gani kadali. Hamal ko sa mga tanong ko pangitaan ito anay ko dito nakaladto basi bala kon nagbalik naman bala sa bisyo. May gani kay kanami mas sila subong kay gatingwa mas sila bala nga kwanto pa sa man ang inhabal sila gani nga siling ko mapatindo ko kantin nga daw lapitan ni sa ila ho sa hamal ko sa ila kamo ang gusto ko nga maupod. Kahit hindi man sila nga mga tungod nga nag-drug cleared na kami, magpawala na lang ko. Hindi kaya pwede katungod nga ang akon nga mata mas nakatutok pagin sa ila. Kahit hindi ko gusto bala nga masulit, bala ang nga nagligad, bala nga tikalaw, ay bala yung mga barangay. Tika gamay bala nga daan niya kahapos sa ila, ya bala hapos makaditik sa ila ko nag-abiso sila kung hindi.
Di man ang ginaano ko subong nga ginatutukan ko sila nga hindi ko bala gusto mabalik sila sa ilang nga bisyo. Kabisan sa amo na bala amo na bala ang mahabuli ko man sa ila. Kaya tapos kita ko sa ila ma'am gatingwa man sila ga nakita ko man bala nga daw nga nag-anom sila gahamal sila sa akong cup hindi kami magbalik kay kanami kada humatyaga namon nga wa sila bala ga bisyo na. Palakaon. Pila na di gani kabilog o kan pila na di ang population sa Barangay 41 ka? Nang wala kami guro kalabot sa kalibo na. Kaya ang bali tuod sa kadyo tayo namon ma'am nang ang iban nga daan nga barangay gin pang relocate na bala. Pero ang ilang ako mag-eleksyon na gani ang gabalik sila bi magboto sa isa lang kami bi ka presento. Amo na gabali gamay na lang kami tapos amo na yung sa sulod abi kati may mega world na. Kaya masaguro nga magdako-dako na siguro. Pero sa subong niya daw mga 48 na kami kabalay. So kapano mo masiguro nga magsigi-sigi ini ang drug cleared nga barangay kay syempre isa lang daan ka bypass diri nga barangay syempre dula ginanayon. Oo, dula dayon. Ti ano na. Nang amo na nga ginahabala ko akong mga tanod, ginahabala ko sila nga siling ko kung pwede ang mata ninyo tutok gyapon sa ila tapos hambal ko sa ila kung may mga masulod gani nga daw bag-o sa aton nga panulok. Hindi naton kilala, i-monitor gi sila kati wa ta kabalabas nasudlan kita daw man na bala. Pero sa nakita ko man sa diri sa amo tungod sa kagamay nang wala man adi sang nagada sinabi nga nagaduso nang amo na isang una abi kati gambal man sila gatabok na sila kun sa peksuba dito sila mabakal tiga panugid man sila sa akon. Ang nakanami sila subong mga sa natabo subong Bisaya nga nag sa mga surrenderies doon naglapit ako sa ila ko naglapit man sila sa akon kun daw pamilya na lang bala kami. Pila gani kabilog imong surrenderies ka? Nang bali sa Siniho nang lima sila ang naano kagaina. Ang sa deliberation namon 5 ang amon nga nabali na kompleto na ginamon tan kay iban na mayara kami iban na nagsaylo sa Vista Alegre gin surrender ko man sa kay Kaplindi. Ang may mga ara ko da sa iya bala nga konti amo na amon sila sa mga ginatutukan ginamon ma'am. So kap ano na lang mahatag mo nga mensahe para sa imo mga constituents diri sa Barangay 41 kap? Ang mahambal ko lang nang tutukan ginamon ng amon bala ma'am nga kwan. Tutukan ginaton ang sa droga suportahan naton kung ano ang mga plano sa aton bi nga mayor kung anong iya nga suportahan namon tanan. Katapos nang kung pwede nang ang amon kabataan i-monitor gid namon kati isandad ang hakon bala mga bata nang surrenderies man siya. Katapos ginaamon na imam nang bali ang sa mga ginikanan ang aton kabataan kinahanglan gid naton i-monitor. Kati kung makasugod sila sa bisyo kabuday na naman kuwaon mo dapat ang ilang nga pagtutok sa ilang kabataan sige gid. Okay, Bombo Cherry. So yes, mabapos natin hugot gid ang pag-monitor subong sang Barangay 41 sa mga pumuluyo nila. Kay syempre dutay man lang po bapos mo ang naga-star dito ti kaluyan bapos kagabay pa nga magsigi-sigi ini nga maging drug cleared ang barangay sa Barangay 41. Kay ti less than 1,000 ang populasyon kay iban ato na to sa sa relocation site ano. Kag bata gali surrenderi man? Yes, mabapos ti amo na nga gina-secure gid ni Cap Sally nga wala may makasulod nga illegal nga droga sa ilang nga barangay Bombapons. Sige. Bombapons sa report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Sige, salamat sa report sa patrol ng Bombo Cherry Santillan. Sa to sa ring pagpalagan 55 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Dugang ka mga panumdom, no? Balikan kita o kung balikay kita pagkatapos kita mang sini. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine. Okay, balik na rin mga kabanan sa ato na pagpalakad. 9 minuto o kon 2 minuto sa kaligid sa takna alas 9. Na itong maswerte nga Dili Joe winner no, sa ato sa ring parang pagparagtag sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Tige, no, sa ato sa ring Dili Joe winner. I hope nga nagabantay ka gidira, no, sa ato sa ring mga kabombo. Bauti ang ato sa ring maswerte Dili Joe winner gingabot kay verify sa ato na FDA representative. Nagamit sa proof of purchase Silver Swan. Atensyon sa taga Sunrise Village sa Morsia, Negros Occidental.
Sunrise Village, Morsa Negros Occidental. Congratulations gid sa kay Gloria Casipi. Manang Gloria Casipi, no? Kabay pa nga ti nagabantay ka gidira, no? Ka nagapamati. Ikaw ton maswerte nga dili joiner sa subong nga gabi kadto ka diri buwasa on or before 8 o'clock aga ka pa mata, no? Kag magpadulong sa estasyon sa Bombo Radio. Lapit malamor siya. No? 45 minutos nga biyahe area ka na di sa bahin sa Ciudad Yasang Bacolod. So liwata, Gloria Casipi sang Sunrise Village sa Morsa Negros Occidental. Congratulations! Sige, no, balik diri sa aton nga pagpanagan. Medyo lang alang naman ito sa nga tiyempo. Saan ba na sa Santos Rosario? Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios.
sa pag-ampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Naginalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak,
kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidyaktong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,